That's Okay. why, nga kung ikaw magbakal man, mangkuton mo ang manong paligya kung may warranty. Nasa, for example, kung may kamahalan ng among panganan, pagkatapos pag-abot sa balaya, na hindi na magandar, Hmm. balik ni mo, kay man that is under warranty, magsilin siya nga warranty na, mga 2 kadlaw. At as long as it is within 2 days, makita mo na nga, no, Hmm. may nga ining ang panganan na guba, mabalik ni mo. Pero ato lang yung advicean bombo din, isang manubakal, kung manubugan na yung warranty, meaning to say ang quality sinang manufacturer daw wala man pagsalig sa Hmm. ila yung produkto. Kasi for example, ang warranty mo 7 days lang. Kamahal sang kamahal sang item ni maging bakal 7 days lang ang warranty. Meaning to say, kung ako yung manugbakal, may question mark na nasa akon yung panguna-una. Hmm. Meaning to say, nga ginabakal ko nga produkto, hindi maayong quality, nga kanubolan sa iya nga warranty, Bobo Dennis. Okay. So, what's yung attorney, kung kita nga consumers, kita nagbakal, dapat pagbakal ta sing isa ka bagay, dapat aware man kita nga kung makuton ta kung pila ka anong guarantee nga ginhatag mo sa sining produkto nga ginabaligyan daw mo na attorney, dapat aware man kita nga mga consumers. Yes, Bombo Dennis, kinanglan, kita consumer, kita mga konsumidor, kabalo man ta sing ato niya nga magbinag-binag kung ina sa nga produkto bala. Although nga ginaalaw na siya sa ato nga mga sa ato nga gobyerno ibaligya, pero kung kaysa sa quality mismo sa sa produkto, mabalaan mo siya kung ina siya maayong quality kay ang ilang nga warranty malawig-lawig man mo Dennis. Okay, no. Pero ang bottom line sini, yun ang mga nagapangdaya they are liable under the law. Ang mga panganan ni kinanglan nga amo na gina-avoid sa aton sa nga gobyerno nga hindi sila gusto sang smuggling. Kaya nga kung ang mga smuggling na magsulod wala nagaagi sa nagakaigo nga otoridad sa aton gobyerno, hindi mabalaan kung ina siya hasardos wala na sa kabataan ni mga panganan ilabi na gitsubong nga Disyembre. Base nga damo siya nga panganan dahil galagaw sa kwan sa mga tindahan nga sardo siya sa kabataan. Amo na ang ang katuyuan sa Consumers Act, Consumers Protection Act, Bobo Dennis. Yes, sakto lang, hindi lang ang kwan ang kinamatarong sa mga manubaka kundi ang health safety man, no, naton nga mga consumers. Kita ko na maagi pa na pinaka-insa sa gobyerno, check na, no, kiminti mga kung may mga chemical alakot, no, nga hazardous health na pagdating sa mga kabataan nato, no. So sa part sang ilang may mamangkot ko kay attorney kung like sa akon nga pagsuksok o pagbakal sa isa ka bayo attorney, gintakos siya, no, kunti babakal gimay normal tapos mo siya, ha. Then pagtakos niya, pag-abot sa balay suksok kaliwat, nagisi, no, may portion sang bayo nga nagisi gamay man lang attorney. Please niya pwede niya pa ni mabalik, ma-return na be or iyan ay na-risko ya kay ti bakal ya anong pasada attorney. Yes, Bombo Dennis, basta as long as it is factory defect. Kung hindi lang niya man-made, hindi lang niya bisang konsumidor nga siya nang nag-cause ng pag-isi siya ibalikin na because that is they have to sell a good quality, hindi nga silang pag-abot sa bulay mag-isi siya. Amo na kung magbakal ka man sa mga bayo, amo na patanaw mo sa sisler. Miss paliw ko miss tanaw kung may mga defect, kung may mga gisi-gisi da, amo na sa Bombo Dennis. Kaya man nga ining para mabalaan mo yan, wala sing depekto paghalin sa department store. Kaya karon wala ni mo madiparan pagkatapos siya nagisi siya, ibalik mo ibalik mo siya kay nga wala man na alang-alang mo na siya pag umalangid bakal, wala ka man nagtambok na nagisi si dayon. Kaya nagagurutok sa lawas mo. Correct. Mo Dennis. That's why I said, kinanglan kung kung malaba ganing warranty, sa atong nabakal, maayo na quality. Bakal ka ba
Bubudinis, may kuwan ka man, may salakyan ka man. Magbakal ka sang guma, may ara iya nga ang warranty ya, pilala ka tuig. May ara iya nga guma nga Lang. lifetime warranty. Mientras tanto nga ginagamit mo nga guma, kung certificate na ibang isla na nila isang brand nyo. It's because nga gasalig yung manufacturer, nga nga kuan good quality ang nga produkto Bubudinis. Correct, no? So, muna kailan ang rights ta, no? Dapat talagin ka mabalaan taman ang kinamatarong. How about kung ang isa ka produkto, especially pagkaon na ni wising label, wising why na butang dira ang content sang pagkaon niya ginamanufacture. Especially bla ni mga kuti, di naman ma-deny, may mga imported foods sa kita dali sa Pilipinas, no? Kaya na nabalaan ko. Nga balaan ko bla ni ng mga foreign foods wala imported nga wala sing English translation sa content sa ilang produkto. Ano ni market ito kabudlay kung kita consumer ito kabalo ko anong mga content sila sing pagkaon o produkto nga ra kay sa English ka translation. Yes, Bubudinis, kaya matiko sa mga pagkaon namin sa mga restaurant na depende naman sa sanitation nga gina-observa riya sa nga restaurant Bubudinis, no? Kaya man sa ang customer may kinamatarong gidiya kung amo na damo sa mga kaso wala nga food poisoning. Okay. Tungod kay nagkaon sila sa isa ka restaurant. So yung restaurant is liable. They're liable kay man for example kung ma-determine niya sang doktor nga may food poisoning tungod kay mo na ang kuan ining liable ang kuan may salabton iya ang restaurant o ang refreshment Bubudinis kung may matabo iya sa nagkaon kag ang may nagbalatian sa tungod sa pagkaon nga kaon niya sa sinang kalanan Bubudinis. Sige, hope nakatag kita sing ideya, nakatag kita sa impormasyon sa aton nga mga consumers sining hapon ato ni kinabalaman nato na. Christmas is fast approaching, no? So gabay pa, ang aton nga gitalakay sa buong hapon nakahatag sing ideya sa aton nga mga bumalakal, no? Nga maideya na sila ano lang kay matarong, anong ilang himuon, sila pagpamalaklon sa anuman nga mga bagay sining nagrapit nga holiday season. Attorney Marvin Tañada, sir, salamat sa tiyempo mo. Salamat sa impormasyon. Kag lastly sa imong mensahe, attorney. Yes, Bubudinis, kag madamo mga salamat sa iyo kag sa aton yung mga technician on board dira kag sa tagpalamati nimo sa mulunod sang Bumbo Radio labi na gid mo pala patuntunan Duralex Adlex. Madamo nga salamat, mayong hapon lang. Kag madamo nga salamat sa Luzon Family San Enrique, sa kay Sir Joseph Pacifico, sa kay Sir Joseph Sabido nga nagapamati gina sa aton. Inaya mga bumbo kan gina, mga bumbo followers na 24 hours na sila gapamati sa bumbo 24/7. Kag sa kay Pastor Ortiz and all the rest, ang inyong abogado sa Kanginan nagasiling good afternoon and God bless. Basta Radio Bumbo. Salamat kay Attorney Marvin Tañada, ang ato sa abogado sa Kanginan, silingapon din sa aton matutunan Duralex Adlex, no? Hope nga aton topiko subong ining pagtalakay ito sa Republic Act number 7394, ang Consumers Act of the Philippines, no? Nakatag isang informasyon sa inyo, ibalo sa inyo, no? Kaya aton katiyo Andre ngati mabalaan nyo wala ko na yung kilometarong pasyente subo naglapit kaya sing holiday season, ha? Nagapamalaklo na kita, gabi ng atong preparasyon, no? So kung may makangay siling problema, kita nga mga consumers, kamo nga mabumalakal, na may ideya kung ano dapat ibon. Sakto na, kung may baklon ka mo, dapat tumakoton yung gid. No? Pila like si mga gadgets. May warranty ni. No? Pila ka tuig, pila ka adlaw, pila ka simanang warranty sini. Para at least kung may defekto, mawalaan nyo, mabalik nyo, mabayluhan nyo. Pati mostly ginabayluhan na naman lang na sing item, same price, hindi mo naman na yung makuha nga cash nga ginbayad mo, no? Kay ipart sa nga kinamatarong sa isa konsumidores, nga mag-demand ay bala mo ti under the law, kita nga mga consumers protected makita ang kita protection sa atong gobyerno.
batok. Di man tanan kasi may ara bala nga mga scrupulous nga mga negosyante, scrupulous nga mga manufacturer. Kaya hindi lang ang protection sa Philippine Republic Act 7394, Consumers Act of the Philippines, hindi lang ang proteksyon naton sa like sang ginabakal naton kundi gabakal kita, gagasto kita, hindi lang dira ang proteksyon kundi ang proteksyon man sa aton ikaayong lawas. So dapat magbakal makita sa anuman nga mga pagkaon, mga gadgets, hampanganan, iibaloon man naton kung inaangasay sa mga hampanganan sa bataan, hazardous na kadamong kita din sulod. As mentioned kay na Atty. Tanyada, ni mga smuggled nga mga hampanganan nga wala ni nag-aagi sa aton concerned government agency nga i-check kung ano ang content sang sining mga ginamanufactured nga mga panos presented during holidays. Kadamo ko din makita daw ginaladlad lang sa mga baligyaan, kabarato lang. Kumpara mabi sa presyo sa mga malls, sa mga department store. Low quality, number one, low quality. Tapos titikbalo kung anong mga components ni sa paghimo. Asang isa mga panganan nga ginhatag nato sa aton mga kabataan, sa aton ihado, ito kabalo sa dos. Makahatag sing defekto. Sa ilay kayong lawas, para maintaining yung mga lead content, di ba? Ang aton nga pila ka interest ng gobyerno ganaya ginasiguro gid mo like sa aton DTI, FDA, kay ti pa proteksyon ang aton sining nga kayong lawas. Kabakal ka mo pagkaon, sa putos dira ni like ni mga gilabel nila dira, ara dira butang sa likod. Ang content sang pagkaon nga imo ginabakal, galing problema sinibla sa mga silingkuya sa foreign, sa mga imported products. Dapat ang label sa mga imported products na bakal ta kung may ara dira na butang ati like kung din sa country na naghalin. Depende kung anong karakter, anong language na ginabutang. Dapat may ara gini translation sa English. Ako daw mo gina-required sa aton nga gobyerno, yung mga imported products, dapat kung magsulod sa Pilipinas, dapat ang packaging nila may transition ni English sa content sang ila siniya nga mga produkto nga buli. Para kita consumers balantay matanaw da kung ano da kadamo sing fats ang ingredients siya, ang kung ano pa da, para hindi matabala mabutang sa lasin mo do kano may kabaluguli, nagtaas ng imong cholesterol, nagtaas ng imong fats, nagtaas ng imong muni, kaya may kabalo sa ginakaon mo nga pagkaon, why man kagabasa-basa, why ka man gakunano dira, so masiling taton dapat kita nga mga consumers, aware man kita, mo ginadala naton diri sa inyo, para mapabalo sa inyo kung ano man ang aton himuon nga mga consumers. Para balanta, ano atong rights, anong tahimuon naman, anong aton dapat i-demand kung nagabakal kita sa mga produkto. Sa mga malls, department store, sa mga grocery stores. Muna. So, aware kita. Especially siling ko, siling palabuton ng holiday season, kadamo, nagiging mo balaan mo la, mga substandard ng mga produkto nga ginabaligya. Ito malagasta kay barato, buti-buti kabalo galing efekto, base may malain nga efekto sa aton sininga ikayong lawas, may malain nga efekto sa aton sininga environment. Nata panahon na, dili pagpanagan siyempre tuntunan Duralex and Lex. Next Sunday naman, kita na naman kita, same time Japon, alas 2 to alas 3. So sa mga suki na ito, sa mga listeners natin, kung mayara ka mo gusto i-clarify, kung mayara ka mo sa pala mo katanon, pwede ka mo kami message sa Bumura Jabacolod, para mag-aanta man sa sabat. Sa ito si abogado sa kahinaan po si Atty. Marvin Tanyada. Inyo lagad, Bombo Dennis Rubica para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio. Bombo! Ang hair loss o kung pagkaunod sang buhok ang isa sa pinaka-common nga problema sa bilog nga kalibutan.
Santo sa pagtuon, ang tag sa kapersona nagakadulaan sang isa ka gatos ka strand sang buhok kada adlaw. Paano ba lamang punggan ang pagkaunod sang buhok? Una, dapat regular nga habunan ang buhok gamit ang mild nga shampoo. Makabulig man ang pag-inom sa mga bitamina batok sa hair loss, kaangay sang vitamin A, vitamin E, kag vitamin B. Ginarekomenda man ang pagmasahe sang scalp gamit ang essential oils. Likawan ang pagbrush sang buhok kung ini ang basa. Testingan man ang pagpahid sang garlic juice, onion juice o kung ginger juice. Ipabili nini sa buhok overnight kag bunlawan pagkaaga. Importante man nga magpabilin nga hydrated gani mag-inom sang madamo nga tubig, kag likawan ang pag-inom sang alcohol, pagpanigarilyo, kag syempre, likawan ang stress. Masami bala nga dry kag nagakapila sang imo nga bibig? Masami nga dry, nagahapdi, o kung nagapanit-panit ang bibig sang isa ka persona, kung mayara ini sang habit nga pagdilap o kung pagkagat sang iya galingon nga bibig o kung paggamit sa mga produkto nga makairita dere. Ang mga causes ng chapped lips amo ang dry weather, kakulang sang oil gland sa bibig, paggamit sang lipstick o kung lip balm nga hindi hiyang ang bibig bangod nagakairita ini. Tuman nga exposure sa adlaw kag hindi pag-inom sang bastante nga tubig. Ang ginarekomendar nga treatment diri among paggamit sang husto kag maayo nga lip balm, pag-inom sang madamo nga tubig kag paglikaw sa masami nga pagdilap sang bibig. Kung maglala pa ini, magpadulong na sa espesyalista agud mahatagan sa kakaigo nga prescription para sa bulong. Kalabanan sa karon ilabi na sa mga pamatanon ang masami nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion nga nagausar sang gadgets. Apang ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones. Nakahibalo bala ikaw nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas sang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatin-an. Dapat nga ipabilin nga yara lamang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga magsobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutes nga break matapos ang 1 ka oras agud nga makapahuway ang aton nga eardrums. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang earphones. Siling nila, mas malambing ang bata kung ini ang nagtiti sa iloy tubtub sa duha ka tuig. Ang breastfeeding, ang mayara sang maayo nga ituga sa iloy kasubong man sa lapsag. Ang breastfeeding ang nagahatag sang nagakaigo nga nutrisyon para sa mga babies. Ang breast milk, ang mayara sang importante nga antibodies. Nagapanubo man ang breast milk sa risgo sang balatian kag infections. Nagapromote man ang gatas sang iloy sang healthy nga kabugaton sang lapsag. Sarang man nga makapaalam sa babies ang breastfeeding. Samtang sa iloy naman nga nagapasuso, nagabulig ang breastfeeding sa pagbuhin sang kabugaton. Nagabulig sa pag-contract sang uterus, nagapanubo sang risgo sang depression, nagatap na sang menstruation, kag makabulig sa pag-save sang oras kag kwarta. Mahilig ka bala magkaon sang chicherya? Dapat nga likawan ang masami nga pagkaon sang processed junk food sa baylo, pilion na lang ang pagkaon sang matuod nga pagkaon. Santo sa mga research ang processed junk food ang tuman ka makahalalit sa lawas. Ang ini nga mga pagkaon ang ginhimo agud nga mag-trigger sang pleasure center sang tawo kung sa diin ginapapati sini ang utok nga magkaon sang sobra-sobra. Kung kaisa nagatuga man ini sang food addiction sa pila ka mga individual. Apang mga kabombo ang mga processed junk foods ang may manubo nga fiber, protein kag micronutrients samtang mataas man ini sa mga hindi healthy nga ingredients kaangay sang added sugar kag refined grains. Ang mga processed junk foods ang hindi man makahatag sang calories sa lawas. Ang 1,000 peso bill nga ginapagwa sa karon sa Bangko Sentral ng Pilipinas ay isa na ka polymer banknote. Ini ang nagaisahanon nga Philippine Peso denomination nga mayara sang polymer banknote version. Ang Cotton Abaca version ang naga-feature kanday Jose Abad Santos, Vicente Lim, kag Josefa Lianis Escuda sa Atubang. Samtang ang Tubataha Reef Natural Park kag South Sea Pearl ang gina-feature sa likod. Samtang ang polymer version naman nga una nga gin-issue sang Abril 2022
ang naga-feature sang Philippine Eagle sa atubang samtang sa likod pariho ang design sa iya sangkuton abaka version. Yari ang mga tips agud mapabilin nga mahipid ang 1,000 polymer banknote. Hindi pagsulatan, hindi pagpiluon, hindi pagguntingon, hindi pag-staple, hindi paggamitan sang rubber band, hindi pagsunugon o kon ipalapit sa kalayo, hindi pagplansahon bangod ini ang malunay, ipalayo sa mga toxic chemicals, kag ang katapusan, hindi pag-i-expose sa mataas nga temperatura. Uso sa karon ang eyelash extension. Bangod madamo ang luyag nga makaangkon sang malaba kag madamol nga amimilok. Apang, nakaibalo-bala kamo sa marisgo sini. Ang natural nga amimilok ang nagaprotect sa mata, batok sa yabo kag mga debris, gani madamo ang nagapanumdom nga ang extensions ang mas makaprotekta diri. Apang suno sa mga eksperto, hindi ini matuod bangod gina-divert sini ang hangin nagikan sa mata kung saling ginapagwa ang mga particles, apang ginapasulod ang moisture. Magluwas diri, makatuga pa ini sa iban nga problema, kaangay sa allergic reactions, kalabanan nga mga glue nga ginagamit ang mayara sang preservative nga formaldehyde nga makatuga sa allergic reaction sa mata kag sa panit sa palibot sini. Posible man ini nga tunaan sang dry eye kag stye o kun eyelash infection bangod ang higko o kun bacteria ang nagakatrap sa eyelash extensions. May mga tanom sa aton palibot nga ginabaliwala lamang bangod wala na hibaluan nga mayara inisang madamo nga mabulig sa aton agod nga mapabilin nga maayo ang aton ikaayong lawas kaangay sa huya-huya. Ang huya-huya ang scientifically kilala bilang Mimosa pudica kag ginatawag man nga touch-me-not plant. Ang ini nga tanom ang mayara sang madamo nga health benefits. Santo sa pila ka mga pagtuon, ang huya-huya ang nagahatag sang relief sa asthma, kag ginakonsiderar nga antibacterial, analgesic, antidepressant, kag diuretic. Ang pagkonsumo sang juice sang dahon sang huya-huya, ang bulong sa pila ka mga balatian kaangay sang high blood pressure, kag makabulig paayo sang insomnia, bangod bayara ini sa anti-stress property nga nagabulig pa-relax sang tao agud makatulog. Ang juice nagikan sa dahon sang huya-huya ang makabulig man regulate sang blood sugar levels, paagi sa paghatag sang nagakaigo nga insulin kag makabulig man ini sa mga nagasuprer sang diarrhea. Yari ang mga dapat mahibaluan angot sa whooping cough o kon pertussis. Ang early symptoms sang pertussis ang nagalawig sang isa tubtob duha ka semana. Ini ang ginalakipan sang sipon, hilanat, panalagsa nga pag-upo, apnea o kun kabudlayan sa paginawa, kag cyanosis o kun pag-purple sang baby. Isa tubtob duha ka semana halin sang nagsugod ang una nga sintomas, diri na nagaumpisang pagbarukoy sang bata o kun lapsag. Ini ang nagadugay sang isa tubtob 6 ka semana o kun 10 ka semana kag nagalala. Diri na mabatian ang whooping sound bangod ginalagas sang bata ang iya paginawa matapos ang pagbarukoy. Ipakonsulta gilayon kung nagasigi ang ubo sang bata. Nabudlayan maginawa kag wala sang gana nga magtiti. Paano malikawan ang whooping cough o kon pertussis? Ang pertussis ang highly contagious o kon tuman kamakalalaton nga respiratory illness ang pinakamaayong Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio Philippines Standard Time, 10 minutos na nakaligad sa takna ng alas 3 sang hapon. Mayong hapon Pilipinas, mayong hapon Western Visayas, syudad sang Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Welcome na sa atong programa sining nga hapon ang Dr. Bombo diri sa DYWB Bombo Radio Bacolod 630 kHz sa frequency sang inyo mga radyo. Subong adlaw Domingo, pet sa 3 sa bulan sa Nobyembre tuig 2024. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. What matters now is this Christmas we share the love.
to go for free. We share the love. Sini nga hapon mga kabombo ang inyong mangin kaupod, Bombo Macy of Fire. Mga kabombo, subo nga po ng atong topiko, amo ang nanungod sa ginatawag nga bangungot. So no, bago lang gikita naka-celebrate sa nga aton nga All Saints Day and of course All Souls Day. So with that, Happy Halloween sa inyo mga kabombo, kagang aton nga topiko amo ang bangungot o kung ang ginatawag nga sudden unexplained nocturnal death syndrome. So ano ginibala ang ginatawag naton nga bangungot? So ini no, bangungot usually ginagamit ni sa nga mag-describe inablang gulpiada, lambi o kung makatingala nga pagkapatay sa isa ka tawo. So kung sa diin kalabanan sa mga biktima sinisilingan nila kuno sa mga ang mga lalaki nga nagakapatay samtang nagakatulog. So isa pa gid sa mga tinglan mga kabumoko is that kung sa postmortem routine autopsy hindi makasiningid maka-explain kung ano bala ang kamatayon sini. But then karon mangin kaupod naton sa pihak nga linya si Doc Cesar pamangkuton ta sa kung ano ay hano ang sa likod sa ginatawag naton nga bangungot. So yara sa pihak nga linya mangin kaupod naton si Doc Cesar. Hello Doc, maayong hapon. Yes, there hapon man. Musta akong sulod? Okay gid Doc. Yeah, no, salamat. So, ang musubong bangungot, no? Or to natong bako damo sa mga pangalan sini, no? Pwede bangungot, pwede idiopathic ventricular fibrillation, Brugada type, pwede nga Puri death syndrome, no? The Japan, meron nga SUNS, no? Or sudden unexpected nocturnal death syndrome, meron nga sudden unexplained death syndrome, or SUDS, no? So, kadamo. So, that's why tamag-tambal ni mo bumaysi, tagulang nga, mabudlay i-explicar, no? Kaya kadamo, may mga supernatural nga mga rason, patabilis sa mga succubus, mamanap ng sistema, or sa atong diri batibat, no? Nga may isa ka monster, no? Nga nga kalaban at babayi, nga nagasap kakatulog isa ka biktima, no? Nagkakatulog siya, ginapumpuan niya sa dughan, no? Kakas na hindi paginhawa, no? So, pwede magani may mga kapri, kung ano sistema. So, pero, pag-isa nato niya, aton nga tagan sa scientific basis, no? Ang hining ito nato niya, bangungot, umaysi. So, Doc, namin, Doc, no, nakita ko, naka-Halloween, kagidyaling yung costume, Doc. Ano ko tani, kaya nalipatan ng isang tawag nagbalik kami sa Rojas. So may costume ako nakita, ikaw tayo masuksok sa costume para sa Halloween. Amazing. Cute yan Doc. Sige, Doc, so ang siling nila, Doc, no, ginapatihan nila, Doc, no, nang inisa ganing siling mo bilang batibat, na kunong babae nga matambok, nga kung nagkakatulog ko, no, ginatungtong nga niya kayon sa dughan, so amo na, hindi kasi kaginhawa. Yes, tama gila, no? So that's why nga, posible ito sila natin is succubus, no? Nga kung lalaki, incubus. Kung lalaki naman yan nagatungtong sa babae, no? May dala pag ginatawag natin silang sexual, ano ni, ginapanghimuslan, no? Sa isa ka lalaki ang babae, incubus na, no? Pero kung ang babae naman ang kapungko, no? Nag-atake sa lalaki, no? Nga nagakatulog, muntang natin yung succubus, no? So, tigay-tigay, ari pang ita pag tapos ang ato nga Halloween, no? So that's why nga nag-exist in tawag nato nga succubus, no? Na pero kung ang babae naman niya ang pangimuslan sa lalaki, no? Ang tawag naman sa niya is incubus, no? So sa ato naman yati ang balmo batibat sa Ilocos naman na yan, no? So posible na siya nga may isa ka babae, no? Nga monster nga nagapungko sa dughan sa isa ka lalaki nga nagakatulog. That's why nga hindi siya kaginawa. So tapos sila nagiging nga bangungot. Messi. So yun na Doc, yung mga pagpatil, na ako naman ginatawag bilang supernatural entity lang. Pero when it comes to Doc sa scientific, yung explanation, damo ni siya Doc ayhan, mga rason kung nga, hinabalang ginatawag nila, nga gulpi lang kung napatay, kinagakatulog laman, ginambada yun, yung bangungot ko. Pero when it comes to Doc sa medical care naman niya Doc, ano siya Doc ang mga, Doc na ginatawag na sakit? Yes, no? So makatutulong dyan sa scientific basis, no? Sa medical term, no? Una tanan, nanay, iklikata na, no? Makita nga bangungot, nahalina sa duwa ka pa, no? Bangon ka, bungol, no? So bangungol tanin, no? Kumusilin, nakatulog sa kalalaki, for example, na biktima, kung sa mabangon, nag-ungol siya, no? So that's something nila. Kagkalabanan sini, no? Mga kabataan, mga hubinis pa nga mga kalalakinhan, damo siya katapos sa mga lalaki.
kumpara sa mga babae, no? So that's why ang causes ini naman mo ginabumbumaysing nga daw mabudlay i-explicar, no? Kasi damo sa mga possibility, no? Posible nga kalabanan sa tawag na kuno acute pancreatitis, no? Napasilingon sorry, salimutan. Putilingon ang pancreas, no? Ining balabag sa itong tinai sa tiyan balam, no? Na nagaubag na siya, nakatulog, so dati kuno nga kun grabe ka pa kaunon, busog-busog ka sa gabi, tapos ay kapanatunawan, tulog ka dayon, tubasi ang pancreas nun nimo na overwhelmed, no? Sobrang sang imo sa Diyos, kag nag-hemorrhage, no? Nagbubag, nag-pancreatitis. Pero apang, may mga eksperto man nagasiling nga halos tarang kakalamata gid yan nagkaubag man niya kalaban ng pancreas kinutanahon kaya man nakita sa autopsy lang nga kalabanan sa mga bangungot, no, ubag ilang pancreas. So may mga ibang pagid nga mga posibilidad bumumaysi, no, nga masiling naton nga basi hindi sang pancreas siya kundi ang tawag naton niya nga Brugada syndrome, no. Brugada, no, dami lugad niya pangalan, no. So masiling nga Brugada syndrome ang imong heart bala, no? Okay man, ang ginotopsy nila na kalamatay itong mga kalalakinan bala sa US, no? Mga Hawaiian, pero may mga Asian descent, no? May taga Laos, may taga Thailand, no? Na so ginotopsy nila na kalamatay sa bangungot, no? Or night death syndrome, nakita lang ako ang heart. Ako ang heart mabugat, no? Tapos so sila siling nga ba siya nga nag-iibag ang pagpitik sa heart samtang nagkatulog, no? Tagatong lang nga arrhythmia bala pong bumisi, no? So nakita nila yung Brugada syndrome galini, balantay na sa heart, nga nagalibakong perculpi mga pitik ng purason, no? Ito na nga may arag na ito genetic defect, no? Bubot silingon sa isa ka quiz, no? Ito nga SCN5A, kaya ini nga genes ini, kung dami ito depictoso ini, ang pagsulod sa sodium, no, sa imong heart tissues, imong heart cells, doon mo yung sodium, no, may sodium, potassium, calcium, no. So kung may-ari kang depictos ini, no, sa Brugada syndrome, galain ang pagsulod sa imong sodium, nagawa ang potassium, iba yung mga calcium, so tabag sinaya, napiktuhan ang normal nga pagpitik sa imong heart. So butilingon, madisco siya, gulpi siya matsatsa, gulpi siya mabugi, no, then gulpi lang siya magrinong kadol nila, no, electrical fibrillation, kamatayon dahil may state. No? So, manatawag nila nga, posible nga, ang bangungot is because of Brugada syndrome of may state. So, mayari, pag-idibla, Dok, ano na siya, Dok, ang sleep apnea? Yeah. Isa pag no, nga ginasal naton ang sa obstructive sleep apnea, no? Na magsalita ng sleep apnea bala bumumaysi, no? Butilingon, kakatulog ni sa katawo, may nagapara, no, siya nga lagyan sa hangin halin sa ilong, sa tutunlan, no, at siya nga ilang liog, no, barado sa hangin, so may obstruction. So kung di na gani kasulod ang hangin ina, no, kinakulang sa oxygen kung ang paginawa sa pasyente, no. Pagdating na sleep, tulog, apnea, pagkuntat ang paginawa kasulod sa sobra 10 seconds, no, nga wala na ginawa sa pasyente, no. Sa isa kagabi siguro kalabot na 50 to 100 times, no, na episode na siya. So pag nagnubo na ang imong oxygen kay man nanguntat mo paginawa sa nagkatulog ka, way ka ng kabalo, magalaga pong imong oxygen ka, panik imong utok, minapuka pa dayon sila. Bangon, bukta. Hanggang muna sila dayon, no, tigay balik naman. Kakalaban sila bumumaysin, nagahuragok, no, nagahuragok sila. Okay man, may obstruction. Now, sa sobra gani, pilayo lang sa sobra kauntat na sa paginawa, no, sa sobra na kauntat sa paginawa, posible niya nga kauntat man ang heart, no, kag apektuhan siya, o posible nga ma-trigger ang ginatawag dato to ginang libagon, no. Kaya kung may Brugada syndrome ka na, may sleep apnea ka pa, tidak ko saan siya bumumaysi na mapatay sa bangungot ang isa ka pasyente bumumaysi. Amo ni sa Dok, inablakon kaysa kung nagakatulog na bala, dayon dugol pilang may naguntat sa bala ginawa, nga dayon pagbalik, doon kakakibot sa? Yes, tama kina, no. So, kalaban sila gahuragok, no. Kalaban sila nagahuragok sila, nag-snore sila, kaya man, may barang nila tutunlan mo bumumaysi, no, na kalabanan sila, no? Nagkapabugtal sa aga, wala daw, kapoy sila permi, ilang pamatsagan daw, permi lang nakapoy, no? Nga nagaling ilang ang ulo, kakalabanan sila sa ila, no? May mga erectile dysfunction, ang iba sila, no? Kung mo i-measure ang liog pala, sa lalaki, 17 inches, ang diameter, no? Sa babae,
inches. Pag nag-17 inches ng diameter sa imong nga liog, kung may tape measure kita, tao natin karon, at ako sansa nga, kandidato ikaw sa slip up niya Bombomaisi, no? Na, so, butilingon, pag may slip up niya ikaw, kauntad yung pagginawa, balik-balik ang pag-untat, no? Tapos may ara ka pagaling nga Brugada syndrome, so inang duwa ginaya pag ululupod na Bombomaisi, tapos sida yan, no? Posible nga, bangungot Bombomaisi. So, Dok, paano ni Dok mambal sa isa ka tawo nga mayara sa bisang Brugada syndrome? Ano ni Dok ang mga sintomas? Yeah, no. Damo ni sa mga sintomas, no? Sa nga to nga Brugada syndrome, no? Kalabanan sila mga pasyente sila, no? Kakalipong-lipong, no? Isa sobra ka ginakapoy bala Bombomaisi, no? Tapos ang iba nga pitik sang heart is libago, nakita na dira, no? Kita mo na sila nga daw gilingin lang ang ulo, kabalik-balik, no? Kalingin ang ulo, kakalipong, tapos isa nagkatulog na, nagagas, no? Tang hangin, no? Tapos nagkubay lang ang dughan, no? Tawag nga palpitations, no? Na sometimes convulsion, no? So, pamilya sila, kabanan sila, no? Mga ubinto na mga Asians, mga kalalakinhan, mga bata pala sila, mga 21 pa lang ganin, no? Teenagers, no? Galingan sila lang ang ulo, sometimes, no, medyo nag-feel sila, nagkalipong sila Bombomaisi, no? So, diladugan sila, gagubakubay, no? Gagubakubay na sila dugan, kag kumakatulog sila, ang ilas na paginawa is naga-labored. No? Kag kung di matapangan, posible nga tawag nga convulsion na sila Bombomaisi, no? So, kung hindi pa kita magpa-konsulta sa doktor, kaya basta may Brugada syndrome kita, kandidato sa bangungot Bombomaisi. So, mayara, pag bala dokon kay Sam, ano ni Dok ng delikado man na Dok? Kay mayara, Dok ng nagakatulog, bala nga ng tuman, yung bala katudo sa iya nga paguragok? Yeah, tama na, slip up niya na, no? So, posible na siya nga, posible kung may huragok na, may obstruction, no? May nagabarato dito sa pagtulot ng hangin Bombomaisi, no? Nagabaray na siya tungod ganiya nga either dako imong liog, no? Or dako imong tutunlan, no? Or ginatawag natin lang nga daw may anatomical defect, dako ang imong dila, gamay imong sungad, no? Na mga muna lang mga depekto, na so posible nga may slip up niya ikaw Bombomaisi. So, kay tiya mo na bala Dok siling nila kung kalabanan na laki ang ginabangungot. Ikaw yung butanta ni Dok sa Brugada syndrome. Kalabanan, gid man ni Dok ang nagkaka-suppress ang mga sakit, Dok. Ang mga kalakinhan? Yes, no? Halos na kalabanan gid kalalaki na gid Bombomaisi, no? Kay kung pato din nga ito nga genetic defect, no? Sa lalaki na kalabanan Bombomaisi, no? Na kakang ini mga daglaguan yung mga pasyente, no, ng mga tambukan, no, ng mga posible nga may slip up niya sila, no. So ako mismo kung may slip up niya man ako Bombomaisi, no. No, so na pila pa ako edad sa 41 years old ko nag-akpan, no. May slip up niya ako, kaya gitudan ako nga daan mo, aras ako ng sintomas, no. So kung makita ito sa FB, no, so yun ang lalaki na katulog ako ina, no, nga may CPAP machine Bombomaisi, no. So that's why I should know that. Eksperto ko kaya ako mismo kabalo sang sitwasyon Bombomaisi. May lang gani kaya nga nakapakonsulta na ko nga daan, nagpa-sleep test ako, no. Dito ko nadakpan, dito na confirm, no, nga may aragali ko yung sleep apnea Bombomaisi. Kung ako nimo, no, 10 seconds lang ya, 10 seconds lang nga mag-untad yung paginawa, positive ang sleep apnea, kabalik-balik na kakatulog ikaw. Ang ako ng pinakalawig kaging review naman pag-aaga bala, kaya nagpa-sleep test ako mo, no. Ang kakatulog ka na punta ka gadget, no, ginaya pa niyong paginawa, ginawa mo ECG, na-monitor, yung oxygen, no, na, so dito na dakpan nga may isa galito ka episode, imbis na 10 seconds lang yan, nagkunta akong paginawa, naglambot yung 69 seconds, nagkunta akong ginawa for 69 seconds, sobrang sa paminuto. O, so nasa mga kapalaluya ko sa una, no, sa una, news plan po below, no, na, no, kag ang oxygen nga dapat tani magnubo sa 95% inyo lang naginakimpit sa may COVID times lang imo oxygen saturation, no, dapat ni tani magnubo sa 95%, magbilo gani 90 na kabi ba kung COVID positive gina-intubate na gani na namon, no, pwede ka po. There was an episode, no, paglibyo ng pag-aga, ang ako imbis nga 95%, 60% lang ako ng oxygen, no. Dito ko binulbaan, no, nga kung wala ito na dapat, kung wala ko nagsipap, ati, laban-laban, siguro na bangungot man ako Bombomaisi. Ano to sa Dok siling mo, Dok? Nang sleep test?
Ano na siya, Dok? Matulog lang Ato, din ato. Dok, ang patient. But then, ginamonitor da sa? O tama ginataw do astronaut ako ni Tsura sa to. Galing kayo sa hotel ito, kilala ko man bla ang diagnostic test. Sa hotel ako sa Manila, no? Nagtulog. Tapos gintakdan ako sa mga machines, may EEG, tawag nagadamgo ako, no? May sensor ko nagaginawa ko, may clip ko na naganubo ko ng oxygen, no? May iba ako sa ECG. So bilog na ang gabi, ila ka na pulawan, tanong nila. Ay kayo upoy ko to sa tita mo, no? Si Mrs. Ay dito kayo pag ida ko na ganyan, ba't sila sa may nag-uragok? Ayan na, nag-ihilik na si Doc. Ha? Pagpalapit na sa country, ay po, si Mrs. Galia nag-uragok. So dito nakita na ako niya nga, positive ako sa sleep apnea kung bumesti. May harap pag ginablakon kayo sa Dok, nambalang nagakatulog bidok no, di naman naginambal, binang gao-gayong, nabi kayo ginabangungot. Ang ginagulpi, nabala Dok pukaw, okay lang na sa? O nang imo nga katulog ko na bigan, may sleep apnea ka bitaw, tapos lumtad yung paginawa, no? Kung pa mo sa takto-takto lang, no? Makabugtaw siya, pag ginawa sa liwat mo, may sige nga, ang delikado sa sleep apnea, kung madayunan, na hindi ka na mabalik ginawa. Sa mo nang video kulbaan mo. Pero may harap man ay handok cases, kung kaisab lang gingulpi mula pukaw, din kakakibot sila. Yeah, actually, no, tao mo sa gulpig sa hindi, basta importante lang yan, makabugtaw siya kung may sleep apnea siya, kung may sleep. That's why ganiya nga, bawal kita ni matulog ka lang may sleep apnea ikaw, no? Bawal kita ni magkaya katulog, no? Kaya kung magkaya katulog, may gravity na galagbong imo di nga stop palat, no? So dapat na kitang obstruct, no? So that's why mas manami yata di mo may singa, dapat nakilid ikaw, no? Magkatulog, no? Kaya nga, di ba na kung gawrakop lang pasyente, tudo, hindi ka kaya, patakilira bala, no? Pagtakilira mo may opening na din gamay, simo dyan itong uwap, so daga, punta ng urakop, kaya man nagabalik ang sulot ng hangin, sulot ng hangin. So that's why nga, mas marami, kung may sleep apnea ikaw, no? Kung gaduda kang, may sleep apnea, wala ka pagkasipap, kung pwede lang taniya nga, hindi ka lang magkaya tulog, nakilid ka lang tulog kung may sleep, no? Ay paano ka magkatulog, no? So, may halos na tawag ang tennis ball technique. Ang bula ba ng tennis, punta mo sa midyas, isipit mo sa imo pajama sa likod, parang magkaya ka masakit. Oo. Itilawan ko man na sa una, sa wala pa ko sipag machine. Itilawan ko man na sa una, ay aba, kaya mo ko gapon, hindi ka daw yung tennis ball sa akon, no? Mumumessing. So may harap, nagbisan tuod Dok, gamay lang pala nga, no? Nung mga butang gamay mo, basta makabulig lang. Yeah, tama, kinamatuod. Pero, ang the best thing to do dyan, kung nagaduda ka may sleep apnea ikaw, no? Kaya mapapunta mo sa agad daw galingin yung ulo, apoy ka, paglasing ko sa hapon daw, lobad ka na, ang memory mo nag-stamper, palaki ikaw, irritable ka, no? Daw kung saan pa daw, wala ka natin masyadong desisyon, kaya man, tuyo ka permi, makao pa lang makao pa, hindi ka patuyhon, no? Posible nga pa may sleep apnea ikaw, delikado na kung nag-drive ka sa latyan, no? Kaya pa siya, matulugan ka sa nag-drive, no? Kung nag-operate ka sa mga mass injuries, palantaw dahil nyo sa doktor, no? Para hindi kita madakpan na rin mo may sin. So, Dok, may harap, pag ginabladok kon kay Isay, na balang lawig-lawig, na bingatulog niya, dahil pagbugtaw niya, Dok, duto yun sa yapon. Yeah, tama na, no? Amo ko na ito una, no? Dahil na 7 hours to 9 hours. Isa ka 10 hours ako yung tulog ganiyang. Pero pagbugta ko, ay, kapoy mo gyapon kay tungod, hindi manami quality sa pagtulog. Kaya man, dugay-dugay ka ginapukaw sa utok mo, kaya nagkaunta, di mo pag ginawa kung may sleep. So, Dok, may hari, pag sa ano na si Dok may hari, na kung kiss, Dok, ang sleep paralysis na bala? Yeah, no? Ang sleep paralysis pala bumumesi. Salamat no sa thank you kay gin pa muna no inang topic no. Ang sleep paralysis naman na sa bumumesi no, isa man siya ka sitwasyon nga paralyze ang tao no. Nakatulog siya, nagbugtaw siya, pero hindi siya kaulag. Kapanik sa dayon no. Kapanik sa dayon no. Na so mo na to nga sleep paralysis no. Kakalaban siya nagkatabo during sa rapid eye movement, no? Nga face sa imong pagtulog. Madua abi ka klase ang itong faces mo sa atong katulog na bala. Mayroon nga rapid eye movement sleep, no? Kamera nga non-rapid eye movement sleep, no? So, hindi ng REM sleep kung rapid eye movement, makita mo na ang rapid eye kaya man ang isang batang katulog sa gaulag. No? Na
amo na nga tayo nga nagadamgo ang pasyente. No? Amo na tayo nga nagadamgo siya. So, pagsilingon, kaya nagadamgo siya, natural ginaya sa ato nga lawas siya, kung nagadamgo ka, gina-paralyzed, like the girl, gina-paralyzed, sino ka tawag? Gina-paralyze ang ginatawag nato niya nga lawas. Kaya kung hindi mo pag i-paralyze ang lawas ang nagdamgo ka, base ma-act out ni mo, imong damgo, pilayo lang. Nagdamgo ka, bigla galapad ka. Oo. No? Ay, kung hindi paralyze ang lawas during that phase, no? Hindi mo magalapad ka, nakatulog ka. No? Ang tawag nato isa, tawag nato nga sa somnambulism. No? Di ba? Somnambulism, no? Galapad ka. Ang delikado sa kung gadamgo ko tabang galumpat ka sa bintana, pailayo lang. No? So, posible gidya nga, so that's why nga parang na matabo, no? Kung nag-gadamgo kita rapid eye movement, paralyze at lawas. But there are times nga, nagadamgo ka, nakabugtaw ka. Oo. Pero wala pa yan kabalik yung mga paralysis na, amo na natin nga, sleep paralysis, no? So that's why, kapanik kasi na, damgo ka pa binaswang. Damgo ka ginalagas sa aswang, damgo ka nadagdag ka, no? Damgo ka tapos ginalagas ka, di ka nakahulag, no? Damo na pala, amo na natin nga sleep paralysis. And ang delikado sila kung may Brugada syndrome ka, asos, inulang to sa mong heart, naglibagon siya. So laban-laban, no? Laban-laban nga, kasi mauntat mong heart, bangungot magyapon mo, may. So, Dok, no, na-mention mo ganito, Dok, no, kung yung gadamgo ka, binaglakat, ano sa Dok, kung ginatawag mo na sa Dok nga, nga sleepwalk? Ako na, no? Ang scientific term, medical term is somnambulism, no? Oo. Somna is tulog, no? Ang nambulism is ambulate, no? Galakad. So, matagal nga sleepwalk. Mayroon mga sleep talk. Sleep talk. Somniluki naman na yan, no? Somni tulog, luki sambal, no? So somniluki naman na yan. Nagkita lang ang ginadaman. Tulog gitaman. So, gambal siya. Karon mo pang booking ka to karon may chicks ka, no? Kay ginambal ko ang mga girlfriend ng ngalan, no? So, masabi, mo to karon Denise speaking, no? So, booking kayo, no? Mga may chicks gali, no? So, that's why nga, dapat ya, kung lapit-lapito mo ang ngalan sa imo yung chicks, no? Masabi, sali mo nga misis, no? Kung mag-chicks ako, no? Dapat Lisa. No? Kaya mag-sleep talk ka, sali. So, kung di, stop the patas mo may thing. So, joke lang ina, wala na itong ginagawa ng extramarital affairs, no? Dahil ko ka lang nasa ito sa somnilupi o kung sleep talk mo may thing. Kay kun kay sa gali bala Dok, no? Ina balang sleep talk na saya gali, hindi niya yung siling nga ginabangungot sa mo na. Yeah, daw ginadaman kasi siyempre wala man siya kung namin man ko daw mo may tulog siguro, no? Nagagambal siya, no? Pero kung pagbugtaw nimo, nakabugtaw ka nga ara kapag yapon sa imong dream state, so kung rapid eye movement sleep phase, no? Kapadi kasi na kaya nga ang cause na dahil niya is sleep paralysis, no? So, damo ka magpanik, damo na magtaas imong blood pressure, damo magtaas imong pitik sang heart, ay ka may Brugada syndrome ka, goodbye good, no? Bumaysik, posible ka ma-heart attack, bumaysik. Mayroon ako na bala Dok kun kay sa Dok gakakita, Dok, yung tantan sa sleepwalk na bala Dokaw, nga ginagulpe nila, pukaw, Dok, delikado, Dok. Ati kung nagulpan pag dito, tatapat na dito, kinibot mo kitang pasyente, paralyze sa ngataan, no? Iginulpi pa nimo, ati abi na ko linapo na siya, kung anong sistema po bumaysik. Sige, Dok. So, sa mga munibla, Dok, no, kadamo, sa galitok sa pwede makabig nga mangin reason, kunya, ginatawag lang yan nato na term nga bangungot. Pero, Dok, no, Dok, mayari man ni Dok sa medication, be, mayara sa mga bulong para dire? Yes, daw si Brugada syndrome, masakit ang balon, kaya siyempre, no, kung makonfront mo yung Brugada syndrome, ikaw, no, kag-hereditary na, genetic na siya, wala kita sa sing matag sleep tripping nga bulong, no? Matag na lang siguro sina yung bubumaysi nga kung may high blood ka,
matagdag ng maintenance para hindi kita ma-high blood, no? Na kung may diabetes ka, para matagdag maintenance nga para hindi mataas mo ang sugar, kaya base man makadipretyo, no? Pero kung confirm na gidya bumbumaysin, no, nga may Brugada syndrome ka, kinakita na to dito apis, no, pag gitanaw pala to imo nga may magtatawag ng heart rate monitor mo, 24 hours lang na monitor ng heart, no. So tapos nakita na sa ECG, no, may certain characteristic ng Brugada syndrome sa ECG. May tawag nga right bundle branch block, kag na may ginatawag kita sina nga ang nga daw may elevation sa imo ding precordial sa right side, no, na makita na sa doktor, no, makita sa doktor, no, tapos din, no, sa right bundle block, then from 50 Pagtingin sila, no, posibleng may Brugada syndrome ang pasyente, no, na ay karon, hindi mo na mabalaan mo kung anytime isang gani kabuktaw kabla bumumesi, gulpin lang siya maglibakon, pagbabasi gulpin lang siya mag-stop, no, tawag medical fibrillation. So may arat sila ang ginatawag nato nga ICD, no. Ang ICD daw gadget na siya. Kita alam sa TV, no, may makatay, may mag-arrest lang, kinabutan back off, daw dati sa kurinti sa dugan sa pasyente, tapos kabalik din ang putik sa heart, no? Amo ta dato nga defibrillator, no? Buyon kas na. Tapos may ordinansa ko na tani sa ning himuon diri ka tani tanan nga mga airport, seaport, mga bandera, dagkong hotel sa kong boss nga may ada tani niya nga defibrillator nga ready. Kaya basi hindi tawo bala may heart attack na dira at may defibrillator ka may kabalo, mabuhi ang pasyente, no? Kaya no? Na ano na siya. Karon, kung may Brugada syndrome ikaw, kan nakita to abi nga positive diya, may nakita sila yung ICD, no? So, ining ICD nga na siya, implantable na siya cardioverter defibrillator. Gadget na siya nga gamay, tapos lalong panit, no? Nga nakatakot na heart. Ako ni kaso, karon nga magpagada siya, kung imong sidro na mag-physical fibrillate ikaw, nga nagmamo na lang na balang, hindi ma-flatline na dayon, automatic tayo detect to din itong imutong defibrillator nga built-in, hindi mo panit, pabalik naman sa normal ang breathing sa mga heart. So, bisan kakatulog ka, no, bisa may Brugada syndrome ka, magrinungkado to ka imo heart, ang tawag ng ventricular fibrillation, pwede nga ma-activate itong imo itong gadget, pabalik sa normal ang regular activity ng heart mo may see. So, pwede gitya kaya nga mabuhi, no, bisan may Brugada syndrome ikaw, mas safe ikaw sa bangungot mo may see. So, Dok, may lang ko dali, Dok, may di ba, Dok, ano na ko, Dok, ang ginatawag na ang hinabla ko, no, ang kakatulog, din ginabag-id, yung yangaw to? Yan, no, oo, group system naman na siya, bubumensi, no, group system naman na siya, no, so, yan ka, basi da off ako nga mic, kumusta akong sulod bubumensi? Okay, Dok. Okay lang siya, ay salamat, no, group system naman na, no, gagagray, no? PRUXISM, no? Kung gagagray na yung mga ngipon, no? Kabansin na ya, stress naman na ya. Problema ka na didadala ni mo, so katulog ikaw na ang gabagita siya, ang delikado sa magkalagubay mong ngipon no? Magkalapan dira. So, or makagatong mo dila, no? Mamumaysi. So mo na siya gali, Dok, kung kaysa tod kayo, sila na nila, Dok, kung ginabagit ko noon to, ano na gani man, tampaon ko sa chinilas, ko yung chinilas, siya boy sagwa. Tampaon ang chinilas sa diin sa guya? Oo, yung chinilas, siya boy sagwa. Depende mo, di ba? Kasi ang papamugot siya na bukta, tinaguntat ang yang system. Or ba, din ako na basta gabroxism ka ko, no? Bitokon ikaw. Pero halos na lang kita ng Pilipino, bitokon man mo basi. Pero stress naman na siya, Dok. Amo na sa Dok. Kalabanan sila kung explore on the stress side. Tensionado sa pasyente. So that's why, ang iyang inatago-tago nga masakit nga emosyon sa tang nakatulog siya, nagagawa siya nga pagtulog kung may sleep. Sige, Dok. Ba, Dok, siguro, Dok, no, ang kalabanan sa ini, bala, Dok, mas mayo, guro, nang inabala may tsakto nga oras ng pagtulog, mga muna. Tama ginapong umete, no? Kaya ginambal mo na siya, no? So, siguro, pag panatagod sa kadali lang, no? Ang mga tawlatog lang at sakto, no? What are the tips, no? For restful sleep, no? Kaya sleep paralysis ikaw, no? Hindi lang ganun lalaki, sa mga babae may sleep paralysis man, no? Kakalabanan sila is kulang sa ang tulog.
no? Kulang imo tulog kung may no? May isa ka doktor, no? Kalimim ko malani sa FB, no? 2 hours of sleep for 3 days. So kita nga kakaulungan na sila, no? Kulang sila sa tulog kung may So that's why amo na sleep paralysis sila, no? So anong himuon, no? Kay man apektado tanan mo, no? So una sa tanan is ito lang tani ang stress, no? Have a nice shower sa gabi, no? Hindi na siya ni magpadukay bila sing nap kuno tapos panyaga ba iba niya daw siesta na gid ati sa oras yung tulog tapos panyaga, no? Tapos kung pwede lang tani, no? Exercise gid hulag kita, no? Before bedtime na kami ay nga worry time, no? About 2 hours before kita matulog, may ara kita nga worry time, no? Tanan mo nga makasakit ipagwa mo na no? During that time, no? So meaning i-express nimo tanan mo nga mga worries before you sleep. May second man is very healthy gid yan, no? And may tawag nga quiet time, no? Before mag-sleep, no? May mga ritual ka sa imong papanumdum mo bilog mong adlaw nga ano pa bala na mga achievements nimo, no? Ang mga kasakit nimo labong umaysi isulat mo na sa toilet paper. Kinagigan ng pagpagina, no? Napalpak ko na sa munin, napaya ako, no? Ang kulbaan ko base lang masakit ilabot sa akon, isulat mo na sa toilet paper, no? Before ka matulog kag i-flash mo. Wow, namin mo matsak din mo may seat, no? So kag ang imo tululugan siyempre hindi mag-inot, no? Tapos pwede ka power nap if you want, no? Sa auto pero dali lang, minutos lang, no? Kag kung pwede lang bugtaw ka sa aga at the same time. Sana nung oras ka na magtulog sa gabi, sa alauna ka nagtulog kung ang kalabang mo bugtaw sa city, bugtaw kayo sa city kung may seat, no? Tago ang relo sa kwarto, kaya dubi-dubi mo lang, lantaw, dubi-dubi, tulog na manok. Huwag ka pagyapon ng tulog, no? Halungan na yung mga stimulants, no? Chocolate, soft drinks, coffee, no? No? But please, no alcohol. Sabi mo, kaya mapapatulog na po, kaya ililiik ninyo, Kaya diuretic ang alcohol mo, siyempre may ililiik ang ilang So ano, pagtulog mo sa tsakto, kaya man, patay mo nga pangingi, no? Di ba da? So mo nang tawag na ito nga, no alcohol ang kumpeti, no? Kung hindi ka katulog sa sulod sa mga bedroom, no? Buwa kaya, hindi kaya pilitong sa katri, hindi ginaya tapat kasulog, no? Buwa kaya, and then, basa ka daw sa mga boring na libro, no? Ng sistema, inom ka nabababing nga gantas, no? Ng sistema, no? Para nga, pag matsyag mo isang katuyo, balik ka naman sa mga panito, no? And of course, relaxation kit, meditation, very helpful meditation, no? Panganguyo is the best, no? Vitamin P, prayers, I see. So, Dok, ining sila mo bila, Dok, ng ang oras ng pagtulog na good na siya, Dok, ng mga 7 to 9 hours? Hindi magdubot ani sa 7 hours, hindi magsubra sa 9 hours kung umaysi, no? Kasi pasiman tawag lang kapag-pagod ka man, no? Kung pwede lang umaysi, no? Duwag ilang tani ang himuon mo sa kwarto, no? Ang himuon na bedroom, duwag ilang tani ang dapat mong himuon. Number 1 is sleeping, and kadua is making love. Hindi ka magdala si mo lesson plan, hindi ka magdala si mo itong laptop na dito may obraon mo overtime ba dito, no? Kaya nga, matapat niya hindi ka katulog na may si. Pag hindi na panigarilyo. Stimulant man ang kutin mo, no? Hindi ka man nakatulog, no? Kung may sikag, iaboy na ng mga fatty foods, no? Na kung pwede lang, kapit papon, manutulog ka na kung may si. Tapos ito nga, eat healthy ka, no? So, what should be, Dok, no? Kung ang tao, bala, Dok, ng kulang permi ang iyaya nga tulog? Di lang ba mo sa tayo, nag-panigaw judgment ni mo, irritable ka, memory mo ka-suffer, no? Ang imong ang imong activity na ganubo, tapos katas mo blood pressure, katas mo blood sugar, masyadong mo ka-temperamental, irritable ka katamaan, kubay mo nga economic life, kubay mo social life, kubay mo nga life. Pwede kita mapatay sa bangungot or sa iba ka balatian. Amazing. Mayroon pa yung ganit, Dok, sa mo kayo na wala maghulag, mayroon na kayo isa, no? Ang iba niya ga-exercise ba yan, tapos magtulog?
Yeah. So kung pwede tani mga 2 to 4 hours before yan magtulog, ang mo pa-exercise, di nga right before tulog. No? Na kaya man, mas tapat niya ma-stimulate yung mga lawas, so posible sila nga bubumaysing nga, hindi ka pagidya katulog dapat. No? So meaning, kung pwede lang tani iya nga, ang pag-exercise mo is, hindi tani iya mag-con nga, dapat 2 to 4 hours before sleeping bubumaysing. So late afternoon, or early evening, yung bumaysi ang the best time to exercise man siya. Bumaysi. So how about yung bidok mayroon na didok nagmuno ang insomnia ya bidok? Yeah, muna no, masinta ng insomnia, kulang ikaw sa tulog, no? So kung silingon sa insomnia, either doon na kabutang, no? Either nga budlay ka magsugod tulog or budlay ka magmintinar nga diretso-diretso hindi ka patulog kung may no? So mo to ginambal ka gina para hindi ta magka-insomnia, no? So kano na to kung ginataw na to nga sleep hygiene, no? So one time exercise, hindi magkaundamo, no? Night before sleeping, kag hindi lang magpatuloy ang siesta sa tapos panyaga, no? Tapos likawan na yung mga kape, mga stimulants, no? Before bedtime kung may no? Kag wake up at the same time of the day, no? Muna siya kag kung pwede lang, no? Vitamin P prayers kita pong may Vitamin P. pangamuyo. So prayers gina sa dok no. So mayari pagit gali bala dok no gapamangkot. So usually kuno bidok ang bangungot mga kapila na siya bidok ka beses kakatabo. Yeah, no. Yeah. Kay kwenta na kay ang magbangungot tabi nga very subjective, no. Okay, bakit ang bangungot yun napatay sa bangungot, no? So medyo makamatay na ganyan pag silimpang kabangungot, no? O pwede ganyan mo bumansing bangungot ya pero galian, no? Nightmare ka, sleep paralysis ikaw, no? So pwede man yung mabuhi ka magyapon, kaya nakabugtaw ka, no? Si mabing sleep apnea, no? Nakabugtaw ka, pero ang guwang usaya, ito time bomb. Hindi ta mabalaan, kung tanong malupok ka, kung maglupok na yan, pinakalupok na yun diyang madulaan gising kabuhi. Hindi mo na siya dok silingkuro dok do nga ibutan tabing tawo binga may butanta nga may brigada sindo hindi maguro nga kada tulog niya ga ano na siya ga experience. Yes, no, pwede man niya matuod, no? Labi na kung itong ginabatigin na sa aton wala nga ni sleep hygiene, no? Hindi ka masyado mapabusog, no? Kaon, kay man, kung bira-bira ka kaon sa gabi, matabo sila, no? Ang imong dugo, nag-concentrate sa imong stomach. Parang tunawon itong imong kinaon, no? So ang oxygen nga nagkapo sa dugo tani makadto sa imong heart, no? Kung sa imong utok, kintawat sa imong tiyan, sa imong digestive system. Kaya busog-busog ka mo, no? Di ba kung panyapon, tatong inom kapag beer, no? No? So sumsuman mo pa baboy, no? So that's why, ay busog-busog ikaw. So tinisina sa aton yung alawas is tunawon. So ang imo nga dugo dito ay makonsentrate. So ang dugo tani kag oxygen makadto sa imong heart kawat sa imong tiyan. So muna nga nagaka-ischemia. Kinakulang sa oxygen imong heart muscles, imong brain muscles sa gani gituyo ka kung busog ka, no? So posible nga base magka-stimulate ang imong Brugada syndrome or base magka-heart attack ikaw during sleep. Sa siniguro dok nga tion mga ngayo ako sang imo nga nga mensahe. Yes, na pong may sina. Yeah. So, mapukat, no, the video, seryoso nga topiko, ang kalagkatani nga na pamakaan naton, no? Umesi. So, isura naton, ang bangungot is kalabanan kalalakinhan, no? Ang kausa sini is pwede pancreatitis, kung pancreatitis, kasi may bato ka sa abdo, no? Ipalanto man dan umesi, no? Sleep apnea, was also discussed, no? Discuss naman natin ang sleep paralysis, no? Discuss naman ang may sa pagili, may apit nga night terror, no? Or sleep terror, no? Terror, terorista. So, yung tanong niya terror, i-compare mo sa sleep paralysis. Ang sleep paralysis ya, of course, during rapid eye movement, kita mo ka, na-paralyze ka. Ang sleep terror o night terror naman niya, gaupo naman niya sa
na rapid eye movement sleep, no, na so parehong lagapon, no, sa terror mas lagapon mo may si, no, in-discuss nato na ang Brugada syndrome nga posible nga amo na ginalinan sa ato niya nga pangungot kay man nagibago ng pitik ni mga heart, no, na ang sintomas ng Brugada syndrome, no, na so ginalagin ko naman ang sleep paralysis, no, na hindi man niya galit sa lalaki pati man babae man ang sleep paralysis kang kakulangon sa tulog, no, nga amo kanilang halinaman naga-sleep paralysis ang isa ka tao, ha, pati na gani ang succubus, pati naman ang incubus, no, in-discuss naman sa ginabong may no. So ang aton ng purpose niya nga para lang taniya nga matagaan naton sang kagayunan nga ma-explicar naton ang bangungot in the scientific and medical point of view mo may no. So kapag no nga na kasi nga ato nga episode nakadagtas ang kasanag nga ang bangungot hindi atong inaswang, ang bangungot iso sa mga kapri, no, kundi ang bangungot niya may medical ginatawag niya nga explanation mo may no. So ako niya silingon kung pwede lang tani no nga ang kikwata nga ina antes ka magtulog pangamuyo ikaw para hindi ka agapon pag bangunguton, no. Isulat ang tanang mong problema sa toilet paper pag i-class nimo para magnami ang imo nga tulog, no. Kung may sleep apnea ikaw mo may kung nabatya mo nga permi ka lang ginatuyo kung during sa adlaw kung kulay mo tulog sa gabi, no, permi ka lang kig, no, permi ka lang pingit, no, permi ka lang memory nimo naga daw lobat ka permi, no, palantaw mo na ang imo yang sleep apnea, no. Kaya ako mismo na-notice ko dahil pong bumaysin, no, nga kung wala ako nagsipap, no, wala ako napalantaw, why kuya ka kabalog liya nga may sleep apnea po. So tisubong nakita na nimo, no, kaloy sa malaga Diyos, salamat kita nga pagsipap na kon ang akon niya nga energy, no, nagtaan ka kita 5 volt, no, meaning so una 1 round ako, no, sa gabi 1 round, so kung yan nagalampon ko ya 5 rounds by si, no, 5 rounds yung hospital rounds, no, hindi 5 rounds sa lain-lain hospital rounds, no, inatungod sa nabalaan ako niya nga may aragali ko yung sleep apnea. So kahit paano, salamat sa mga Ginoo, kahit man tani, no, with God's help, kaya hindi kita ako pagungunton. Pag hindi lang ako, kundi kita man tanan mo may see, no, sa liwat, no, ang pinakanami nga tranquilizer sa pampatulog ang matinlo nga konsensya. Ba? Kung may mo konsensya tapos get down na. So again, no, tangalan mo may sa comments sa DYWB ang Bombo sang Bacolod City sa programa nga Dr. Bombo ini Abian Dr. Cesar Jr. wishing you a very happy Halloween, post-Halloween, and a happy Sunday, all of you. So may you have a very fruitful week ahead of us starting tomorrow. Madamo, salamat sa pagkumati. Basta Radyo. Bombo. So madamo gid niya salamat sa kay Doc Cesar Yap. So mga kabombo, no, ang ato niya topiko subong kung sa diri ata ginatawag tana nga bangungot, pero may ara na sa gali sa medical term gid ya. Ako naman sa ginatawag nga sudden unexplained nocturnal death syndrome. Pero sa idalom sina madamo na sa gali sa posible nga mangin rason. Kunya anay na balangga katulog lang dayon gulpihada lang makatingala no nga gulpi lang nagakapatay ang tao. And of course, no, so amo to gani ang kalabanan na mostly gid sa mga rason sini is that ginwawag man kay na ni Doc Cesar Yap inabalang sleep apnea kag mayara pagid sa Brugada heart syndrome kag mayara sang pancreatitis. So ining ginatawag nga pancreatitis amin isa ang inflammation ng nagahabok bala nagabanog ang pancreas. So makatuga na sa pagbanog kag pagsakit sa organ kag sa tissues sa isa katawo. So no is ang pancreas tay na balang malaba nga flat gland nga yara sa diri sa tiyan nayon naton kag nagabulig sa pagdigest sa pagkaon. So mabalaan naton mga kabombo kung ang isa katawo mayara sa pancreatitis ang iya na ang symptoms sa muna pagsakit sang tiyan, paghilanat kag pagsuka. So samtang kay na nong nangin topic naton man ang sleep apnea, so isa na siya ka seryoso gid niya sleep disorder ko diin ang pagginhawa sa isa ka tawo na blang nagasulit no maginhawa de mauntat de gulpi naman mabalik na una de kun mayar pa nang dala nga paghuragok na gani kon kaysa no. So mga symptoms sina tudo ang iyang paghuragok and of course nabudlayan maginawa kun nagakatulog, sakit ang ulo kun aga, mayara man sa sang symptoms ng insomnia,
kag syempre kung kaysa nabudlayan na mag-focus kung ina lang bagong bugtaw kag mayara man sa pagka-irritable. So ang main gid nato nga ano subong ngapon is that ang Brugada syndrome. So ining Brugada syndrome, recap na nato isa ka syndrome no nga laka lang man isa pero delikado sa kaya na sa heart rhythm conditions ng isa ka individual. And of course ang symptoms ni kun kay isa no wala man gani isang may manotisyaran gyud yung sintomas ang sa Brugada syndrome sa isa ka individual kag madamo sa nagasuppress sini nga posible wala sila nakahibalo. So mayroon man mga sintomas nga maangay naton sa Brugada syndrome amo ang paglingin sang ulo, pagkalipong, mabudlay maginawa, ilabi na kun gabi kag mayroon man sa mga seizure. So, sa ginatawag na kung ado ginabangungot na nabala. So, no, mas maayo gani nga magpa-check up. So, kung si Doc Tiak pa yan, naka-experience sa ginatawag nga sleep test, inabalang ginapatulog lang ko ng pasyente, then amo na ayara madang doctor, nurses, ginamonitor ang iya nga pagtulog. And of course, may ara man sang sleep paralysis, kabakalabanan, kaysa mo nang inabalang bugtaw kung kaysa ang imo nga paminsaron, pero hindi may magiyo ang imo nga lawas, doon nagka-paralyze ka na, mga kabombo, no? So, hindi ka man gani makatikab sa imo nga kag doon nagapatsyag ka nga nagapinot ang imo nga dughan, ka mga symptoms niya mo na hindi ka mayo makagiyo, kag syempre doon nag-hallucinate kag mabudlay gid ya maginawa. So amo ni sa mga kabombo ang sleep apnea, ay butang Brugada syndrome, sleep paralysis, and of course ang pancreatitis. Amo ni sa mga medical term kay kung sa aton naman yan ginapatihan tayo na blang bangungot, mayara sa malay ang ginhawa nga nagtungtong da sa mga dughan naman kuno kabudlay mag ginhawa. So mga kabombo, ginambal man ni Doc Cesar Yap, mas maayo yan no nga magkaon ka sa mga healthy foods, ilikawan ang mga fatty foods na bala, kag syempre kaon sa mga vegetables, sa mga prutas, kag ang isda, kag mag-exercise gid mga kabombo, kag ang insakto gid nga oras sa pagtulog, diba? 7 to 9 hours gid. Kag mayara pa sa ginhatag nga tips, no? 2 hours kuno nga worry time before ka magtulog. So tagaan mo ka galingon mo sa 2 ka oras para da manumdum sa mga butang dang worry ka gid. Kag mayara pa sa tips, no? Isulat sa tissue ang imo nga mga problema, ang imo dabi ko nang tabo des imo nga adlaw nga wala ka na nami, and then i-flush sa toilet para do with that bala no duga kadula man. Kamo na gani siling man ni Doc Cesar, ang pinaka the best gid ko no nga bulong para manami ang imo nga tulog is that ang malimpyo nga konsensya. So mga kabombo, madamo gid niya salamat no sa impormasyon gid nga ginhatag ni Doc Cesar. So sa mga kabombo niya mga nadulong namon sa inyo subong nga Domingo. Kita na naman kita liwat sa masunod nga Domingo diri sa palatuntunan ang Dr. Bombo. Standby kita sa masunod nga programa ang Bombo Reports Sunday Edition, kaupod si Bombo Dennis Rubica. Kag sa katapusan ninyo nangin alagad, Bombo Macy of Fabio. Para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radyo, Bombo! Ang hair loss o pagkaunod sang buhok ang isa sa pinaka-common nga problema sa bilog nga kalibutan. Santo sa pagtuon, ang tag sa kapersona nagakadulaan sang isa ka gatos ka strand sang buhok kada adlaw. Paano ba lamang punggan ang pagkaunod sang buhok? Una, dapat regular nga habunan ang buhok gamit ang mild nga shampoo. Makabulig man ang pag-inom sa mga bitamina batok sa hair loss, kaangay sang vitamin A, vitamin E, kag vitamin B. Ginarekomendar man ang pagmasahe sang scalp gamit ang essential oils. Likawan ang pagbrush sang buhok kun ini ang basa. Testingan man ang pagpahid sang garlic juice, onion juice o kun ginger juice. Ipabilin ini sa buhok overnight kag bunlawan pagkaaga. Importante man nga magpabilin nga hydrated gani mag-inom sang madamo nga tubig, kag likawan ang pag-inom sang alcohol, pagpanigarilyo, kag syempre, likawan ang stress. Masami bala nga dry kag nagakapilas ang imo nga bibig? Masami nga dry, nagahapdi o kung nagapanit-panit ang bibig sang isa ka persona, kung mayara ini sang habit nga pagdilap o kung pagkagat sang iya kaugalingon nga bibig o kung paggamit sa mga produkto nga makairita diri. Ang mga causes ang chapped lips amo ang dry weather, kakulang sang oil gland sa bibig, paggamit sang lipstick o kung lip balm nga hindi hiyang ang bibig bangod nagakairita ini. Tuman nga exposure sa adlaw kag hindi pag-inom sang bastante nga tubig. Ang ginarekomendar nga treatment diri among paggamit sang husto kag maayo nga lip balm, pag-inom sang madamo nga tubig kag paglikaw sa masami nga pagdilap sang bibig. Kung maglala pa ini, magpadulong na sa espesyalista agud mahatagan sa kakaigo nga prescription para sa bulong.
Kalabanan sa karon ilabi na sa mga pamatanon ang masami nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion nga nagausar sang gadgets. Apang ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones. Nakahibalo bala ikaw nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas sang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatin-an. Dapat nga ipabilin nga yara lamang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga magsobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutes nga break matapos ang 1 ka oras agod nga makapahuway ang aton nga eardrums. Masami nga tidloan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang earphones. Siling nila, mas malambing ang bata kung ini ang nagtiti sa iloy tubtob sa duha ka tuig. Ang breastfeeding, ang mayara sang maayo nga ituga sa iloy kasubong man sa lapsag. Ang breastfeeding ang nagahatag sang nagakaigo nga nutrisyon para sa mga babies. Ang breast milk, ang mayara sang importante nga antibodies. Nagapanubo man ang breast milk sa risgo sang balatian kag infections. Nagapromote man ang gatas sang iloy sang healthy nga kabugaton sang lapsag. Sarang man nga makapaalam sa babies ang breastfeeding. Samtang sa iloy naman nga nagapasuso, nagabulig ang breastfeeding sa pagbuhin sang kabugaton. Nagabulig sa pag-contract sang uterus, nagapanubo sang risgo sang depression, nagatap na sang menstruation, kag makabulig sa pag-save sang oras kag kwarta. Mahilig ka bala magkaon sang chicherya? Dapat nga likawan ang masami nga pagkaon sang processed junk food sa baylo pilion na lang ang pagkaon sang matuod nga pagkaon. Santo sa mga research ang processed junk food ang tuman ka makahalalit sa lawas. Ang ini nga mga pagkaon ang ginhimo agod nga mag-trigger sang pleasure center sang tawo kung sa diin ginapapati sini ang utok nga magkaon sang sobra-sobra. Kung kaisa nagatuga man ini sang food addiction sa pila ka mga individual. Apang mga kabombo ang mga processed junk foods ang may manubo nga fiber, protein kag micronutrients samtang mataas man ini sa mga hindi healthy nga ingredients kaangay sang added sugar kag refined grains. Ang processed junk foods ang hindi man makahatag sang calories sa lawas. Ang 1,000 peso bill nga ginapagwa sa karon sa Bangko Sentral ng Pilipinas ang isa na ka polymer banknote. Ini ang nagaisahanon nga Philippine Peso denomination nga mayara sang polymer banknote version. Ang Cotton Abaca version ang naga-feature kanday Jose Abad Santos, Vicente Lim, kag Josefa Lianis Escuda sa atubang. Samtang ang Tubataha Reef Natural Park kag South Sea Pearl ang gina-feature sa likod. Samtang ang polymer version naman nga una nga gin-issue sang Abril 2022 ang naga-feature sang Philippine Eagle sa atubang samtang sa likod padiho ang design sa iya sang Cotton Abaca version. Yari ang mga tips agud mapabilin nga mahipid ang 1,000 polymer banknote. Hindi pagsulatan, hindi pagpiluon, hindi pagguntingon, hindi pag-staple, hindi paggamitan sang rubber band, hindi pagsunugon o kon ipalapit sa kalayo, hindi pagplansahon bangod ini ang malunay, ipalayo sa mga toxic chemicals, kag ang katapusan, hindi pag-i-expose sa mataas nga temperatura. Uso sa karon ang eyelash extension. Bangod madamo ang luyag nga makaangkon sang malaba kag madamol nga amimilok. Apang nakaibalo-bala kamo sa marisgo sini. Ang natural nga amimilok ang nagaprotect sa mata, batok sa yabo kag mga debris, gani madamo ang nagapanumdom nga ang extensions ang mas makaprotekta diri. Apang suno sa mga eksperto, hindi ini matuod bangod gina-divert sini ang hangin nagikan sa mata kung sa ring ginapagwa ang mga particles, apang ginapasulod ang moisture. Magluwas diri, makatuga pa ini sa iban nga problema, kaangay sa allergic reactions. Kalabanan nga mga glue nga ginagamit ang mayara sang preservative nga formaldehyde nga makatuga sa allergic reaction sa mata kag sa panit sa palibot sini. Posible man ini nga tunaan sang dry eye kag stye o kun eyelash infection bangod ang higko o kun bacteria ang nagakatrap sa eyelash extensions.
May mga tanom sa aton palibot nga ginabaliwala lamang bangod wala na hibaluan nga mayara inisang madamo nga mabulig sa aton agod nga mapabilin nga maayo ang aton ikaayong lawas kaangay sang huya-huya. Ang huya-huya ang scientifically kilala bilang Mimosa pudica kag ginatawag man nga touch-me-not plant. Ang ini nga tanom ang mayara sang madamo nga health benefits. Santo sa pila ka mga pagtuon, ang huya-huya ang nagahatag sang relief sa asthma, kag ginakonsiderar nga antibacterial, analgesic, antidepressant, kag diuretic. Ang pagkonsumo sang juice sang dahon sang huya-huya, ang bulong sa pila ka mga balatian kaangay. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Oras ang Bombo Radio Bacolod de Philippine Standard Time sa 6 minutos na nakaligansak na alas 4 sa hapon. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. What matters now is this Christmas we share the love. Sa aton sinikaroon ng Christmas countdown, 52 dias na nabilin bago magabot ang adlaw sang Pasko. Welcome na kami na pagpalagan sa iyo palatuntunan Bombo Report sa Sunday edition. Isa ka-edisyon naman sa iyo palatuntunan. Unang edisyon sa iyo palatuntunan sining bulan sang Nobyembre. Kaunsing bulan sang tuig 2024. Una kita sa mga Domingo First Sunday of the month sa makoturan na to na sa Bugos nga Pungsod, Pilipinas. Kamusta na? Welcome na mga kabombo na to sa kabusan nga sunod sa Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental. Mga nakatutok na live no, sa ato sa Facebook kag YouTube channel. Di sa man sa Pilipinas, di mga kahilitilitan sang kalibutan ila makit-ano ba tayo natong palagad dyan sining hapon sa patutunan Bombo Report sa Sunday edition. Ang aton nga panahon subong nga hapon no, may mga porsyon pa kita diri sa Northern Negros kag sunod sa Bacolod nga natutupan sa nga ulan kag pagpanaliti na may iban man nga mamalang aton sining nga dalanon botobli ang sungaw sang init na delikado para sini sa atong ikaayong lawas. Kamusta na bo after sing aton malawig-lawig nga pag ginius-gius aton aktividade sa kalag-kalag bao kinanay naton sa suman sa mga Domingo. Ti kamusta na ang aton nga mga katuran sa Bugos nga sulod sa Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental. Matulutawayo ang aton nga mga dalanon sining Domingo sa palibot sang syudad sa Bacolod. Of course bukas ang aton nga mga commercial establishments, bukas ang aton nga mga malls diri sa palibot sang syudad sa Bacolod. Kaupo Diyos sining Domingo, Bombo Dennis Rubica. Ano mga balita naman niyo batian? Balita ang aton ni Balon sa mga nagapauna naton nga mga balita lokal. Ibalon ta karon ang assessment sa aton sa Philippine Coast Guard no. Kung kamusta ang pagbiyahe sa aton sini motoran ang pagbalik na sa aton nga mga trabahante sa tagsan lang puluyan diri sa Bacolod kag pugwas sa Bacolod after sa celebration niya sa kalag-kalag. Santang ang Provincial Government and Natural Resources Office Negros Occidental ang nagpatindog sinabing una nga marker para tandaan para sa pag-identify sa 4-kilometer permanent danger zone sa palibot sang baba sang Bulkan Kanlaon. Sa balita nato niya sa Lawa National, balita sa palibot niya sang Pungsod, Malacanang gideklara Nobyembre 4 buwas adlaw bilang National Day of Mourning in koneksyon o kung pagpakita sa respeto sa mga nagramatay biktima ni Bagyo Christine sa Pungsod, Pilipinas. Santangin pa ikaroon sa Commission on Election o kung kumelek na naglabot na sa 68.6 milyones ang official voters registered para sa mabot nga 2025 midterm election.
Kag sa balita iya sa lawasang pungsod balita international, ang militarya sa Estados Unidos nagpalupad sang ila long-range bomber plane durante sa ginpatagayon nga joint military exercise upod sa South Korea kag Japan. Ini karo sabat kasulod sang pag testing man sa nga North Korea sa ila siniya nga missile. Sa una mga balita ang inyong matayan na, balita ang ato ni Balon, balita ang ato ni Mamayon Silingapon, di pagpalagad siya palatuntunan Bombo Report Sunday edition, magkaligan lamang pila may importante nga mga pahanumdom. Yari ang mga tips agud nga malikawan ang sunog sa balay. Ini pagpabayaan ang kusina samtang nagaluto. Kung kinahanglan nga magbiya sa kusina, siguruhon nga may mabantay sang pagkaon nga imo ginaluto bangod sinigundos lang ang pag-ibwal sang kalayo. Taguon ang anuman nga flammable products sa husto nga lugar. Ang household cleaners kag items kaangay sang hairspray o kung shaving cream ang delikado kung i-expose sila sa source of heat. Ibutang ang mga ini sa cool area. I-maintain ang mga wires antes magsaksak sa sakit. Chikyaron nga wala ini sang kinagtan sa ang ido o kung iban nga sapat ilabi na kung ikaw ang may hinuptanan. Kung may damaged wire, islan ini sa gilayon. Siguruhon man nga may yara sang fire extinguisher o kung fire blanket sa balay. Dapat man nga nakaibalo ang tanan nga family member magamit sang fire extinguisher agod mapalong inigilayon. Ang tagipusoon ay isa sa mga pinakaimportante nga organ sa lawas ng tao. Gani, nagakadapat lang nga ini ang halungan. Paano ba na mapabilin nga healthy ang aton heart? Agud malikawan ang risgo sang heart disease, dapat ka magkaon sang healthy nga mga pagkaon. Kinahanglan man nga maging aktibo, kaangay sang pag-obra sa mga physical activities kag pag-exercise. Ginarekomendar man ang pagpabilin sang healthy nga kabugaton. Agud malikawan ang mga balatian sa tigipusoon, dapat likawan ukon ang taton ang pagpanigarilyo ukon magpalayo sa second-hand smoke. Kung mag-inom sang alcohol, drink moderately. Dapat man nga kontrolon ang cholesterol kag blood pressure kag hindi magpa-stress. Tumalagsaon nga madula ang kanon sa lamisa sa mga Asian countries, particular na ang Pilipinas. Halin sa pamahaw, panyaga kag panyapon, bangod ang iban nagakaon sang tinapay. Ang pagpili sa tunga sang kanon kag tinapay ang nakadepende sa imo nga nutritional goals. Ang kanon ang makahatag sang mas madamo nga vitamina kag minerals, apang ang tinapay naman ang may manubo nga calories kag carbohydrates. Ang mga tawo nga nagakaon sang mas manubo nga whole grains ang mas may manubo nga bugat kag manubo nga blood sugar kag cholesterol levels. Sang sa mga tawo nga nagakonsume sang jutay nga whole grains. Kung luyag mo naman nga limitahan ang calories o kon carbohydrates, ang tinapay ang pinakamaayo nga choice sang sa kanon. Ang tunga sa baso sang brown rice ang nagaunod sang 108 calories, 3 grams sang protein, 1 gram fat, kag 22 grams sang carbohydrates. Samtang ang isa ka slice sang whole wheat bread ang nagaunod sang 69 calories, 4 grams sang protein, 1 gram fat, kag 12 grams sang carbohydrates. Paano mo balagi na tinluan ka ginatago ang imo toothbrush? Ginarekomendar sa American Dental Association nga pagkatapos magbrush sa ngipon, bunlawan ini sang maayo agud nga makakas ang tanan nga residue. I-shake agud nga mataktak ang sobra nga tubig kag taguon nga nagatindog. Hindi flat o kung nagahigda kag wala nagatupad sa iban nga toothbrush. Mas ginarekomendar man sini nga taguon ang toothbrush sa open nga lugar, agud nga mahanginan kag mainitan agud nga magmalas sang natural antes nimo gamiton pagkasunod nga adlaw. Ang moist environment abi kaangay sang closed container ang sahugid nga tubuan sa mga microorganisms. Labaw sa tanan, hindi pagibutang ang toothbrush sa sulod sang toilet. Kung gamay ang imo toilet kag makusog ang flusher, ang toilet water ang delikado para sa imo toothbrush bangod sa lang ini nga malapot sang agsik sang tubig.
Santo sa pagtuon, ang microorganisms halin sa toilet ang sarang nga magtumbo sang 2.7 feet to 6 feet. Gani sarang nga malabot ang imo toothbrush kag masulod sa imo ba ang higo. Ginarekomendar man sa American Dental Association nga isla ng toothbrush kada 3 ka bulan. Madamo ang nanamian magkaon sang instant noodles bangod sa convenient inilutoon, barato kag manamit. Apang nakaibalo bala ikaw nga madamo ini sang matugang nga risgo sa ikaayong lawas? Ang instant noodles ang may mataas nga sodium nga hindi maayo kung masubrahan. Isa sa pinakadako nga contributor sa dietary sodium intake amo ang mga processed food lakip na ang instant noodles. Nagaunod man ini Tutunad Bombo Report sa Sunday edition, 15 minutos nang nakalabay. Sa na alas 4 sa hapon, kita na sa pila naton naman kag ginasunod nga ginabantayan naton lang nga mga senaryo itabo no. Especially di sa may Mount Canlaon or Vulcan Canlaon. Nabalanta sa legal report naton nga aton nga Office of Civil Defense nagkuana akon aton nga atong girekomendar ba sa Office of the Civil Defense Regional Office Region 6 nga declare nga strict protected zone no ang 4 km permanent radius danger zone kung PDC sa Vulcan Canlaon kasi naton until now no ang Mount Canlaon is ara pa sa ginatawag nga state of unrest why pa saya nagpaymunong may mga ara pa sa gani aktibidades ang pinaka-latest nga data no sa PWOX sa nagligal 24 hours may ara pa sa 14 nga mga volcanic quakes si Vulcan Canlaon may 14 pa siya ka volcanic quakes kag may 4,000 plus pa katoneladas sang sulfur nga ginbuga for the last 24 hours. So hindi pa no nag-up and down mo ang volume sang asopre nga ginasungaw sang Canlaon kag nag-up and down man ang number of volcanic quakes no nga ginamonitor o mamonitor sa aton nga PWOX sa Vulcan Canlaon. So hindi pa sa stable, hindi pa stable mo masaka sa manaog no mga kabombo. So bangod sini for the safety sa aton sini nga publiko kahit isidalom to sa nga rekomendasyon sa nga Office of Civil Defense Region 6 nga implementar ini nga tawag nga strict protected zone sa sulod sang 4 km permanent danger zone sa Vulcan Canlaon sini ka strict protected zone wala sang residente or wala sing dapat mag-star sa sulod sang 4 km permanent danger zone. Unang yung taga po no, PDC, permanent danger zone. Kain kaso may eruption or aktibidad ang Vulcan Canlaon, ang ining area mogid ang una nga maigo. Whether kung mag-eruption na siya, may lava siya, may lara siya, o may mga volcanic material isang ibuga, nga makalit, o nagid nga da sa palibot sa 4 km danger zone, sa palibot, halin sa crater sa Vulcan Canlaon. So, bilang duga pang safety measures, sa ato si otoridad, kahapon, gin-install o kung gipatindog sa Pendro, Provincial Environment Natural Resources Office, Negros Occidental, ining marker. Ining marker, ining bandera, marker na siya, ini naga-signify, nagahatag sa palatandaan sa mga pumuluyo nga sa sining from this marker, amo na ni sang boundary sang 4 km radius permanent danger zone. Halindra sa marker pasaka kadto kakadto sa crater sa Vulcan Canlaon. So muna gibutakan na sing marker
para mag-abiso sa mga pumuluyo. Nga within that inside sina nga marker paglapaw mo na dati arak na sulod siyang 4 km radius permanent danger zone. Inisiling ko isa sa mga measures kay ginahimo karon sa aton nga mga concerned government agency nga makaproteksyonan ang mga pumuluyo dira. Kaysa ginapatuman karon nga strict restricted zone, asa mention ko kay na hindi pwede or wala ginapagutan nga may ara sing mag-a-star dira. Pwede lang sila gyapon continuous makapananom. Pwede sila da pwede maka-star. May mga structure man sila dang ibutang, ini palahuayan lang nila. Hindi iya sila nga ilistaran permanente. Kahit yung mga nagatanom nato, mga panguma nato nga pananom sa mulotanon, mga kalaruton, sa sulod sang 4 km permanent danger zone, allowed sila. Pero hindi sila allowed nga mag-star dira. Magpatindog sila struktura as balay. So dapat sagwa sila sing 4 km radius permanent danger zone. Sa Bulkan Kalaon. So ining marker ginpatindog ini singko of course sa pagpuna sa aton Penro officer sa Negros Central si Engineer Juan Ringaya aton nga superintendent sa aton sining protected area sang Mount Kalaon Natural Park si Forester Dennis Peñosa. Of course, upod naman diri ang punong barangay sa barangay Biak na Bato, Banwa sa La Castillana, si punong barangay Joselito Martinez. Makitaan sa picture nato muna inang bandera lang nga red and white ang color, So dahil naging butagi patindog as a mark, demarcation line munang marka, but sila ngati kung paglapaw mo na sa pasaka ka, amo na sulod ka na sa 4 km permanent danger zone sa Bulkan Kalaon. So importante ni para sa aton nga makaturan, sa gyapon restricted o wala gyapon ginapalagutan ang pagpatigayon sa trekking, hiking, adra sa may Mount Kalaon, kaysa naton arap sa gyapon sa state of unrest. Hindi talaga gyapon balaan kaya pagyapon kita arap pa gyapon pero sa alert level 2 ang Bulkan Kalaon way pa na siya since nga nagpatigayon sa eruption sa itong tilikdan nga June 3 ti June, July, August, September, October, November 5 months na since nga 5 months na nagpatigayon sa eruption, so wala gyapon dira pwede gyapon patigayon sa trekking sa Bulkan Kalaon kay hindi pa siya stable, wala pa magbalik sa normal, kay balata ni kung magbalik sa normal kung ang alert status, magbalik man sa alert level 1, pero santara pa sa alert level 2, hindi pa ganyan pwede, kaya anytime, any moment pwede magka-phreatic explosion, pwede man magka-magmatic explosion, kaya siling ko delikado pa ni. Hindi ba lang asupre ginaboy, tama pa kadako sa nga bulyo mo. Dako pang bulyo, mga asupre nga ginabuga. Ginapagwa ni Bulkan Kalaon, delikado pa ni. Kaya basi wati kabalob lang hangin. Kung magtuon da sa inyo, abit, sampol, kung may mga hiker da, may mga trekkers, ang hangin, magtuon sa inyo, malabot sa inyo ang tuman, kabao nga sulfur. Delikado ni. Mapoison ka mo ni, pwede ka mo ni malipong, pwede ka mo ni kung dako nga bulyom, sang sulfur ang inyo magsulod sa lawas nyo, pwede ka mo ni malipong, kag pwede nga mangin kabagdanan sa inyo kamatayon. Muna ginakuan na, ginadimili. Kita mo sa legal report na to, hindi ko mo sila daw last Thursday. Nga dito sa area sa Kalaon City, kag pila ka mga malapit nga barangay,
sang Canlaon City nga lagi diya sa bukid sing Canlaon ang mga pumulo nag-experience sa baho sa sofre. Ha? Bangod ang hangin dito sila kag dako ang bulyo mo. Wala nga ilagay ng pamahuan. Ako dumay nagligan ng Babilonan di sa Negros sa mga tadi. Ang kapaniwa mga tadi sa sofre sa pila ka mga barangay dito sa may kuano sa may Moises Padilla, nag-cancel kahit sa klase. Bangod siyang baos ng asupre. So, hindi pa na-estable ang atong nga bulkan ka na mo na kailanon pagid. More nga pagbantay, 24 hours nga pagbantay, 24 hours nga monitoring, 24 hours nga preparation pagpaghanda. Sa ato na tungdan nga mga ahinsya siyang gobyerno, particularmente sa mga local disaster risk reduction management office sang mga banwa o syudad sa palibot sang bulkan Canlaon. Particularmente ang banwa sa Castellana, kay lagi sing angaan lang daan, ang dako nga opening sa crater sang Canlaon, ari gid na nakuan mo na tuon sa areas of responsibility sang sakop sang banwa sa Castellana. May mga barangay dira sa ibabaw, Masulog, Biak na Bato, ano pa lang ang barangay, 3 na 4, nga dyan sa Gatapik, sa bukid sa Mount Canlaon. Nga mo ng mga barangay, nga unagin mapiktuan, once kami ara naman sa aktibidades, si Bulkan Canlaon. So, sinato rin nagbatukod nga marker para sa mga pumuluyo dira, kuan siya, tanda, nga dira, from start, silang marker, 4 kilometer radius, pasaka dito sa crater, hindi na dapat pagsudlan, hindi dapat makasulod dira ang mga pumuluyo. So, bantayan ito nag-apon, ugang ma-update, ugang ma-development, sa sining padayon man natin kung pagtutok sa Bulkan Canlaon nga nagapibiling still ara sa state of unrest as of this broadcast time. 26 minutos na ang nagkalabay stak na nga alas 5 sa hapon. Pagbalik sa iyo para tutunan ko ko ang pila ka mga balita, pila ka mga report ni Bombo RJ Kim Kasipi, kamusta ka assessment sa ato Philippine Coast Guard about after nga duhaman kadlaw dila gusto sa aton mga katuran sa mga sementeryo naton. May mga utod kita taga Negros alin sa Cebu kag panay nga nagpuli diri sa probinsya para magpasigayon sa fiesta minatay magselebrar upod sa mga nataliwan na kabuhi upod sa ila sining mga pamilya. Ti after buwas kada ante pitsa 4 balik na kita opisina, balik na kita trabaho. Despite nga ang ato national government sa lingkod nag-declare nga November 4 buwas nga adlaw is National Day of Mourning para sa mga biktima ni Bagyo Christine. Sa pizza 5, November 5 local holiday, diri na sa Negros Oriental. Negros Day al 5 de Nobyembre. Ang adlaw pagdumdum naton sa aton kay lubayan sadto 1898 glada mo na pagkahilway naton sa paghugakom sa pagginahom sa mga katsila dire sa probinsya sa Negros Oriental. Dinaya local holiday, special holiday para sa probinsya. Negros na iya. O dito kay gatrabaho sa Cebu, dito kay gatrabaho sa Panay, may ubrak mo ya. O damo makita taga Negros nga nagatrabaho sa Panay, Iloilo, taga sa Cebu. Kasi kung mo na nagpululi na dire, balik sa aton probinsya to celebrate sing kalag-kalag. Ti subong yung Domingo, sigurado gid ko. Nagbalalik na sila guro ya pagwa sa aton probinsya. Sibulot na karon ang assessment ni sa aton Philippine Coast Guard. Kag of course ang aton nga mga bus terminal. Ano ko tilig ko bus, may obra na, may klase na. Mga koturan naton nga naguluwa sa Bacolod, balik sila tagsa ka mabanwa. Mga estudyante naton nga nagaboard sa Bacolod, nagbalalik naman subong hapon. Ibulan to na sa pagbalik sa inyo pala tutunan Bombo Report Sunday Edition
sa mga report ni Bombo RG Kim Kasipi. Makalga lamang ang pinakaimportante nga mga pahanumdom. Ang hair loss o kung pagkaunod sang buhok ang isa sa pinaka-common nga problema sa bilog nga kalibutan. Santo sa pagtuon, ang tag sa kapersona nagakadulaan sang isa kagatos ka strand sang buhok kada adlaw. Paano ba lamapunggan ang pagkaunod sang buhok? Una, dapat regular nga habunan ang buhok gamit ang mild nga shampoo. Makabulig man ang pag-inom sa mga bitamina batok sa hair loss, kaangay sang vitamin A, vitamin E, kag vitamin B. Ginarekomendar man ang pagmasahe sang scalp gamit ang essential oils. Likawan ang pagbrush sang buhok kung ini ang basa. Testingan man ang pagpahid sang garlic juice, onion juice o kung ginger juice. Ipabili nini sa buhok overnight kag bunlawan pagkaaga. Importante man nga magpabilin nga hydrated gani mag-inom sang madamo nga tubig, kag likawan ang pag-inom sang alcohol, pagpanigarilyo, kag syempre, likawan ang stress. Masami bala nga dry kag nagakapila sang imo nga bibig? Masami nga dry, nagahapdi o kung nagapanit-panit ang bibig sang isa ka persona, kung mayara ini sang habit nga pagdilap o kung pagkagat sang iya kaugalingon nga bibig o kung paggamit sa mga produkto nga makairita dere. Ang mga causes ng chapped lips amo ang dry weather, kakulang sang oil gland sa bibig, paggamit sang lipstick o kung lip balm nga hindi hiyang ang bibig bangod nagakairita ini. Tuman nga exposure sa adlaw kag hindi pag-inom sang bastante nga tubig. Ang ginarekomendar nga treatment diri among paggamit sang husto kag maayo nga lip balm, pag-inom sang madamo nga tubig kag paglikaw sa masami nga pagdilap sang bibig. Kung maglala pa ini, magpadulong na sa espesyalista agod mahatagan sang kakaigo nga prescription para sa bulong. Kalabanan sa karon ilabi na sa mga pamatanon ang masami nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion nga nagausar sang gadgets. Apang ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones. Nakahibalo bala ikaw nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas sang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatin-an. Dapat nga ipabilin nga yara lamang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga magsobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutes nga break matapos ang 1 ka oras agod nga makapahuway ang aton nga eardrums. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang earphones. Siling nila, mas malambing ang bata kung ini ang nagtiti sa iloy tubtub sa duha ka tuig. Ang breastfeeding, ang mayara sang maayo nga ituga sa iloy kasubong man sa lapsag. Ang breastfeeding ang nagahatag sang nagakaigo nga nutrisyon para sa mga babies. Ang breast milk, ang mayara sang importante nga antibodies. Nagapanubo man ang breast milk sa risgo sang balatian kag infections. Nagapromote man ang gatas sang iloy sang healthy nga kabugaton sang lapsag. Sarang man nga makapaalam sa babies ang breastfeeding. Samtang sa iloy naman nga nagapasuso, nagabulig ang breastfeeding sa pagbuhin sang kabugaton. Nagabulig sa pag-contract sang uterus, nagapanubo sang risgo sang depression, nagatap na sang menstruation, kag makabulig sa pag-save sang oras kag kwarta. Mahilig ka bala magkaon sang chicherya? Dapat nga likawan ang masami nga pagkaon sang processed junk food sa baylo, pilion na lang ang pagkaon sang matuod nga pagkaon. Santo sa mga research ang processed junk food ang tuman ka makahalalit sa lawas. Ang ini nga mga pagkaon ang ginhimo agod nga mag-trigger sang pleasure center sang tawo kung sa diin ginapapati sini ang utok nga magkaon sang sobra-sobra. Kung kaisa nagatuga man ini sang food addiction sa pila ka mga individual. Apang mga kabombo ang mga processed junk foods ang may manubo nga fiber, protein kag micronutrients samtang mataas man ini sa mga hindi healthy nga ingredients kaangay sang added sugar kag refined grains. Ang processed junk foods ang hindi man makahatag sang calories sa lawas. Ang 1,000 peso bill nga ginapagwa sa karon sa Bangko Sentral ng Pilipinas ang isa na ka polymer banknote. Ini ang nagaisahanon nga Philippine Peso denomination nga mayara sang polymer banknote version. Ang Cotton Abaca version ang naga-feature kanday Jose Abad Santos, Vicente Lim,
kag Josefa Lianis Escuda sa atubang samtang ang tubat Bombo RJ Kim Kasipi, no, assessment sa ato sining Philippine Coast Guard, no, kasi naton ang pagbalik biyahe na bala, no, sa aton sining mga kauturan, mga workers naton, mga estudyante naton, nga balik na sa ila tagsa iyay ka mga boarding houses, mga workers naton balik na sa ila sa tagsa ka mga opisina, trabaho na kita buwas, may pagdagsa ayhan sa mga pasahero naton kung ano kadamo sa nagdagsa ang mga pasahero halin sa gwa sang probinsya pasulod dire ti subong adlaw yan posible or buwas pagdagsa man sa mga pasahero pagwa naman sa ato probinsya pabalik sa Panay, pabalik sa area sang Iloilo or pabalik sa area sang Cebu or sa ibang pagiging mga probinsya pagwa sa Negros Occidental. Okay, pinapagid ka mga balita, ibalonta sa mga report ng madalong na ni Bombo RJ Kim Kasipi si Patrol. Bombo RJ, mayong hapon, kamin. Pagdagsa sa mga biyahe pagbalik sa nila mga lugar, sinalauman sa subong yang mga tinuon, suno ina kay Coast Guard. Commanders and sinamin na commanders ng Coast Guard sa North Negros Occidental, Bombo Denis sa subong. Ang nila nga pagdagsa nabulan na nila ang pagdugok man sang tao nga nagasugod man mga alas 12 sang ugto kay nang adlaw o kay nang kaina Bombo Denis kan subong ang mga tao ang namatamat medyo malawig-lawig na Bombo Denis ang mga pila nila sa subong sa aton nga mga lugar dira o sa aton nga mga pantalan because kasi they are expecting it ang amuna niya mga tempo kung sa diin magabalik na ang aton nga mga utod man sa mga kanilang mga lugar man kay kasubong mga biyahero naton medyo madamo-damo nagid Bombo Denis kag nagamatamat nagid dalaman sa ilaman mga dalalon kay ti kabalo na makita Bombo Denis buwas nga adlaw mayara niya sang opisina sa mo asman ang mayara na magabalik na sa ilaman nga kanilaman nga puluyan kag ang medyo malawig-lawig man mo din sa mga daan sa October ang paglantaw sa aton Coast Guard nga sa October 31 kag ang November 3 ang isa sa mga medyo madamo ko magadugok expect around gid sa aton mga nagabiyahe nga madamo-damo gid ang mga tawo nga nagakadto ko na maga-travel sa sini nga matingon October 31 kag ang November 3 because kati mo na lang tempo nga pagbalik man sa subong nga mga tinion dugang pa sina Bombo Denis nga sa subong mga sa sini nga mga tinion ang medyo madamo-damo sa gyapon ang mga pumuluyo man kay ti ang pinakadamo gid nga nagadugok o kaw nagamatamat kay pagdamo sang tawo amo ni ang tigpululi ni sa subong nga mga halin sa ugto pakadto sa sining hapon possible pati sa man sa gabi kag ilinan or ginapanungdan man sa aton nga Coast Guard nga sa aton nga mga pumuluyo nga nagabiyahe please be responsible lang gid kag mangin magpati lang sa ako maging cooperative lang gid sa pati man sa mga kunano man ang sunod man para ti sa subong nga daan nga tinion Bombo Denis medyo malawig-lawig ng mga pila ti ang pasensya gid naton amo ning according man kay Coast Guard Benjamin nga ti amo ning palawigon gid kag ti medyo nagamahal sila sa pasaylo because kati medyo madamo-damo man ang tawo kag ti hindi magid matatapan ang tanan but still they are in monitor man sa mga pumuluyo man nga nagaabot diriya kag nagaliman sa aton man sa syudad man sa Bacolod kag sa any other pagid nga mga pantalan sa subong normal ang aton nga pagbiyahe o kun aton nga mga sa aton subong kadagatan ang hindi nakita mo na iya kamayo kamatag asang balud unlike sa mga nagligad nga mga inadlaw sa mga nagligad nga matinion nga ati mayara isang storm amo na medyo may pag-cancel pa pero sa subong niya normal lagi diya katama Bombo Denis kag Mayo mangani nga daw okay naman ang panahon ta subong nga it's good gid nga mo ni mga timpo gid sa pagbiyahe kag dugang pa sinasapyak sina Bombo Denis ina ang aton mga sa pag-assess man niya Coast ni Sir Benjamin nga sa subong tigkalalag ang wala man niya recorded o concerned nga gintagaan man sa aton man nga Coast Guard sa pagbantay nila nga wala man niya sang recorded nga mga damuda or example mga cases na biyan nagkaladula because kay ti sa piyak si Bombo Denis kabalo naman kita
nga subong nga mga tinion, hindi man nga mga tinion ang basta nga long weekend kalabanan gid sa mga utod nato nagakadto man bubudeni sa mga aton sa aton body sub water man, sa aton nga mga subaan man, kag sa aton man para magbanding man kag most especially sa aton man mga kadagatan. So medyo madamo-damo ning mga tao nga nagakadto subong. Kung madumduman man gani nato nagligad man may mga man nga kalabanan gid kadto gid sa mga pagkatapos sila hindi nagakadto gid yun sa mga beach resort man para man magbanding man sa tagsa nila ka pamilya bumulines. So ang aton kinabatayan sa ang Coast Guard sa subong amo na yung biyahe kag also ang aton man nga mga pumuluyo nga nagalagaw man o nagakadto man sa aton mga bodies of water o kung sa aton mga resort man nga malikawan man ang different kinds sang sahi sang maka gamo and also for the seguridad man sa mga tao nga nag-attend mismo o nag-aayara mismo sa mga nag-enjoy sa subong niya nga mga tinuod. So dugang lang impormasyon po din sa aton pamatian ang pahayag ni Coast Guard Commander. Yan sinindi namin ang commander sa Coast Guard sa North Negros Occidental. Sir, may apansin mo no sa kapamati. Ang assessment natin, generally peaceful man ang aton yung ports no, sa pagsaulog sa mga gas. No? Tapos subong as expected, ini nga oras, na-observe natin sa aton mga ports nagdamo magidang mga four wheels kagang mga panakay sa Europe from Predco Port going to Dumangas and going to Iloilo. Okay, sir. So far, sir, ang kadamuon sang aton nga pagpakadto di oras ang pag-travel sa October 31 kag sa subong nga papuli naman pakadto pabalik naman naton nga mga pumuluyo. Ano daw same sa gyapon mas damo na subong, sir, ang sa naga-travel sa subong sa November 3? Yes, sir, no, kay Tiba, expected na was Lunes, may opisina na expected sa subong adlaw no atong mga ports mga busy pa pakadto kag pabalik man kay Tiba Locado halos parehas lang naman ang movement sa atong observo. Pero diri sa Predco Port na observe naton niya daw nagtaas magidang panakay subong hapon starting kagina sa mga alas 12. No? Sa imo mga paglantaw, sir, sa subong nga tion tigpululi naman gid or tig balalik naman gid sa mga aton man sa imo experience man for how many years dira tigbalalik naman gid subong sa aton mga utod man sa lugar? Yes, sir, no, as expected no sa 31 sang ugto no nagdamo zero subong pabalik na kay Lunes buwas may opisina na mo so amo na aton niya expectations. That's why aton niya mga Coast Guard kag aton yung force multiplier ara man nga bantay man pag-secure sa aton yung mga zero pabalik sa ilang lugar dito. Kamusta man, sir, subong, sir, ang lakat man sa aton nga panahon kag orang aton nga mga balod dira sa baybayon ano medyo mabalod bala o ti daw medyo talotawhay na subong nga mga tiini on? Kalmado aton niya dagat sa Buwarte. That's why aton niya mga Coast Guard man yun para deploy pa natin sa mga resorts plus mga beach and sa mga swimming area para magbantay man kay as expected no ini nga Sunday. So nagdamo mo ang mga beach goers para sa siguro family gathering man para makapag bating man sila pamilya. And lastly, sir, ano niya dugang naton nga panumdom sa aton nga mga naga-travel kag nagabiyahe man sa subong nga mga tinion, sir? Sir, as usual no magpalong gid sang medyo kasi sa KT sigurado pag-abot niya subong sa mga ports no medyo laba ang queuing. So medyo pasensya lang kagante ang importante da safety sa tanan kag mas plan no tanon gid naton ang naton niya pagbiyahe. Okay. Kag halong wala na bumati. Okay, sir. And also, sir, sa aton nga for the past days sang pagselebrar naton sang November o sa aton sa tigkalalag may mga recorded man kita nga something being mga cases case to case scenario nga nahatagan man sa concern sa aton nga mga Coast Guard, sir? So far Bombardier wala magigta sa may nabaton niya mga reports niya
really need Coast Guard assistance. So pasalamat kita na generally peaceful ang atong mga ports. Pag wala man sa may mga reported nga mga incidents. Okay, sir. Magaling bumbuha, Jay, kay Tawhay, no? Despite todo nakita naton ang pasulod kag pagwa sa aton mga pasahero dito sa probinsya, kinanda naman lang ni, no? Nga every kalag-kalag, damo giman niya nagbalik dire kiti especially sa Biyernes na nag-half-day natin ng government offices, no? Ay importante lang safe and sound nga nakabalik ka, nakasulod diri, nakabalik sa ilang pamilya, amo ko tura na ton, kaga importante man, safe and sound man sila makabalik sa ilang tagsa ka mga gaya na estarani, pagwa sa provinces, may mga workers kita bombardier nga taga Negros, nga dito yung assign sa Panay, sa Iloilo, may mga ari makita residente dire, taga Negros nga nagatrabaho man niya sa Cebu, ang ato lang punto nila ti safe sila, no? Kaya hindi na namalata man mo sa mga report mo sa ligan panginadlaw ang measures, no, ang ginahimo sa aton Coast Guard, pagbantay sa mga pantalan palang before pa man saka ang mga pasahero sa Roro, sa mga Pascraft, before pa mag-depart ang mga vessels sa aton, kastikto man sa mga measures ginapatuman sa aton nga Philippine Coast Guard, Bombardier. Yes, Bumbudenis, exactly mo ginaang susubok ang mga tinion. Ang aton nga mga Coast Guard man ang nagapatuman man sa ilang mga tagtak, mga precautionary measures, dahil na pag-check up sa mga bag, pag-check up mga posible dari nga makakarman sa ibang pasahero, kagadugang pa sina Bumbudenis nga ti sa subong, kung lang tawon naton ba Bumbudenis ang mga salakyan nga ari subong sa dalan Lacson. Ang kalabanan gid Bumbudenis ang nagapasulod kag nagapagwa sa syudad sang Bacolod ang pareho gid nga mga puno Bumbudenis sa Matulingon. This is the time to nga nagamat-amas man puli man o nagabalik man ang aton nga mga nagaubra dire kag mga nagaubra man sa ilang respective nga mga lugar kay kapila na Bumbudenis ang nagaagi dire nga mga silakyan dire sa dalan Lacson sa Subong. Ang kalabanan gid ya puno ang traditional man even ang mga aton nga mga uni nga mga salakyan man Bumbudenis kag also medyo madutay-dutay ni aton nga mga salakyan nga mga personal nga mga salakyan, pero kalabanan gid sa mga salakyan aton nga pampasahero modernized man o traditional, ang kalabanan gid Bumbudenis puno man, pero so far hindi magidamo na ka traffic sa subong tion apang ang aton nga mga possible nga aton nga mga auto tigpululi naman kay buwas magasugod naman ang ilang pag-ubraman sa ilang respective man nga mga offices man kag mga lubrahan. Tatiyak ni Bumbudenis, itagyapon na ang selebrasyon sa ating kalalag nangin matawhay gid kag wala sa gamo sunod na kay Police Lieutenant Colonel Lester Yada, ang Deputy City, ang Deputy sa City Director for Operations naton diri sa siyudad sa Bacolod. According to iya, wala gid sa recorded nga gamo, wala man sa problema Bumbudenis sa aton mga public man kaga private cemeteries kaga sa subong akon lang taon mo din to make this kung baga ko lang taon gid tanan sa whole ang ang subong nga selebrasyon sang igalalag ang nanging successful kag wala gid sang problema compare sa mga last Bumbudenis medyo madamo gani sa subong nga matinuig according sa yaman kay sa aton nga pagistorya man sa ibang mga sa aton man mga utod man diri sa syudad man sa Bacolod nga eksama sana notisyar nila nga medyo nagdamo ni ang aton nga mga pumuluyo nga nagkadto na mismo sa aton nga mga nagsindi sa patio because nga unlike sa mga nagligad nga tinuig Bumbudenis siya ang aton nga mga utod kalabanan do wala gid nagagwa man sila balay because nga tigululan to, pero sa subong nga tinion subong nga tinion boti mayo lang gid kay Trisa before to nagambal gani nga na possible kasi may magalain bala panahon, pero ti mayo man Bumbudenis kay tinaglain man gituod ang panahon sa managliligid adlaw apang tinagtugod lang siguro mga alas 2 hasta alas 4 man kag wala naman niya din nagsigi Bumbudenis. So according man sa aton mga pumuluyo nga ti maayo gid ang epekto sa negosyo kag also man sa aton man mga utod nga nakabisita kag naka-take time gid para ibisitahon man ang ilaman nga mga himasaman nga nag-uluna na sa aton. So dugang bala impormasyon Bumbudenis sa aton pangatian ang pahayag ni Police Lieutenant Colonel Lester Yada, ang Deputy sang City Director
for operations. Yes, sa amon no, sa DCPO kay actually makita or nagamonitor makita sa mga sitwasyon sang tagsa-tagsa naton ka police station. Since nag-start ang ato deployment no sang October 31, 2024, daw tawhay man ang aton nga general assessment kit sa pagsaulog naton sa sa tigkaralag sini nga tuig. Sang 31 amo lang to may gamay kita nga sa trapiko siguro na mag-ulang no ang atong mga kauturan man kay ang iban halin sa patio nag-early duaw sila at the same time ang iba paninlo so daw nagsumalangay so amo to siguro nga daw pertigit ang trapiko naton sang 31 but then sang 1 na kag sang 2 daw okay naman ang aton nga trapiko Jay. Okay, sir. Sa aton sir nga mga sementeryo diriya sa pag inyo monitor may mga sementeryo man lang nagpatigayon gidya on dayon gidya ang ila nga pa-concert BAB para kagagindugok man sa mga tawo. Sa mga private cemetery naton, may mga man ang private cemetery naton, nang may mga patakaran man sila. So ginarespetar taman na siya. But then sa public cemetery, so ginpatuman nato ng aton yung mga dosindons man. So far sir sa assess nyo subong nga tuig, kung kamo pa tawon sing nangin peaceful man o nangin mas hapos o nangin mas systematic man ang subong kahiwatan sir? Yes, as compared sa mga previous naton nga pagduaw sang pundas naton, makabig naton or mahambal naton nga mas matulutawhay subong nga Pinoy no. Bisan sa focus crime nga ginamonitor naton, why kita may na record nga natabo for this year. And siguro gina-attribute man siya namon no sa kooperasyon man sa atong mga kauturan nga nagbisita sa ilang mga nagtaliwan at the same time sa mga kauturan nato nga nagapabilin sa ilang mga tagsa-tagsa mga puluyan. Okay, sir. And lastly, na may mga report sir or something bing mga may pagreklamo sa aton nga man ng mga man or something mga challenge man ngayon yun natubang man sa aton mga kapulisan sa pagpatigayon diri sang undas man o pagbantay diri sa patio sir. Sa subong why pa kami actually naka-meeting sa atong mga station commander kay gusto man naton maibalo kung anong mga challenges nga nila na atubang while in the performance ang atong security preparation no. But then sa amuna sa mga private cemeteries, public cemetery siguro ang talang gida termino ang lighting ang madulom nga bahin sa mga patio naton so amo sang isa ka challenge naton every time nga magundas kita so far unlike sa ibang nga lugar no nga ang kandila sa katimpagi sa mga common nga portion sa aton nga sementeryo ginpamonitor man naton sa atong mga kapulisan kay hindi kita gusto man nga mapariho sa iba nga amo na sang ginareklamo sa iba nga hindi na sila makaagi tungod sang kandila pagsindi sang kandila nga pataka lang. So far daw sige lang iklaro man naton Bombardier no kay para at least ma-lessons learn naton kag action na naton for the next undas naman. Okay. Ito aton ring deputy sa City Director for Operation Police Lieutenant Colonel Sir Liada Bombode. Yes, Bombardier may ito may monitor yung reklamo lang mostly no kasi galaga especially sa duduman naton sa wala dumilian ang paglubong dira sa may Burgos Public Cemetery
mostly gina bumbuadji nga problema reklamo ga kadula, no? Ang lubong, no? Sang pila ka mga minatay dira gina Islam la ginalugman sa iban, ginasaylo sila or ginakuwabe ang tulaan sa ilang nga mga nagkalamatay na nga mga pamilya ka ginabutang sa kumon, no? Without sa ilang knowledge, no? Almost 4 years or 5 years na wala na lubngan dira ang Boros Public Cemetery, wala na ning problema nagtuhaw, no? Tambot sa iban nga parte sa syudad sa Bacolod, sa iba naton nga mga mostly bombardier nga makaso sa mga public cemetery man mo. Kaysa private ya bombardier kun imo na diya dota imo ginada wala na sa may maka butang dira. So far sa imo monitoring do wala sing kaangay siling nga problema nga nag-abot or nagluntad sa mga public cemetery natin like sa Handumanan, Granada, Barangay Granada, Bombardier. Sa aton nga paglibot Bombo Dennis sa subong nga mga or sa sining tigalalag wala man kita nakuha ni nga report or reports sa aton nga may RS ang pag nagreklamo nga wala na diyang ilay nga mga mata pag sakto na Bombo Dennis ang ginamban mo dira mismo sa may Burgos Cemetery ang kalabanan gidya Bombo Dennis sa reklamo man sa mga nagigigawid mo man sina because sa mga sa nag-function pina pero so far sa paggadto naton Bombo Dennis kahapon sang gabi ganito to ang wala man niya sang reklamo rin yung Bombo Dennis ang nagligad yang mga inadlaw amo na ang sangwan nga alas 6 pa lang ginsira na sa ang ginmanduan nga isirahan ang mga public cemetery nga according man ganin sa ato nga mga nakuha ang impormasyon nga madamo sang tawo nga nagreklamo sila kay makon mo Bombo Dennis ang kalayuon o sa mga iban diin pa yan naghalin mismo nga mga katudo ko na dito yung mga kabukiran kag mga kabanwahan magdakadto dira sa public cemetery sang Burgos apang gintiraya alas 6 sang gabi. So amo to ginistorya to sang aton mga utod man nga possible nga kung hindi sila ya masulod kay Bombo Dennis ang mga tawo nga daan medyo madamo-damo na gid nga ara sa gate. Pag plano gid nga magsulod so para maiwasan ing pagtampid kay madamo-damo gid ang tawo mo Dennis sa mismo ya nga magasulod gid kag plano gid magsulod ang kay mayara magiging sila nga layeng nga alas 6 6 na gid ang selebrasyon. Pero according man sa aton mga kuha impormasyon nga ang mga tawo nga nag-aambal nga okay gina ang 6 to 6 ya PM nga nga pagsirado ni pagsampol o pagsarado na sa cemetery pero sa subong niya kung wala yatang kung hindi yatang unda wala yatang problema wala yatang amo na sila ang selebrasyon o kung saan tigkalalag di kiti kalabanan gid Bombo Dennis makon mo bala iban nga mga lugar o iban nga mga tawo halin pa mismo sa mga kabanwahanan man diri sa Negros Occidental ang iba nagpululi palin man sa iban nga mga lugar para magkadto mismo ti na pag-abot nila sirado na hindi man sila makakadto sa agad Bombo Dennis sa iban may mga lugaron man kag may mga simbihan man sa adar pagid nga mga sementeryo. So maayo man kay pagbalik na to katon Bombo Dennis wala naman sa problema kag gino-open naman din nila 24 hours ang ginalikawan man nila actually amo na ang pag-riot para Bombo Dennis sa sulod kay tisang una sa mga tempo pati ang mga medyo madamo-damo gito ang mga grupo-grupo kasi una mo nakalabanan nga problema dira iya kay nagakinitanay pero sa subong wala isang recorded diwaga mo kag tiyan mo nang nambal mo Dennis nga tina-open mo nga wala man sa problema gito sa public sa Burgos because nga wala man kita sa aton nga paglibot wala man na may nakuha sa impormasyon nga mayara sa problema sina because of possibly nga wala naman niya sing ginalugdan dira o wala na yan nagabaton pero kung sige kalabanan Bombo Dennis kalabanan ang problema nag-exist mo lang na kung naarap na sige nga pagbaton yung iban man gusto mo makakwarta ito ginahalin ng iban kaga mo to ang mali man na isang ginhalin o ang nagpasalin orang malubong siyang dago kaya mangita mo na isang lugnan bayaran niya to mismo ang nagapatigayon kag idiyahan man to sa nagapatigayon isa ilo man sa kumun kag dito yan dula na matamat na kag siyempre sulod naman to ang nilay ang kumbaga dito ni compensation makadto siya so ang reklamo perme amo na nga kaladula da pero sa subong wala gid kag also sa iban pagid ng mga public cemetery naton wala man sang problema mga amo sila nga nag-exist Bombo Dennis. Subong adlaw Bombardier wala na gid man damo no hindi gid man dagsa mayar pag gid man guro pilang lahat talaga bisita sa cemetery. Yes Bombo Dennis sa aton na kainagan may gagi magsama sa cemetery sa Bacolod
Kag kalabanan bumudinis may ara pa man sa gihapon pero dutay-dutay na lang gid Ilan aton na nga group kapulisan. bilog ah. Oo, ang mga kapulisan natin nga bumudinis wala naman sa mga sementeryo kag kalabanan ng mga tao kag ato mga nagabaligya wala naman bumudinis lain gid sa unang ati madamo-damo ang nagaplastar. Kag kalabanan bumudinis sa subong na notice share kuman. Nga kalabanan subong sa mga pumuluyo man naton daw wala na gid nagapadugay gid bala sa sementeryo arab lang sa una simpuya ginistoryahanay may gani nga sa aton nga pag-istorya man sa aton nga mga magulang mamla sa aton naga-istorya man kita sa diraes about sa mga sementeryo ang kung sa una naglabot ay tagalas 9 sa gabi alas 12 medyo madamo-damo pa sa tao bumudinis pero susubong niya magpatak na alas 8 alas 8:30 alas 9 way nagidya sang tao kag nagapahimos naman gani kahapon sa Burgos alas 9 mga alas 8:30 nagapahimos yung aton nga putod man nga para man nga ti kabalo naman sila nga wala gid masyado sang tao amo silingon ang kalabanan sa mga tao sa subong bumudinis do wala na gid nagapadugay gid bla sa patio nga ti unlike sa unang mga tradisyon nga dito yung nagkinaon nagpa-party may ara pa man sige Ibang guro sa mga private cemetery Bumbo RJ. Yes, bumudinis kiti sa aton sa public na anti ginabantayan gid sa aton nga kapulisan so may pagsulundan man ang public kag ang private cemetery naton so amo na ang isa man sa mga bagay gid nga kalabanan na sa public man nga nakatungtungan hindi para sa private nga nakaplastar sa Mayo nga pwede ka mo ni makapungpungko sa hilamunan sa aton niya sa public naman niya ang wala gid masyado sa amo nga plastaran and we kalabanan gid sa mga tawo sa aton mga utod paglabot sa sementeryo nagpaminta plastar ang bida sa ilaman nga mga bulak ta after sindi kag maglakat naman dayon bumudinis pag pangamuyo man din kag sa balay na ya nagainom nan kag nagaselebrar man sang tigkalalag man bumudinis. Okay. Sige, salamat kid Bumbo RJ Patrol. Mga balita nga natipon sa patrol ini si Bombo RJ Kim Kasipe para sa number 1 and most trusted radio network in the country. Bombo Radio Philippines. Hasta Radio. Bombo! Salamat kid Bombo RJ Kim Kasipe sa motong pinaka-latest so far okay no ang assessment sa Bacolod City Police Office ato assessment sa Philippine Coast Guard no sa natapos naton duha ka adlaw nga pagkadtos naton nga mga kulturan sa mga ritual nga sementeryo additional sa Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental. May mga suman pa kuno kalabilin subong. Alin sipit sa uno ban subong sa pagkaon suman kag pila pa ka mga dinuto naton sa kalag-kalag ti buwas ni nga basi mahalan ni isda naman buwas kaya nga kultura natin na makaon na isda na sumura na kaon sa kwan kaon sa karne kag mga suman ka balinsyana oy ti ibang gani ka plano bubuyak mo ugan ako na baklon para daw mauli-uli sa sumod. Di mayaman na, no? Kasi nato ng mga problema sa sementeryo naton at amat naman sa sulbar ang problema sa mga kalaladula nga mga ginalubong sa may Burgos Public Cemetery, why na? Kaya why na yung bagong lubong mo? Ako nang kilala ko pa rin, why na sila na income? Ang mga nagapang-probitsar sa unadra, ang nagahimo sa katuntuhan sa may Burgos Public Cemetery, nga nagakadula ang lubong sa iban nga mga kultura naton kay ginabaligya sa iban nga mapadubong nya kay ara na why na ginapadubgang uti wala na sila income maka-income na kuno kung mag selebrasyon sa kalagalag kay ti mo na makapanindog kag makapangobra dira pero sa baligya na isang mga pansyon why na kay wala na ginapadubngan ang Burgos Public Cemetery. Hindi ko ba si ining problema sa uli magluntad, magdataman dito sa may hindumanan Public Cemetery kaya nan mayo dalang pag-manage sang gin-assign dira nga mga dumana sa hindumanan Public Cemetery kasi matabo ni bala in the future diba mamalikawan mo may pila ka mga persona nga mamintaha bla ay pa kung ofiran sing dako o kwarta. Ngiti iban to interesado man para may lubgan lang. Pwede dispatch natin with kabaloya. Ang iba natin mga kultura nag-agoniya, nagkakasubo. Bango di nila makita, hindi nila malocate. Ang remains sa ilas mga minatay
nga membro sang pamilya. Abot sa iba nga mga public cemetery sa mga banwa kang syudad, may makaangay man sini. Nga kanabo, nga nagkadula. Labi pala ang gusati, iniining malawig-lawig, hindi maduaw bla. Not so much iya sa mga private cemetery, kati imo de yang lubong ya, katuan mo kay hindi, way problema, kati imo na yung duta, gibakal mo. Damo ikangay sini sa mga national news center na to nga report. Kadamo sing kaso kangay sini. Nga liga niya kalagkalag ang amo nga pansyon nga iya pa sing ila membro sa pamilya pagbalik nila iya sing nangligad. Lain ang ngalan. Wal sa balo kundi na pinangdala ang ila siniya nga tulaan sa ila mga membro sa pamilya naglamatay. 5 minutos na naklabay, stock na alas 5 sapon yung Pratutunan Bombo Report Sunday edition. Panumbalik, makarga ang pila ka mga importante nga mga pahanumdom. Ang hair loss o kung pagkaunod sang buhok ang isa sa pinaka-common nga problema sa bilog nga kalibutan. Santo sa pagtuon, ang tag sa kapersona nagakadulaan sang isa kagatos ka strand sang buhok kada adlaw. Paano ba lamang punggan ang pagkaunod sang buhok? Una, dapat regular nga habunan ang buhok gamit ang mild nga shampoo. Makabulig man ang pag-inom sa mga bitamina batok sa hair loss, kaangay sang vitamin A, vitamin E, kag vitamin B. Ginarekomendar man ang pagmasahe sang scalp gamit ang essential oils. Likawan ang pagbrush sang buhok kung ini ang basa. Testingan man ang pagpahid sang garlic juice, onion juice o kung ginger juice. Ipabili nini sa buhok overnight kag bunlawan pagkaaga. Importante man nga magpabilin nga hydrated gani mag-inom sang madamo nga tubig, kag likawan ang pag-inom sang alcohol, pagpanigarilyo, kag syempre, likawan ang stress. Masami bala nga dry kag nagakapila sang imo nga bibig? Masami nga dry, nagahapdi o kung nagapanit-panit ang bibig sang isa ka persona, kung mayara ini sang habit nga pagdilap o kung pagkagat sang iya kaugalingon nga bibig o kung paggamit sa mga produkto nga makairita dere. Ang mga causes ng chapped lips amo ang dry weather, kakulang sang oil gland sa bibig, paggamit sang lipstick o kon lip balm nga hindi hiyang ang bibig bangod nagakairita ini. Tuman nga exposure sa adlaw kag hindi pag-inom sang bastante nga tubig. Ang ginarekomendar nga treatment diri among paggamit sang husto kag maayo nga lip balm, pag-inom sang madamo nga tubig kag paglikaw sa masami nga pagdilap sang bibig. Kung maglala pa ini, magpadulong na sa espesyalista agud mahatagan sa kakaigo nga prescription para sa bulong. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masami nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion nga nagausar sang gadgets. Apang ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones. Nakahibalo bala ikaw nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas sang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatin-an. Dapat nga ipabilin nga yara lamang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga magsobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutes nga break matapos ang 1 ka oras agud nga makapahuway ang aton nga eardrums. Masami nga tidloan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang earphones. Siling nila, mas malambing ang bata kung ini ang nagtiti sa iloy tubtub sa duha ka tuig. Ang breastfeeding, ang mayara sang maayo nga ituga sa iloy kasubong man sa lapsag. Ang breastfeeding ang nagahatag sang nagakaigo nga nutrisyon para sa mga babies. Ang breast milk, ang mayara sang importante nga antibodies. Nagapanubo man ang breast milk sa risgo sang balatian kag infections. Nagapromote man ang gatas sang iloy sang healthy nga kabugaton sang lapsag. Sarang man nga makapaalam sa babies ang breastfeeding. Samtang sa iloy naman nga nagapasuso, nagabulig ang breastfeeding sa pagbuhin sang kabugaton. Nagabulig sa pag-contract sang uterus, nagapanubo sang risgo sang depression, nagatap na sang menstruation, kag makabulig sa pag-save sang oras kag kwarta. Mahilig ka bala magkaon sang chicherya?
Dapat nga likawan ang masami nga pagkaon sang processed junk food sa baylo, pilion na lang ang pagkaon sang matuod nga pagkaon. Santo sa mga research, ang processed junk food ang tuman ka makahalalit sa lawas. Ang ini nga mga pagkaon ang ginhimo agod nga mag-trigger sang pleasure center sang tawo kung sa diin ginapapati sini ang utok nga magkaon sang sobra-sobra. Kung kaisa nagatuga man ini sang food addiction sa pila ka mga individual. Apang mga kabombo, ang mga processed junk foods ang may manubo nga fiber, protein kag micronutrients samtang mataas man ini sa mga hindi healthy nga ingredients kaangay sang added sugar kag refined grains. Ang nga processed junk foods ang hindi man makahatag sang calories sa lawas. Ang 1,000 peso bill nga ginapagwa sa karon sa Bangko Sentral ng Pilipinas ay isa na ka polymer banknote. Ini ang nagaisahanon nga Philippine Peso denomination nga mayara sang polymer banknote version. Ang Cotton Abaca version ang naga-feature kanday Jose Abad Santos, Vicente Lim, kag Josefa Lianis Escuda sa atubang. Samtang ang Tubataha Reef Natural Park kag South Sea Pearl ang gina-feature sa likod. Samtang ang polymer version naman nga una nga gin-issue sang Abril 2022 ang naga-feature sang Philippine Eagle sa atubang samtang sa likod padiho ang design sa iya sang Cotton Abaca version. Yari ang mga tips agud mapabilin nga mahipid ang 1,000 polymer banknote. Hindi pagsulatan, hindi pagpiluon, hindi pagguntingon, hindi pag-staple, hindi paggamitan sang rubber band, hindi pagsunugon o kon ipalapit sa kalayo, hindi pagplansahon bangod ini ang malunay, ipalayo sa mga toxic chemicals kag ang katapusan hindi pag-i-expose sa mataas nga temperatura. Uso sa karon ang eyelash extension. Bangod madamo ang luyag nga makaangkon sang malaba kag madamol nga amimilok. Apang nakaibalo-bala kamo sa marisgo sini. Ang natural nga amimilok ang nagaprotect sa mata, batok sa yabo kag mga debris, gani madamo ang nagapanumdom nga ang extensions ang mas makaprotekta diri. Apang suno sa mga eksperto, hindi ini matuod bangod gina-divert sini ang hangin nagikan sa mata kung saling ginapagwa ang mga particles, apang ginapasulod ang moisture. Magluwas diri, makatuga pa ini sa iban nga problema, kaangay sa allergic reactions, kalabanan nga mga glue nga ginagamit ang mayara sang preservative nga formaldehyde nga makatuga sa allergic reaction sa mata kag sa panit sa palibot sini. Posible man ini nga tunaan sang dry eye kag stye o kon eyelash infection bangod ang higko o kon bacteria ang nagakatrap sa eyelash extensions. May mga tanom sa aton palibot nga ginabaliwala lamang bangod wala na hibaluan nga mayara inisang madamo nga mabulig sa aton agod nga mapabilin nga maayo ang aton ikaayong lawas kaangay sa huya-huya. Ang huya-huya ang scientifically kilala bilang Mimosa pudica kag ginatawag man nga touch-me-not plant. Ang ini nga tanom ang mayara sang madamo nga health benefits. Santo sa pila ka mga pagtuon, ang huya-huya ang nagahatag sang relief sa asthma, kag ginakonsiderar nga antibacterial, analgesic, antidepressant, kag diuretic. Ang pagkonsumo sang juice sang dahon sang huya-huya, ang bulong sa pila ka mga balatian kaangay sang high blood pressure, kag makabulig paayo sang insomnia, bangod bayara ini sa anti-stress property nga nagabulig pa relax sang tao agud makatulog. Ang juice nagikan sa dahon sang huya-huya ang makabulig man regulate sang blood sugar levels, paagi sa paghatag sang nagakaigo nga insulin kag makabulig man ini sa mga nagasuprer sang diarrhea. Yari ang mga dapat mahibaluan angot sa whooping cough o kon pertussis. Ang early symptoms sang pertussis ang nagalawig sang isa tubtob duha ka semana. Ini ang ginalakipan sang sipon, hilanat, panalagsa nga pag-upo, apnea o kun kabudlayan sa paginawa, kag cyanosis o kun pag-purple sang baby. Isa tubtob duha ka semana halin sang nagsugod ang una nga sintomas, diri na nagaumpisang pagbarukoy sang bata o kun lapsag. Ini ang nagadugay sang isa tubtob 6 ka semana o kun 10 ka semana kag nagalala. Diri na mabatian ang whooping sound bangod ginalagas sang bata ang iya paginawa matapos ang pagbarukoy. Ipakonsulta gilayon kung nagasigi ang ubo sang bata. Nabudlayan maginawa kag wala sang gana nga magtiti.
Paano malikawan ang whooping cough o kon pertussis? Ang pertussis ang highly contagious o kon tuman ka makalalaton nga respiratory illness. Ang pinakamaayo nga pamaagi agud malikawan ang whooping cough amo ang pagpabakuna. Mag-practice ang good hygiene o kon kalimpyo agud nga malikawan ang paglaptas sang bakterya nga makatugas ang whooping cough kag iban pa nga respiratory illness. Tabo ni ang baba kag ilong sang tissue kon mag-ubo o kon magpangatsi kag ihaboy galayon ang tissue nga gingamit. Kon wala sang tissue gamiton ang upper sleeve sang bayo o kon siko kon mag-ubo o kon magpangatsi. Hindi pagitabon sa baba ang palad bagod makalaptaman ini sa gihapon sang germs. Masami man nga maghugas sang kamot gamit ang tubig kag habon. Maggamit sang alcohol-based sanitizer kung hindi available ang tubig kag habon. Yari ang mga tips agud nga malikawan ang sunog sa balay. Ini pagpabayaan ang kusina samtang nagaluto. Kung kinahanglan nga magbiya sa kusina, siguruhon nga may mabantay sang pagkaon nga imo ginaluto bangod sinigundos lang ang pag-ibwal sang kalayo. Taguon ang anuman nga flammable products sa husto nga lugar. Ang household cleaners kag items kaangay sang hairspray o kung shaving cream ang delikado kung i-expose sila sa source of heat. Ibutang ang mga ini sa cool area. I-maintain ang Balikan din pa pala kay Chiplat ng tulad Bombo Reports o Bombo Reports Sunday Edition. 16 minutos na nakalabay stock na nga alas 5 sa hapon. Mga kabombo, ini ba lang natalana kung ining pag-serve sa eviction order sa mga residentes ng barangay 39. Okay, aton nga provincial government, aton nga provincial legal office, sa likdan nga si Mana, nag-serve for the second time sining eviction order para sa 112 ka mga panimalay daya sa may barangay 39 sinisunod si Bacolod. Ang barangay 39 para sa ating makuturan amo na dabla ang area nga namtang ang kuan ang opisina sa DNR Penron naton kundi ka madali sa Araneta pasaka ka sa may Litsunan Black Country Litsunan area malayko ka dili pa wala sa may Bacolod ice plant nila pasulod ka na mo na barangay 39 kaya nga property ginbalik ginkuha sa pamilya Lizares kaya sunod sa pahayag ni Governor Lacson nga ining duta sadto that was 1954 gindunar sang pamilya Lizares sa Negros Occidental High School nga gamiton kuno nga garden apang later ay managamit garden samtang lakat ang tiyempo gingamit may mga gipatindog dira nga mga opisina sa national offices like sa DNR naton provincial offices naton gibutaman dira sinang property kag later may mga balay na nga nagtilindog dira so after 1954 after pila ka tuig nagligad na kitanti ining pagbutang sa mga government offices, pagbutang sa mga provincial offices, pagbutang pagtukol sa mga squatters siya is a violation sa ginpirmahan nga kwan deed of donation. Kaya dapat himon na niya garden. So nagdesisyon ang pamilya Saris nga bawion ang property nga sa idalon sa pagdumala sa provincial government. So, later, naagrihan nga ang mga nag-exist nga mga government offices, either national man siya or provincial offices, o yes, ipabili na lang dira. Kag ang kakaso na lang, kwao na lang dira ang mga naka-install nga mga informal settlers. So masobra ini isa ka hektarya ang ara karon nga duta nga tinugan na sa mga government offices. So ining remaining nga ara sa mga squatters o informal settlers mga 112 ka mabalay
amo ni ang natalana nga evacuate, kay base sa kasugtan sa probinsya ng Pamilya Las Lares, nga balik sa probinsya ng 7,000 square meters nga property free of informal settlers. Muna na sugtan na parts agreement, ma-remain to mga opisina sa national kag provincial, regional, pero ibalik ang the rest nga duta nga free of informal settlers. Di pagkakaso na sila. 112 ini mga balay dira. Ang apektado sining eviction order. Naging serve sa provincial legal office, ikamasala doon ligad ng Miyerkules, last week lang, para sa sining mga informal settlers and ligad. Doon na ba tayo naman report na ibong buwardi na interview man ang kagawad sa barangay. Sa ilaman concern gati kung pagtabugon sila dyan, kakasun sila, din sila makadto. Problema naman ni sa syudad. Kaya probinsya, willing mo niya magatag sa kay Governor Lacson, nga willing mo sila matag sa financial assistance sa mga apektado nga mga pumuloyo. Pamatian tayo lang kabayan sa pagpahayag ni Governor Lacson ang sining eviction order sa mga residente sa Barangay 39 na nag-efekto sa 112 ka mga balay. Si Governor Eugenio Bong Lacson. Barangay 39, no? Just a bit of history, no? In 1954, the Lizareses donated this piece of property to NOHS, no? For the simple reason of building a school garden, no? School garden of NOHS. But obviously it was not followed, no? After that donation, there have been already many government offices, no? Both national and provincial office buildings that were built, no? So definitely that was a violation of the deed of donation. And in 2012, the Lizareses filed a case of cancellation of deed of donation. Okay, and in 2021, which is already under my administration or the present administration, there was already a decision that will favor the Lizareses. No? So we came up with a compromise that wherever there are already buildings, whether national or provincial building, i-retain lang na sa government. And so, and the rest ibalik sa mga Lizareses. No? In fact, mga 1.1 hectares ang na-retain sa government, and then mga 7,000 plus square meters ang ibalik sa mga Lizareses. But the condition was it will be returned to them free of any informal settlers. That's precisely why we have sent out notices, no, that we have to comply with the terms and conditions of the settlement, no, with the Lizareses. There are estimate mga 112 families, I think, or houses. I'm not sure yet kung diin ang relocation site, no. I'm not sure also if we have to provide them with a relocation site. I have to check on that. Amo tong paayag, no, ni Governor Eugenio Bong Lacson, no, ti amuning dangatan, sa mga pumuloyo, proti ini first ng eviction order, why ito nila ginbato, wala gipirmahan, So this is the second time nagipadalaan sila sa eviction order, no? So kung hindi pag sila magbaton dira, definitely it will go sa korte, no? Kag ang korte na later mag-desisyon, kung ano man magawa ka desisyon,
or later naman yung korte magpagawa sa order sa pagkakas, no? Sining mga information at last, iba hindi ko malawig yung managlistar. Daling ka mo na siling dati, tuod biskan da na kamo nangapo, makatigulangan, da na naglistar, kay hindi bala inyo, ti in due time kung kwaon sa tag-iyaya, pwede ginababawi. Ako gani inamian ko ni sa mga ginarelocate kung may relocation site. Mas maayo pa gani kung relocate mo sa ilo na kamo dito sa relocation. Ang aman, kay in due time niya maabot timpo, sige nyo bayad sa gagmay nga amount, inyo na duta. Why na kamo problemahon sa ulihi? Nga basip abot timpo, bla kakasan man kamo. So iba niya gani kung nadala sa relocation, to reklamo. Okay, kamo kamo in the future, inyo na iya mahamuok lang tulog nyo. Nga siniti, why na ta? Basip problema ta after 5 years, kaya kaso naman ta. After 10 years, kaya kaso naman ta. Mas manami kung dito kung sa relocation. Kasi ko ti inyo na iya mag-aabot ang tiyempo. So gabay pa, ini-epektado ng mga pumuluyo. Kung makakasgi man sila dira, ma-evict man sila dira, ini sila mga constituent man sa sulod sa Bacolod, sa parts ng probinsya, tiwili mga maghatag sa financial assistance sa Gobyerno Lacson, ang provincial government, ibasi kung matagaan na sila guro sa relocation man sa aton yang syudad iya sang Bacolod. Gabay pa, magkangkon man sang win-win solusyon para sining problema karon sa 112 ka mga household, dra iya sa may sinaton barangay 39. Bantayan nyo niya, ang dugang naton nga kwan update sa sining issue karon kon problema ining sabahin sang pag-evict sining 112 ka mga panimalay sa may barangay 39. Wata mo, it's a private property mo. Oras nga Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 26 minutos na nakalabay stock na nga alas 5 sapon sa katapusan. Bote mga bombo, ari naman ang hingapusan nga bayan sa tuig, puti sa gapon niya, magapaulan kita gapon sang premyo sa aton sini promo dire sa Bombo Radio Bacolod, Bombo Radio Philippines. Ang aton last quarter promo sang tuig 2024 ang 1 Panalo Part 23 promo sa Bombo Radio kag Star FM. Adlaw-adlaw magapanagtag na makita sa nga papremyo. Adlaw-adlaw magapanagtag nga sang kasiyahan. Araw-araw baldi-baldig papremyo na may kasiyahan pati nationwide na itong nga promo Way talaga promo regional-wide lang nationwide na sa bilog nga pungsod sang Pilipinas nga may estasyon sa Bombo Radio kag Star FM. Amo ni nga ito niya pa-promo. Amo ni nga naglabot sa 6.5 million pesos ang balor sang pagpamadya nga aton igapanagtag. Timprano pa kita, timprano pa, masugod na kita panagtag sang papremyo, pamaskwa para sa aton sining nga mga maugkod nga tagpamati sang Bombo Radio kag Star FM. Singgot 6.5 million pesos worth of prizes ang aton nga igapanagtag. Damo naman kita sa mga magamit nyo nga mga proof of purchase. Kung yun na batayan nyo naman mga proof of purchase nga inyo gamiton sa paghulog, pagpadala sa inyo sini nga mga interest. Of course, tag second law, mayara kita duwa ka daily winners nga makabaton sa instant cash prize nga 500 pesos ka gift pack valor 720 pesos. Tag sa ka-winner ang ng premyo yung pag-batunon. Kag ba, may special draw pa kita yun. Sa special draw na ton, may winner, ang winner tayo magabaton sa 500 pesos cash plus limited edition rechargeable EM-FM radio sets with headlights. Ba, gabi no, may 500 ka na, may radyo ka pa. Gamiton mo pa yan pag pumati sa Bombo Radio ka sa FM. So ka mga bumbo, amat-amat nga mo, kaya magluwa sa aton daily prices, mga kabombo, sa aton regional prices, dalago ang mapapremyo, 50,000 pesos third prize, 70,000 second prize, kag 100,000 pesos
ang first prize regional prizes plus ato ni grand draw. Grand prize nga 1 million pesos ba kung sino yan mangin milyonaryo sa aton grand draw. Terrible. Malipayon ang iya nga bagong tuig. Sa matamat nga mo pangita, matamat nga procure sa makilanong nga mga purchase para pagkadala sa mga entry sa aton sini 1 to panalo year 23 promo sa Bombo Radio kag Star FM. Adlaw-adlaw managtag naman kita sa grasya, temprano nga pamaskwa para sa mga tagparamati sa Bombo Radio kag Star FM diri sa Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental. 1 to panalo part 23 promo 6.5 million pesos. Nationwide nga pamadya ang aton iga panagtag. Lata panahon din pagpalagan siya Platutunan Bombo Report Sunday edition. Sabay nga masumasunod nga programa ang Pamilya Karon. Inyong lagad, Bombo Dennis Rubica para sa number 1 and most trusted radio network in the country. Bombo Radio Philippines. Basta Radio. Bombo! Ang hair loss o kung pagkaunod sang buhok ang isa sa pinaka-common nga problema sa bilog nga kalibutan. Santo sa pagtuon, ang tag sa kapersona nagakadulaan sang isa kagatos ka strand sang buhok kada adlaw. Paano ba lamapunggan ang pagkaunod sang buhok? Una, dapat regular nga habunan ang buhok gamit ang mild nga shampoo. Makabulig man ang pag-inom sa mga bitamina batok sa hair loss, kaangay sang vitamin A, vitamin E, kag vitamin B. Ginarekomendar man ang pagmasahe sang scalp gamit ang essential oils. Likawan ang pagbrush sang buhok kung ini ang basa. Testingan man ang pagpahid sang garlic juice, onion juice o kung ginger juice. Ipabilin ini sa buhok overnight kag bunlawan pagkaaga. Importante man nga magpabilin nga hydrated gani mag-inom sang madamo nga tubig, kag likawan ang pag-inom sang alcohol, pagpanigarilyo, kag syempre, likawan ang stress. Masami bala nga dry kag nagakapila sang imo nga bibig? Masami nga dry, nagahapdi o kung nagapanit-panit ang bibig sang isa ka persona, kung mayara ini sang habit nga pagdilap o kung pagkagat sang iya galingon nga bibig o kung paggamit sa mga produkto nga makairita dere. Ang mga causes ang chapped lips amo ang dry weather, kakulang sang oil gland sa bibig, paggamit sang lipstick o kung lip balm nga hindi hiyang ang bibig bangod nagakairita ini. Tuman nga exposure sa adlaw kag hindi pag-inom sang bastante nga tubig. Ang ginarekomendar nga treatment diri among paggamit sang husto kag maayo nga lip balm, pag-inom sang madamo nga tubig kag paglikaw sa masami nga pagdilap sang bibig. Kung maglala pa ini, magpadulong na sa espesyalista agod mahatagan sang kakaigo nga prescription para sa bulong. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masami nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion nga nagausar sang gadget. Ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong number 1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Ikaw lang ang aking ibigin, sa kalipay ukon sa kasubo, sa kahamungayaan ukon sa kaimunon, sa maayong lawas ukon sa balatian, tubtob sa amon kamatayon. Ang Pamilya Karon. Ang pamilya isa ka bugay sang Dios, kag matahom nga bunga sang iya nga gugma. Apang ano ang nagkakatabo sa aton pamilya karon?
Ang pamilya nga dapat kuntani, mabakod nga sarandigan sang katilingban. Naging mahuyang nga bahin sang katilingban. Nga, ano ang natabo sa aton pamilya karon? Ang pamilya karon. Mayong hapon sa inyo tanan, inighapon ni Uto de Gabian sa Kaanginan, Sister Mercy Rosano sang Daughters of St. Paul, nga nag-welcome naman sa inyo tanan diri sa atong programa, Ang Pamilya Karon. Ginatamyaw man naton sang isa ka mayong hapon, kag malipan nga pagpamati, ang tanan naton nga mga suki sa Kaanginan diri sa atong programa, ilabi na gid ang mga kauturan naton nga yara sa malayo nga lugar nga malabutan sining atong programa, kag subong man sa mga pamilya nga nagatipon subong nga hapon sa paghulat sining atong programa, Ang Pamilya Karon. Malipayon man nga pagpamati sa aton mga tagpadalasang sulat, sa mga nagapaabot sa ila sa nga mensahe kag prayer intentions paagi sa text messages, kag sa mga kauturan naton nga nagasunod sa aton via live streaming, kabay nga yara kumputanan sa mayong lawas, kag nakapadayon nga kabuhi sa buganang agrasya gikan sa aton mahal nga Dios. Kag sa gihapon, kaupod naman naton ang atong regular kag always available nga manuglaygay sa Kaanginan, nga wala sang iban kundi ang original nga Reverend Father Francis Perez, ang Cora Paroko sang Santo Niño Quasay Parish, Helvetia Heights, Bacolod City. Mayong hapon, Father Francis. Mayong hapon sa inyong tanan. Kamusta na kamo? Si Father Francis gihapon ang inyong abyan sa Kaanginan. Ari naman kita karon sa aton nga programa, Ang Pamilya Karon. Sister Mercy, kamusta ka? Kaga subukan sa inyo tanan. Nami gid kun aton pamalandungan ang tinaga nga pamilya. So, labing hinigugma nga tagpalamati sa gihapon upod naton, Sister Mercy, kag subong man sa aton nga programa, Ang Pamilya Karon. Ang aton tagsulat subong nga hapon nagapatawag lang sa ngalan nga Monet. Siya magasaysay sa aton sa nga problema sa kabuhi. Gani iampo naton sa Ginoo ang iya palaligban. Kaupod man ang mga intensyon sa iya pamilya kag ang tanan nga pamilya. Gani upod kay Monet, mga muyo kita. O Diyos nga mahigugmaon, amon ginabayaw sa imo ang tanan nga pamilya. Ilabi na gid ang mga amay kag iloy sang tagsa ka pamilya. Amon ginatugyan sa imo ang mga intentions ring amon utod nga si Monet. Kabay nga maangkon niya ang kapawa nga yagi na kinahanglan sa sinay nga tion. Ginoo, tuburan sang himpit nga paghigugma, ipadala ang imo espiritu sang paghiusa sa tagsa ka pamilya. Kabay nga sa tion sa mga pagtilaw nga nagaabot sa kada pamilya, dugangan pa nimo nga ibubo ang imo grasya, agod maeksperiensahan sang kada pamilya ang imo pagpanghikot. Hugpo nga ang kada isa sa unahuna kag balatyagon. Kabay nga hatagan mo sang bago nga kusog ang tagsa ka pamilya sa tion sa mga pagtilaw nga magaabot sa ila kabuhi. Agod ini mangin oportunidad man sa pagtubo sang ila pagtuo, paglaom kag paghigugma. Ginapangayo naman ini sa imo paagi sa imo anak nga sa Hesukristo, sa kaisahan sang Espiritu Santo, Diyos sa tanan nga tuig sa mga katuigan. Amen. Paagi sa kadrama, pamatian nato na pagsaysay ni Monet sa iya nga palaligban, na hanungod sa iya bana nga gusto gid magpadalagan sa pagkakapitan sang ila baryo. Pagkatapos sa pagsaysay ni Monet sa iya nga problema, pamatian nato na panugyan ni Father Francis. Dear Padre, tawgal ako sa ngalan nga Monet. Nagapanoigon sang 40 anyos. May bana kag duha ka anak. Ang akon bana, Padre, mabuot, madali palapitan sa mga tawo. Madali siya maluoy, mabinuligon kag maalwan. Naganami ko nung pamatyag niya kung may mabuligan siya. Lain ko nung nga kalipay ang nahatag sini sa iya. Okay man sa akon ang ginahimo niya, Padre. Pero ginhambalan ko siya
nga limitahan niya ang iya kaugalingon nga magbulig kay base kun abusuhan man siya. Ato sa Amerika ang duha ka utod sang bana ko. Gani sang ginhatagan siya sang kapital agod nga inegosyo, ginarindo ya inisang duha ka ektarya nga duta. Kagintam na namon sang tubo. Amo ini nga nakabakal man kami sang isa ka single nga motor kag duha ka may sidecar. Ginapaarkilahan namon ini. Kag kung may emergency, ginapagamit ini sang bana ko. Kag siya pang nagahatag sang panggasolina. Amo ina nga malapit ang buot sa mga tawo sa iya. Tubtub isa ka adlaw sina sa pagsugod ko gid. Ga, ginatulod ako sa mga tao di. Nga mapadalagan kapitan, kay butuhon ko kuno nila. Buligan pa ako kuno nila kampanya. O ti ano, sugot ka? Hindi. Ha? Nga ahaw. Sang ginhambal ni Parimeroy na, doon nag-interest man ko mo? Hindi ko magpasugot. Nakahibalo ka naman siguro sa natabo kay Papa? Sang barangay councilor pa lang siya? Damo siya sang ginbuligan. Damo siya sang nahimo. Pero isa kasala lang niya, nalimta na sa mga tao ang tanan nga maayo niya nga binuhatan. Ga, si Papa man to ya? Kaglain man ko. Amo man nagihapon. Tanawa bala si Papa, oh. Nag-resign siya sa pagkakonsehal tungod na depress siya. Sa kagamay nga sala, daw dako-dako gid. Pating ginhimo sang iba niya sa iya paging patuto. Gani, hindi ako magpasugot. Hindi ako magpasugot nga mapadalagan ka kapitan. Ga, hindi ka gid magpasugot? Hindi gani. Ga, paminsara bala? Kung magdaog ako, mas magadamo pa gid ang akon mabuligan. Madamo ako sa mapalapitan nga mga politiko para nga mabuligan ang mga nagakinahanglan diri sa aton. Ga, mapadalagan ka kag sa indi, damo ka magihapon sa mabuligan. Kag wala ka sang damo nga paligban, kag wala ka pa sang dako nga responsibilidad. Kung mangin kapitan ka na ya, ang tanan mo nga hulag, ginabantayan. Hindi ang maayo mo nga binuhatan ang ila ginatanaw, kundi ang imo sala. Malinaw ng kabuhi ta. Bisan paano, makabulig man ta. Gani, hindi na paghatagis ang problema ang malinong ta nga pagpangabuhi. Hindi na ga. Naglain ang buot sang bana ko, padre. Tungod hindi gid ako magpasugot sa gusto niya nga matabo, nga mapadalagan bilang kapitan. Para mangin bugos kuno ang iya pagbulig, kag hindi limitado. Apang nagapangibabaw gid sa akon ang kahadlok nga base kung matabo man sa iya ang natabo sa kay Papa. Ano ba lang himuon ko, padre? Agod nga mapunggan ko siya nga hindi na lang magpadalagan bilang kapitan? Laygay man ako, padre. Pamatian ko gid ang laygay mo. Madamo gid nga salamat. Ang tagpadala, Munet. Karon nga adlaw aton nga ginpili ang isa ka sulat sa ang isa ka 40 anyos ang iyang pangidadon kag ang konflikto, hindi gid man masyado ka konflikto, pero ang palaligba nagasugod bangod sa maayo man nga ugali, maayo nga pamatasan kag maayo nga relasyon sa isig ka tawo. Si Munet ang iyang sulat nagsaysay sa aton nga may duwa siya ka bilog nga bata, may bana siya kag mabuot ini kag madali nga mapalapitan kag son at the same time binuligon ini siya sa mga nagakinahanglan, no? Sa malipot nga pulong, sa masyado gid ka generous ang iyang pangabuhi bilang Kristiyano. Si Hector, upod sa kay Munet nagatinguha gid kung paano ang ilang mahimo bilang pamilya kag panimulay
kag suno sa sulat sa aton ni Monet nga ti naka-acquire sila sang 2 ka hektarya nga duta kag pagkatapos ila gintamnan sang tubo, no? Kag at the same time ti may motor, may sidecar, kag ti sungod sang kaalwan ti way man niya nagaisip iya si Hector ang iyang bana, kundi nga ti makabulig lang sang iban kag ti tuod man, no? Bisan ang gasolina siya pa ang nag-aabunar kung nagakinahanglan ini. Nagsugod lang ang problema subong ni Monet bangod sa pangabayman sa mga tao nga ilahimuon kag mangin kandidato si Hector, no? Kag bangod sini nga mapadalagan siya nga kapitan. Ka-timely gid Monet sang imong sulat para sa aton subong kay ti nagahilapit na ang eleksyon kag subong man ang tanan-tanan nga mga kandidato naka-file na sang ilang certificate of candidacy kag makita naton subong way pa subong sang way pa subong sang kampanya pero makita naton subong ang dalagko iya nga mga kandidato iya sa national level nga ara na paid nagagabayad na sila sa mga telebisyon, sa mga radyo, sa ila kampanya, may mga saot-saot, may mga tanan-tanan na lang pangganyat sa mga tao, kag ananamian ko gid sa tanan sa ila, kay tanan-tanan gid sila kaayo gid katama. Nga ang ila number 1 nga muto sa ila kabuhi, service, bulig, kag kambyuhan ang barat nga sistema sa panggobyerno. No, ti amo ini nga sa sulat ni Monet naga-istoryanay sila nga mag-asawa, no? Si Monet kag si Hector nga ti mapadalagan siya sa pagkabarangay kapitan, no? Kag amo man gani nga ang iyang obserbasyon iya ni Monet nga hindi siya magpasugot, no? Kagin say-say pa niya gani sa kay Hector ang natabo sa kay papa niya sa iya man nga amay nga paryuman nga kabuot kag maayo man nga tawo kag mabinuligon bisan pagani nga hindi siya opisyalis ang barangay o kun sang banwa o kun sang syudad o kun sang pungsod, pero ang iyang attitude o iya ugali iya pamatasan iya siya dogid ka Kristiyano ang pagbulig sa mga nagakinahanglan. Gani amo man ina nga ti ang pag hindi iya pagpasugot ya subong ni Monet iya sa iyang bana sa kay bangod sang iya man eksperyensya sa iyang amay, no? Nga kaayo sang iya amay nagserbisyo sang maayo kag pagkatapos jutay gid lang sayop ayhan nga sa iyang pananaw hindi gid man dako iyadto nga sayop apang guba ang tanan niya nga mga kaayuhan nga nahimo para sa mga tao. Kag amo man ini gani nga gina-explicar gid nimo Monet para kay Hector ang mga imo nga ang imo nga mga eksperyensya kag siling nimo nag-resign si fatherhood mo bangod na depresya kag nagproblema dire. Amo inang kabangdanan kun nga ang hindi ka magpasugot. Ti sa bahin naman iya ni Hector ti ang iya nga pananawan nga kung magdaog ako siling niya damo pa ang akon mabuligan nga mga tao. Ti amo ini perme Monet, Hector kung kapamati kamo kag sa tanan-tanan nga mga nagapile na sa inyo candidacy kag iban pagid tanan-tanan kamo maayo gid kay ang inyo tanan iya nga platform amo ang pagbulig, pero nakita namon iya nga mga citizens nga mga pumuluyo nga naanad na kami sini iya nga mga panaad sa mga politiko no? Buligan, mabulig, pagkatapos tanan-tanan, no? Daw into anay bala, no? Pero sa akon nga pananaw sini Monet sang imo nga sulat kag subong man sang ang pangabay sa imo ni Hector kag ang imo nga pamangkot sa akon nga ti inang daw naglain ang buot sang bana ko, no? Kay nahadlok ako sila imo nga matabo sa iyang tabo man kay papa mo gani ano ang imo nga himuon kay base matabo man ini, no? So sang nagliligad nga mga inadlaw bala ni Monet ang aton nga santos nga ebanghelyo naghambal ang aton Ginoo, no? Sa
Ebanghelyo ni San Mateo o kuno ni San Lucas, Kapitulo 12, versikulo 49 hasta 53, no? Ang hambal sang aton Ginoo nga nagkarisya sa pagdala sang kalayo sa duta kag luyag ko kuntani nga magdabdab na ini kay may bautiso ako nga pagabatunon kag hindi ako mapahamtang sa wala pa ini nga matapos, no? Amo nang siling sa aton Ginoo. Kag amo man ini gani nga gin cite ko ini nga biblical nga passage munit para sa imo kay ang katapusan nga bahin sang santos nga ebanghelyo nagsiling diri ang aton Ginoo. Ilabi na gid sa iya mismo nga obserbasyon sa nagakatabo sa palibot, siling niya, no? Sa in English, I have come to establish not peace but division. Nagkari ako hindi sa pagdala sang paghidait kundi sa pagbinahin-bahin. Ti kon pamatian naton ini munit kag aton nga pamalandungan ang tinaga sang aton Ginoo daw nagakontradict iya sa iya mismo nga personalidad kay nagasiling diri hindi bala nga si Kristo ginatawag naton prinsipe sang paghidait. Ti nga nagsiling siya subong iya nga way sa nagdala sang paghidait kundi pagbinahin-bahin. Kag pagkatapos sinang santos nga ebanghelyo nga ina nagsiling diri munit nga sa sugod karon ang panimalay nga may 5 kakatapo magabinahin-bahinay. Ang 3 batok sa 2, ang 2 batok sa 3. Ang amay mangin kasumpong niya ang iya nga mga anak nga lalaki. Ang mga anak nga lalaki mangin kaaway niya ang iya amay. Ang mga iloy mangin kasumpong manilang ilang mga anak nga babae, in so on and so forth. Kag pagkatapos nagasiling dire nga ti ang ang ugangan nga babae mangin kaaway niya ang iya nga umagad nga babae. O do di buinas iya mga ugangan ka mga umagad nga lalaki, no? Way di agin mensionar sa Biblia, ho? Tuod man ang pirmi bulag inaway ang ugangan nga babae kag ang umagad nga babae, no? Pero ano ini nga nagsiling siya nga way ako magdala sa pagdala wag kari sa pagdala sang paghidait kundi sa pagbinahin-bahinay. Amo ini munet kag Hector ang akon nga ginapamalandungan sa inyo nga duha. Kay ti indi ikaw iya gusto nga mangin barangay kapitan si Hector kag si Hector iya gusto niya bangod sang mga tao. Ti diri siniguro magasugod ang inyo nga pagbinahin-bahin munit kag Hector. Kag amoy niyang indi nami pagid siguro nga matabo sa ulihi kay ti bangod sang politika kag bangod sa mga kandidato nagailinaway ang pamilya kag ang mga ang mga supporters ini. Eleksyon naman liwat sa dason nga tuig pero tapos na ang mga eleksyon sa nagliligad nga mga tinuig pero ang nagilinaway sa eleksyon bangod sang kandidato asa subong way gyapon ga sa pakay way gabugnuhay. Di amo nigsip posible ang siling sang aton Ginoo sa pagpili naton sang aton nga mangin kaupod sa aton mga abyan mas pagid sa politika nga ti may pagbinahin-bahin kagwaay sang paghidait. Ti ang imo nga pamangkot sa akon iya munit kung anong imo nga buhaton. Ang akon bala nga obserbasyon munit sini base amo ining sugdan sang inyo nga di paghangpanay sang imo nga bana, no? Ang kanami sang inyong relasyon kag pangabuhi nagsugod lang bangod sining politika nga ini nga ginapilit sa mga tao nga siya madalagan bilang kapitan. Ti kung ako iya Hector iya, bisan hindi ka kapitan iya, kung nagabudig ka sa mga tao, bastante na ina. Hindi man kinahanglan nga mangin mayor ka, mangin gobernador ka, mangin congressman ka, o kung barangay kapitan ka, agun makabulig. No. Bisan ordinaryo lang kita nga tao, makabulig kita, inaiya kung hugot sa aton tagipusoon. Subong, masyado kaalwan sa mga kandidato, mga politiko, sugid-sugid lang kamo, kapamati kamo subong sa akon. Kaalwan sa inyo subong, kapanghatag kamo gani bugas, kapanghatag kamo kwarta gani, iban sa inyo gani, sang una, way man na gani ka palapit sa simbahan, pero subong, pagkatapos sang filing sang kandidacy, nagapamisa na sa katedral ho. Nagasimba na sa mga simbahan, maninoy na gani sa mga kabataan sa bunyag. Maninoy na gani sa kasal,
Kag pagkatapos gani, madamo na gani iya sang iya nga ginakadtuan nga mga patay. May mga iban gani nga may tag-iya nga punirarya nga mabaligya sang ilang lungon nga by one take one. Kaalwan, no? Kaalwan. Kanami gid. Pero hasta mintras ina. Maalwan na sila subong nga kay nagapangayo sila sang boto. Kay papungkoon ninyo sila. Pagkatapos sina, dula na. Tiliwat akon nga ibutang munit kag sa tanan nga mga tao nga nagapamati subong. Ginusar ko na lang ini nga kay gayunan, kay ang sulat ni munit parte sa iya nga bana nga mapadalagan barangay kapitan kag magasugod ang konflikto sa ilang relasyon. Ang pamangkot ko lang amo ini. Ang inyo balang nga butohon nga tao, makidiyos? Kung makidiyos siya, maayo ginina siya, kay nga sundo niya ang kasuguan sang aton Ginoo. No? Magsimba, kag pagkatapos, tahod sa ginikanan, hindi magpatay, hindi magbutig, hindi magpangawat, hindi sa tanan-tanan. Ano na nagsubong nga katabo sa aton pungsod Pilipinas? Ang mga kandidato, kadamo sa ila, ang ginaakusar nga palapaw sang kwarta. Kag amo ina nga sa sining sulat subong ni Munit, makidiyos bala siya? Ikaduha, makitao bala siya? Ikatatlo, makikalikasan bala siya? Ang ina nga siya ambot kung siya ganon, ang kandidato nga pilion mo? Iban gani sa ila sila pa gani illegal nga loggers? Iban sa mga politiko naton gani, sila man gani ang illegal gani nga hindi lang kay loggers kundi illegal man nga nagapang squat nagapang kot-kot sang duta. Amo na makidiyos, makitao, kag makikalikasan. Ining tatlo, but labing hinigugma nga mga kauturan, munit sa obserbasyon naton tanan. Amo inipirmi ang ilang ginausar agud makuha naton nga maayo sila kuno. Makidiyos, makitao, makikalikasan. Pero pagdaog na nila, madula ni ng tatlo ang nabilin, makisarili na sila. Nakwa mo ina, Munet, nabatian mo ina, Hector, kag sa inyo nga mga kandidato, nga nagapapili, hindi ka magbutig. Pero ang inyo nga kampanya kag platform, ginahambal ninyo ina, pero pagdaog ninyo, siling ninyo maalagad kamo, pero pagkatapos magdaog kamo, ang iba na nga mga tao ang nagaalagad sa inyo, kag sila na ang nagasunod-sunod sa inyo. Way na kamo gapalapit sa ila, suno sa inyo promesa. Munet, hindi pagtugote nga maguba ang inyo pamilya. Inyo pag-asawahay ni Hector. Istoryahin nyo sing maayo. Kung makita man nimo ang side ni Hector, pasugti siya. Agud nga magpabilin ang inyong pagtamdanay nga maayo. Pero kung may paglisa sa iya nga batasan pagkatapos kung magdaogid man siya, hindi pagpabay sigiha ang laygay sa iya. Agud nga hindi siya magtalang bangod sang politika. So sa inyo tanan, labing hinigog mga kauturan, Munet, kag sa inyo nga mga kandidato nga nagapapili, no? Kabay pa nga makita ninyo ang matuod-tuod nga kapawa nga ginsiling sang aton Ginoo sa sining santos nga ebanghelyo nga nagdala ako sang kalayo kag luyag ko kuntani nga magadabdab na ini. Apa nga way nagadabdab ang kalayo nga gindala sang aton Ginoo bangod kay mga tao hindi magbaton sang iyang ginsiling, ako amo ang dalan, ang kamatuuran kag ang kabuhi. Munet, salamat gid. Kag sa inyo tanan nga nagatpamati sa aton programa, kabay pa nga ang tagsa ka panimalay magapabilin sa gihapon kag indi ninyo pagguba ang relasyon bangod sang politika sa mga kandidato bangod sang eleksyon. Sa ngalan sa aton Ginoo sa gihapon, nagasiling ako sa inyo tanan. May God bless us all. Madamo nga salamat Father Francis sa imong panugyan sa aton utod nga si Monet. Kagabay pa nga ini makabuligid sa iya. Salamat man Monet sa imong sulat kag sa imong pagsalig sa sing aton programa.
Kabay nga makahatag ini sing kasanag sa imo pangunahuna, kag katawhayan sang imo balatyagon. Aton dumdumon permi nga ang Dios maayo, maalwan kag mapinalanggaon, amo nga makadangupig kita sa iya. Ilabi na gid sa panahon nga wala kita sang dangpan. Ang Dios na matay kag nabanhaw, amo nga may kabuhi kita sa iya. Pangamuyo para sa pamilya. O mahigugmaon nga Dios kag amay namon, bendisyon ni ang mga pamilya nga may kabalaka sa katungdanan, kag nagahimudo sa pagtuman sang imo kabubuton, kas pagbalay sang amon pamilya, ang puluyan nga simbahan. Katulad sa Sagrada Pamilya sang Nazaret, kabay nga mangin sentro ini sang amon pagtuo, paglaom kag paghigugma. Ang pamilya nga mapinangamuyoon kag matinuohon, agod ang paghidait magluntad sa tunga namon, kag mangin maligon sa pagbalay sang imo ginharian diri sa duta. Tuytuyi ang amon kabuhi o Diosnon nga amay. Iwagi kag ubayi ang amon pagpanglakaton, kag saktagon ang tanan namon nga hilikoton. Amon ginatugyan nga may pagsalig sa imong grasya ang mga pagtilaw, kahul-anan, pag-antos kag kalipay sang amon kabuhi. Kag ang tanan nga mahanabo sa amon pamilya, kag sa tanan nga pamilya sa bugos nga kalibutan, sa pagbulig sa Sagrada Pamilya ni Jesus, Maria kag Jose. Kabay nga ang bugay sang paghiliusa kag pag-isa, kag ang bendisyon sang mahal nga Dios, upod sang iyang anak nga si Jesucristo, sa kaisahan sang Espiritu Santo, magpabilin sa tagsa ka pamilya, karon kag sa gihapon. Amen. Sin is multiplied very easily throughout the night in every part of the world. Thousands of great machines operating at astonishing speeds produce millions and millions of copies of magazines, newspapers, and tabloids. Each evening, crowds of moviegoers watch motion pictures, violent and pornographic. For practically the entire day, radio and television are on the air with programs, good and bad. And to top it all, more young people frequent an internet cafes. Who is to say what percentage of what they read, watch, and hear is good, and what percentage instead is dangerous? Be a modern apostle and communicate the good news using the media of social communications. For more information, please contact Daughters of St. Paul Bacolod, 29 Corner Henares Hernaez Streets, 6100 Bacolod City. Telephone number 433-1648. Or Daughters of St. Paul Iloilo, 425 E. Lopez Street, 5000 Haro, Iloilo City. Cellphone number 0943-5410-771. Mga abyan, madamoy nga salamat sa inyong pagpamati kapag sunod sa ning atong programa ang Pamilya Karon. Sa mga nagpaabot sang ila prayer request, amon gid perme ganadumdum ang inyong mga prayer intentions. Sa tanan nga nagasunod sa aton via live streaming, nga naka-comment, like, and share, madamo gid nga salamat. Tubtob na lang anay kita diri, magabalik na makataliwat sa masunod nga Domingo sa sining atong programa ang Pamilya Karon. Sa amuman gihapon nga takna sa sining nga istasyon. Aton man ginapasalamatan ang tanan nga nagpatigayon agud ini nga programa mapalayag sa kanginan. Ilabinigid sa aton mga Pauline cooperators, collaborators, benefactors kag tagdumalahan sang sining nga istasyon sang radyo. Bombo Radio Philippines. Kabay nga ang bendisyon sang aton mahal nga makaako magpabilin sa tagsa ka miyembro sang aton pamilya. Sa gihapon, iniinyo abyan sa kanginan Sister Mercy Rosano sang Daughters of St. Paul, kaupod si Father Francis Perez nga nagasiling, may God bless us all. Ikaw lang ang aking ibigin, magpatuloy
Ang Pamilya Karon. Isa ka programa nga ginadulong sa mga madre sang Daughters of St. Paul. Kung luyag ninyo nga magpasakop o kung para sa inyo mga mensahe, ipadala lang sa sining address: Daughters of St. Paul, Iloilo, 425 Ilopez Street, 5000 Haro, Iloilo City. O kung Daughters of St. Paul, Bacolod, 29 Corner, Hernais, Henares Street, 6100 Bacolod City. O kung magtawag sa telephone number 433-1648. O kung mag-text sa 0943-5410771. Kag iniman sa pagbuylog kag pagbulig sang aton simbahan sang dioceses, agud sa paghatag sang dako nga importansya sa pagkatungganon sang isa ka panimalay nga labing importante, ang bahin sa pagpasad sang Kristohanon nga simbahan kag katilingban. Ang hair loss o kung pagkaunod sang buhok ang isa sa pinaka-common nga problema sa bilog nga kalibutan. Santo sa pagtuon, ang tag sa kapersona nagakadulaan sang isa ka gatos ka strand sang buhok kada adlaw. Paano ba lamang punggan ang pagkaunod sang buhok? Una, dapat regular nga habunan ang buhok gamit ang mild nga shampoo. Makabulig man ang pag-inom sa mga bitamina batok sa hair loss, kaangay sang vitamin A, vitamin E, kag vitamin B. Ginarekomenda naman ang pagmasahe sang scalp gamit ang essential oils. Likawan ang pagbrush sang buhok kung ini ang basa. Testingan man ang pagpahid sang garlic juice, onion juice o kung ginger juice. Ipabilin ini sa buhok overnight kag bunlawan pagkaaga. Importante man nga magpabilin nga hydrated gani mag-inom sang madamo nga tubig, kag likawan ang pag-inom sang alcohol, pagpanigarilyo, kag syempre, likawan ang stress. Masami bala nga dry kag nagakapilas ang imo nga bibig? Masami nga dry, nagahapdi o kung nagapanit-panit ang bibig sang isa ka persona, kung mayara ini sang habit nga pagdilap o kung pagkagat sang iya ka galingon nga bibig o kung paggamit sa mga produkto nga makairita dere. Ang mga causes ang chapped lips amo ang dry weather, kakulang sang oil gland sa bibig, paggamit sang lipstick o kung lip balm nga hindi hiyang ang bibig bangod nagakairita ini. Tuman nga exposure sa adlaw kag hindi pag-inom sang bastante nga tubig. Ang ginarekomendar nga treatment diri among paggamit sang husto kag maayo nga lip balm, pag-inom sang madamo nga tubig kag paglikaw sa masami nga pagdilap sang bibig. Kung maglala pa ini, magpadulong na sa espesyalista agud mahatagan sang kakaigo nga prescription para sa bulong. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masami nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion nga nagausar sang gadgets. Apang ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones. Nakahibalo bala ikaw nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas sang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatin-an. Dapat nga ipabilin nga yara lamang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio, Philippine Standard Time, 7 minutos ang nakalipas sa takna nga alas 6 sang gabi. Mayong gabi syudad sang Bacolod, probinsya sang Negros Occidental, bugos nga Pilipinas, kag bugos nga kalibutan. Welcome naman sa aton pagpangalagad sa Bombo News and Views. Sunday edition, adlaw kita sang Domingo, pizza 3 sang bulan sang Nobyembre, subong nga tuig 2024. Kag para sa aton Christmas countdown. It's a time for sharing, giving gifts for everyone. What matters now is this Christmas we share the love. This Christmas we share the love.
52 days more to go before Christmas. Kagkaroon ato naman nagkaduan ang aton mga headlines. Sa aton balita lokal, 1-2 Panalo Part 23 promos ang Bombo Radio kag Star FM ginlunsyar na. Mga kapulisan sa Western Visayas, wala sang na-record nga insidente nga may kaangtanan sa Tigkalalag 2024. Choreographer sa siyudad sang Bacolod nakabaton sang Pillar of Dance Award sa Mascara Festival 2024. Nagpanguna sa Electronic Engineers Licensure Examination sa liwat ka nag-top notcher sa Electronics Technician Licensure Examination 2024. Pulis nga tumadok sa siyudad sang Bacolod na promote bilang Police Major General. Kagadto naman kita sa aton balita national. Pila sa mga Pilipino naglagaw sa tourist spot sa pungsod katungan sang Undas 2024. Duha pa kaduga nga Indonesian helicopters nga magabulig sa relief operations sa Philippine Air Force nagabot sa Villamor Air Base, Pasay City. Kag former President Rodrigo Duterte wala naghatag sang komento angot sa Senator Antonio Trillanes IV sang transcript sang iya testimonya angot sa war on drugs sa International Criminal Court. Kag sa aton balita international, Filipino sa North Carolina nagpahayag nga mas madamo ang nagasuporta sa plataporma ni former US President Donald Trump sa US Vice President Kamala Harris. 10,000 ka military kag security personnel gin-deploy dugang sa Spain matapos ang lapnagon nga pagbaha sa Valencia, Spain. Kag sa aton balita sa hinampang, ika-6 nga kadalagan nakuha sang Cleveland Cavaliers batok sa Orlando Magic sa nagapadayon nga regular season sang NBA. Sa balita sa entertainment, pandato sang Panama nag-withdraw sa Miss Universe 2024 nga gidapatigayon sa Mexico. Amuyad do mga kabombo ang aton nga mga headlines. Kagaron sa ilo naman kita sa aton detalye sang aton mga nagapanguna nga mga balita. Upod sa inyong mga tagbalita. Bombo Glory Faith El Shario. Kag Bombo RJ Kim Kasipe kag para sa aton detalye sa aton nagapanguna nga balita lokal. 1-2 Panalo, opisyal na nga ginlunsyar sang Bombo Radio kag Star FM ang 1-2 Panalo Part 23 promo umpisa subong adlaw tubtob sa Enero 4, 2025. Ang proof of purchase amo ang Birds 345 kag MX3 capsule, Orocan, Cebuana Lawilier kag Al Florete Pawn Shop and Jewelry. Isulod sa white envelope ang required proof of purchase kag sulatan sang pangalan, address, edad, signature, contact number, pangalan ng proof of purchase, week number, title sang promo kagutangan sang with Bombo Radio Bacolod. Ihulog ang envelope sa mga drop boxes diri sa Bombo Radio Bacolod Station o kun sa mga designate drop box centers nga gapamutang sa syudad sang Bacolod sa pila ka bahin ka probinsya sang Negros Occidental. Mayara sang duha ka daily winners nga makabaton sang instant cash prizes nga 500 pesos each kag gift pack nga nagabalor sang 720 pesos kada isa. Samtang mayara naman sang isa ka special draw winners sang 500 pesos cash kag limited edition sang rechargeable AM or FM radio set nga may LED light. Hatagan sang 6 ka oras nga deadline ang mga nagabutan sa winners para mag-claim sang ila pa premyo or sang ilang premyo. Para naman sa regional prizes nga ginlakipan sa National Capital Region, Luzon, Visayas kag Mindanao makabaton ang mga winners sang 50,000 sa third prize, sa 70,000 sa second prize, kag 100,000 sa first prize. Makabato naman sang 1 million ang nagadaog o tagdaog sa grand prize. Kabugusan, mayara sang 6.5 million pesos nga ipanagtag ang total prizes nationwide. Yari na, no, officially mag-umpisa na ang 1-2 Panalo Part 23. No, buti nga nun, ika-23 katuig na ni. Ang 1-2 Panalo ng Bombo Radio and Star FM. Araw-araw, baldi-balding pa-premyo na, may cash siyahan pa. With 6.5 million pesos total of prizes nationwide. Ang kabahin sang pahayag ni Bombo Radio Bacolod Station Manager Daniel Lecciones. Samtang wala sa may na-record yung mga insidente nga nagduntad sa kabugusan ng Western Visayas sa pagsaulog sa All Saints Day kag All Souls Day. Sa interview sa Bombo Radio Bacolod kay Police Regional Office 6 spokesperson Police Lieutenant Colonel Arnel Solis, wala sang insidente nga na-record may kaangtanan sa pagselebrar o kung pag-obserbar sa undas. So diri humarin sa Oktubre 31 tubtob sa karon sa gihapon ang mga gindeploy nga mga kapulisan sa mga sementeryo. Nalakip man sa ginabantay
sabayan sa mga kapulisan ang mga seaports kag airports kag bus terminals kung sa diin may mga checkpoints kag ginapatuman. Dugang pa sini, minor traffic incidents lamang ang nagduntad kawala sang kaangtanan sa pagselebrar sang undas. Wala man kita sa may record nga incident nga makonect naton sa pagsilibrar naton sa All Saints and All Souls Day, no? Since no October 31 hasta today, naka-deploy pa ang aton nga mga kapulisan sa mga cemeteries and other convergence areas. Si Police Regional Office 6 spokesperson, Police Lieutenant Colonel Arnel Solis. Samtang madamo sa nagreklamo nga managbisita sa Burgos Public Cemetery bangod nga ginsarado ang patio alas 6 sang gabi sang Nobyembre 1. Sa interview sa Bombo Radio kay Alvin Cordova, vendor sa atubang sa sementeryo, kagabi madamo sang nagapadulong sa patio para magsindi kag nangin manami ang panahon. Suno dire sang Nobyembre 1, tubtob alas 6 sang gabi lang ang pagbukas ng patio. Amo ang madamo sang nagreklamo nga mga tawo nga wala gipasulod bangod ang iban sa ila ang nagabiyahe pa sang malayo para lamang makabisita sa ila himata nga nagtaliwan. Nagtugaman sa pagutok sang trapiko ang pagtipon sa mga tawo nga wala ginpasulod sa sementeryo. Apang kahapon kadungan sa selebrasyon sang tigalalagin buksan ang patio tubtob alas 9 sang gabi. Oo, tuloy mga dua ko sa oras sa gabi nila kaya tao yung pasabot layo ko iba. Mas lang pabalo na mo na oras na mapasira. Hindi na sa tao. Kutok na daw. Layo pa iba na lugar. Lakaluluan na rin pwede mo. Ang kabahin sang payag ni Alvin Cordova ang vendor sa Burgos Public Cemetery. Samtang nakabato naman sa Pillar of Dance Award sa Mascara Festival 2024 ang kilala nga choreographer sa syudad sa Bacolod nga nagpartisipar sa festival sa sulod na sang 34 katuig. Sa interview sa Bombo Radio kay Segundo Panoy Cabalcar, nag-umpisay ni sa pagpasakop sa Mascara Festival Dance Competition sang 1989 kag tubtub sa karon padayon ini sa gihapon sa pagtudlo kag pagbulig sa mga nagkalinlain nga mga barangay sa syudad. So diri tuman ang pagsanyog sa Mascara Festival kung sa diin ang syudad sa Bacolod ang ginkilala na sa bilog nga Pilipinas kag sa luwas sang pungsod. Apang suno kay Cabalcar, nagapabilin sa gihapon ang essence sa maskara bisan pa nga nag-evolve na ini basta yara lamang permi ang yuhom sang tawo. Sa karon, so diri dako ang iya kalipay nga makita ang iya mga estudyante sadto nga isa naman sa karon nga choreographer sa mga dance competition. Kada tungkol sa improvement, nakilala na gid ang Makulod nga amo na ka katakong, amo na ka elegante, amo na detalye ang mga costumes production ang crafts nga ginabra sang maskara subong nga interest sa Mascara Festivals. Kada ko impact sa akon because one thing is that it's all about do not share nga 34 years sa maskara. Si Segundo Panoy Cabalcar ang Pillar of Dance Awardee winner sa Mascara Festival. Samtang nagapanguna sa Electronics Technician Licensure Examination, ang sadto sa Electronics Engineers Licensure Examination sa interview sa Bombo Radio Bacolod kay Engineer Niel Shemba. Siya ang nag-top 1 sa 2024 Electronics Engineers Licensure Examination sang Abril kag subong nga Electronics Technician Licensure Exam. Liwat sini nga nakuha ang top 1. Suno sa Tombandok sa La Carlota City, ginplano sini nga matapos ang tanan nga journey sa electronics field. Kag sa karon nagaplano naman nga magtuon sa electrical. Suno sa graduate sang Technological University of the Philippines, Visayas, duha lamang ka semana ang preparasyon sini sa pagkuha sang licensure examination. Bangod nga busy ini siya sa iya nga trabaho. Sa may baluan ang amay ni Bas ang isa man ka electronic engineer samtang ang Iloy naman sini ang isa ka manunudlo. Yung plan ko mag-take pero nag-ubran ako daan after ko sa electronics engineers. So ang preparation ko for ECT do ka gamay lang. Poging gusto ko gid nga mag-top Japan sa ECT man. Now kung technically speaking, do wala siya bearing gid sa akon kay makaka-practice na ko sa technician. O gusto ko lang i-complete gid ang akon nga journey sa electronics. Ang kabahin sa payag ni Engineer Niel Shembanyas ang top notchers ng 2024 Electronics Technicians Licensure Examination. Samtang gin-promote bilang Police Major General ang tumandok sa syudad sa Bacolod. Sa interview sa Bombo Radio kay Police Major General Roderick Agustus Alba,
Ang promotion sini ang magaserbe bilang inspirasyon kag disiplina sa mga kaupod sini sa serbisyo kasubong man sa mga luyag nga mangin pulis. So diri 34 ka tuig na ini sa serbisyo kag masami nga wala ini sa mga importante nga okasyon kaupod ang iya pamilya bangod sa trabaho sini. Apang ini ang iya nga insyende, bangod nga luyag sini nga magserbisyo agod nga mapabilin ang peace and order sa komunidad. Aminado man ini nga isa pagid sa pagpanghangkat sa iya trabaho amo nga hindi tanan nga nagaupod kag nagasunod sa pag-obserba sa layi kag kinamatarong sang tawo. Apang sulo kay Alba, dako ang iya pagpati nga basta yara ang komunidad nga nagaupod sa mga kapulisan sa pagbag-o mas mahapos ang trabaho. Nagpanawagan si Alba sa tanan nga hindi pagdulaon ang paglaom sa pungsod bangod mayara sang maayo nga mga tawo nga nagatrabaho sa pagpasanyog sang kalinong. Mensahe sini sa tanan nga may luyag nga mangin kabahin sang Philippine National Police amo nga ang magdamgo, magbugtaw kag magtrabaho agod nga matuman ini. We are a developing country, and I'm just saying we could do more. It's more easy if citizens follow the rules. I want to be an inspiration sa those na maiwan namin sa service, and for those who wanted to be in the service, sa aton kabataan, sa aton youth, you dream, you fantasize of become this somebody, and then it turned into a dream. But dream is just a dream. Wake up, get out of bed, and work on that dream. Si Police Major General Roderick Agustos Alba. Samtang makabaton sang ayuda sang 96 o 96 ka mga balay ang nagubabangod sa Bagyong Christine sa syudad sang Bacolod. Suno kay Wendy Castro, ang social worker 3 sa Department of Social Services and Development. Sa Bacolod, 76 ang na-record nga partially damaged, samtang 20 naman kabalay naman ang totally damaged. Apang padayon pa ang validation sang DSD bangod mayara pa sang wala nakapa-record. Kalabanan sa mga nagubaan sang balay ang nagapuyo sa coastal areas kag nabukid nga bahin. Makabaton sang 10,000 pesos ang mayara partial damage, kaga samtang 15,000 pesos naman ang makabaton sang totally damaged nga balay. Kinahanglan lamang sa mga biktima ang certificate gikan sa barangay kag proof nga naguba ang ila balay. Day mayara kami na validated na siya, 76 ang amon nga partially damaged kag 20 totally damaged houses. So we have 96 at may ongoing pa kami kay nagpapas pa si Barangay Banago. Mostly ara sila sa coastal, ang ari sa may bukid-bukid naton or sa sulod-sulod mga ni sila na damage yung ilang mga balay because ng fallen trees. Ang kabahin sang payag ni Wendy Castro, ang social worker 3 sang DSSD Bacolod. Kag sa katapusan nga balita lokal, patay ang mag-asawa nga sakay sa motorsiklo samtang kritikal ang ila anak nga babae sa nagluntad nga road accident sa sitio Kanlayuhan, Purokmani, Barangay Hill, Montilla, Sipalay City, Negros Occidental. Sa interview sa Momo Radio kay Police Captain Jose Michael Muñez, Deputy Chief of Police ng Sipalay City Police Station, ang motorsiklo ang ginamaneho ni Jerome Erosido, 34 anyos, kag sakay sini ang iya asawa nga si Elpidia Erosido, kag anak nila nga si Ana Rose Erosido, 18 anyos. Sila ang residente sa Purok Sadlom, Barangay Kamindangan sa siyudad sang Sipalay. Suno kay Muñez, pag-abot sa bataas ng kurbada, ma-overtake kuntani ang motorsiklo sa ginasundan sini nga tricycle, apang nasugata sini ang van nga ginamaneho ni Ivan De Mojena, 41 anyos, nga residente sang Barangay 2 Silay City. Ang van ang nagdiko sa kurbada apang naglapaw ini sa pihak nga lane nga sugata ang manug-overtake ng motorsiklo. Bangod sa impact, nagtabog ang pamilya nga sakay sa motorsiklo nga lunsay wala sang suksok nga helmet. Giningagaw dala sa ospital ang 3 ka biktima apang nadulaan sa kabuhi ang amay kag iloy samtang kritikal ang kondisyon sa anak nga babayi. Sa likuan ganogit sila nagbungguan ay ini nga van doon na paon sa gawa sang tiyak na lane blast do ang ini man nga motor do timing man nga manog overtake man siya sa ginasundan nga tricycle nag-igo ko siya sa tubang sang sang high-ace nga Grandia nga van. So, pag-abot dito, nakabunggo, naglaptang nari sa motor ang 3 gid ni. Napatay dito ang ang mag-asawa. Tapos ang ilang bata nga babae nga mga 18 anyos din refer to sa Bacolod sa Corazon Local.
Si Police Captain Jose Michael Muñez ang Deputy Chief of Police ng Sipalay City Police Station. Kaggadto naman kita sa aton balita national. Iban sa mga Pilipino nagpili nga magpadulong sa tourist spot para mag-relax kadungan sa pagdumdum sa ilay mata nga nagtaliwan na. Naka-record ang Malay Tourism Office sa kapin 16,000 ka mga turista sa Boracay humalinsang Oktubre 31 tubtob Nobyembre 1. Madamo sa mga bisita ang nag-engage sa water activities kag nagpa-picture sa mga pictures spots. Samtang may kapin sa 2,000 naman ka mga tawo ang nagbisita sa duwa ka sementeryo sa Boracay. Sa 3-day weekend, iban sa mga turista ang nagpadulong sa City of Vines, suno sa Baguio City Police Office, ilag nila uman ang masobra sa 10,000 ka mga turista ang magapadulong sa syudad. Masobra 1,000 ka police officers kag volunteer groups ang gineploy sa nagkalain-lain nga bahin sa syudad. Kag ginabisuhan naman ng local authorities ang motorista nga mag-park sa designated parking areas kag magsunod sa traffic rules. Nakaabot na ang duha pa ka Indonesian helicopters sa Villamor Air Base sa syudad sang Pasay. Agod nga magbulig sa paginpatigayon nga humanitarian assistance and disaster relief operations sa HADR sa Philippine Air Force sa mga lugar nga nahalitan sa Bagyo Christine kag Super Typhoon Leon. Suno kay PAF spokesperson Colonel Maria Consuelo Castillo, ang Indonesian M117V5 kag H-225M helicopters halin sa Indonesian National Armed Forces ang nag-abot sa Villamor Air Base kagabi. Ginabi-abi man sa mga opisyal sa PAF ang nasambit ni helicopters kung sa diin ang okasyon ang gintamungan ni Ambassador of the Republic of Indonesia Agus Wijojo, Lieutenant Colonel Adam Hardiman, Mission Commander sa Indonesian Armed Forces, kag iban pa nga mga opisyales sa gobyerno. Suno kay Castillo, 4 ka pungsod sa Asia ang ginalakipan sa Singapore, Malaysia, Brunei, kag Indonesia ang nagsuporta sa HADR mission sa Pilipinas sa mga lugar nga naapektuhan sa kalamidad. Samtang naglikaw sa paghatag sang komento si former President Rodrigo Duterte sa pagpasa ni former Senator Antonio Trillanes IV sang transcript sang testimonya angot sa war on drugs at International Criminal Court. Gintunan sang ICC ang alegasyon angot sa crime against humanity nga natabo sa idalom sa administrasyon ni Duterte sa pag-implementa sang iya kampanya batok sa illegal nga droga. Kung sa diin, masubra sa 6,000 ka mga tawang napatay santos opisyal nga datos. Suno kay Duterte, wala nasang maginhimo ang Senado kundi ang magwakal nga wala lamang o magwakal na lamang ang mga wala na inisang gana magkomento pa. Suno kay Trillanes, ang transcript ng Senate Subcommittee ang ginsumiter sa Oktubre 31 samtang ang transcript ng House Quadcom Inquiry ang ginsumiter sa tinalikdan nga semana. Sa karon, wala pa nahimo ni Duterte nga magtambong sa Quadcom investigation. Kag sa katapusan nga detalye sang balita nasyonal, ginahulat pa sa Bureau of Immigration ang mga dokumento dagikan sa Philippine National Police antes sini makuha ang kustodiya sang 69 ka mga foreign nationals nga naaresto sa ginaligar nga scam hub sa Manila. Naaresto ang 59 ka mga persona sang Martes sa pag-raid sa Philippine National Police Anti-Cybercrime Group sa ginaligar nga scam hub sa Malate, Manila nga nagatarget sa mga foreigners. Nalakip sa mga impormasyon nga na dapat madokumento sang PNP amo ang identity sang suspects kag affidavit of arrest. So, sa Bureau of Immigration, kung matapos na ang turnover, iga-refer sini ang foreign victims sa Department of Justice Interagency Council Against Trafficking. Kaggadto naman kita sa balita international. Ginpahayag sa isa ka Pilipino sa North Carolina, USA ang madamo sang nagasuporta sa plataforma ni former President Donald Trump kumpara sang sakay Vice President Kamala Harris sa US presidential elections. Sa interview sa Bombo Radio Bacolod kay Bombo International News Correspondent si Rom Miniere, as November 2 sang aga nagapanguna si Trump sa 3 ka battleground kay nalakipan sa Michigan, Pennsylvania kag North Carolina. Sunod diri, nagapanguna ang anay presidente mangud ang plataforma ni ang nagapokus sa ekonomiya sa Amerika kag pagtapna sang illegal immigrants agod nga mapasanyog ang pungsod kag mapanubo ang crime rate. Samtang ang plataforma naman ni Harris ang nagapokus lamang sa aborasyon kag sa mga isyu bato kay Trump. Suno kay Nyere ang ginapangita sang Amerikansa mo ang makapa-improve sa ila pagpangabuhi kag maisog nga leader. Dugang pa sini mas nagdelikado ang posisyon ni Harris samtang ubangod nga nagdistansya na ini kay President Joe Biden matapos nga naghambal ang presidente nga ang mga basura ang 2.5 million nga supporters ni Trump kag suno kay Harris ini ang makaapekto sa iya pagpapili.
Trump is more leading. Trump is more leading, especially in the battleground states. Neck to neck ang kampanya. So let us say that mostly of the trend mga political electoral polls, it's more on Trump leading so far. So within this, let us say, whether the leading of Trump will continue. Ang kabahin sang pahayag ni Romanier, ang Bombo International News Correspondent, direkta sa North Carolina, USA. Kag sa katapusan nga balita international, nagmando si Prime Minister Pedro Sanchez sa Spain nga ang pagpadala sang dugang nga 5,000 ka mga soldado kag 5,000 man ka mga pulis sa Eastern Region sang Valencia sa Spain matapos ang lapdagon nga pagbaha. Suno kay Sanchez, ini nga kalamidad ang mga ikaduha sa pinakamamatay nga pagbaha sa Europa subong nga siglo kag ini man ang pinakadako nga deployment sang army sang Spain kag security force personnel nga hindi para sa gyera kundi bilang pagresponde sa baha. 211 na ang numero sa nagkalamatay ko sa din 202 ang halin sa Valencia mismo. Nagbuligay man ang mga rescuers sa pagmangita sa mga bangkay sa nagsalalampaw ang mga salakyan kag kalabanan o kag mga buildings. Hindi pa matumod kung pila ang nabilin nga mga missing. Antes ang panibag-o nga deployment, may una na naging padala ang 1,700 ka mga soldado nga nagbulig sa search and rescue operations. Apisar nga nagaamat-amat na ang kagakadula ang paglaom nga may makita nga pa nga mga survivors. Kalakip na sa ginatutukan sa army amo ang pagpump sa tubig pagwa sa underground tunnels sa mga car parks ko sa diin. Inapatihan nga may mga tao nga na-trap sang nagulpyada saka ang tubig. Ang pag-adjust deployment sa mga soldado ang kasunod sa pagpakamalaot sa publiko sa gobyerno sa kulang nga pagresponde sa mga biktima. Wala pa nakalampuwas ang mga tao sa sambit nga trahedya. Mayara liwat sa ngin pasaka ang weather warning sa northeastern kag southern Spain ang subong nga Domingo samtang mayara man sang Balearic Islands kahapon. Kagkadto naman kita sa balita hinampang nagapabilin nga matimlo ang record sang Cleveland Cavaliers matapos ang ika-anom nga asod-asod nga pagdaog subong nga regular season sa NBA. Ang kadalagan sang Cavs ni Darius Garland nga may 25 points kag Donovan Mitchell nga may 22 points sa 120-109 win batok sa Orlando Magic. Ang 6-0 ang record ng Cleveland sa pagbukas ng season nga kaangay man sa Mayo nga performance ng franchise ang 2016 to 2017. Ang kadalagaan sa Cavaliers kag sa bag-o sini nga coach nga si Kenny Atkinson amo naman ang nagahatag sa Magic sa ikaduha nga sunod-sunod nga kalutusan. Samtang nagapanguna si Orlando si Jalen Suggs nga may career high 28 points, si Franz Wagner kag Tristan da Silva nga may 17 points kag si Moritz Wagner nga may 14 points. Samtang sa balita sa entertainment, nag-withdraw na sa kompetisyon ng tiglawas ang Panama nga si Italy Mora galing nabuhinan ang isang-isa ang 130 ka mga kandidata nga magapa-indis sa Miss Universe 2024. Ang organisasyon mismo ang nagpagwa sa konfirmasyon sa ila official site nga ginpaidalom ang kandidata sa evaluation sa Disciplinary Commission. Sudot sa organisasyon, ila nga gintulid kag gin-review ang tanan nga impormasyon sa kaso ni Mora. Bangod sila na desisyonan nga ang pag-atras ng kandidata sa kompetisyon amo ang pinakamaayo nga himuon kasunod lang sa mga sirkumstansya kung sa diin ini nagkakaulamid. Sa pihak kabahin sa official social media page sa Miss Universe Panama Organization kag Senyorita Panama Official, gingobermar man ang withdrawal ni Mora sa beauty pageant. Nanakip sa 129 ka mga kandidata nga nabilin kag magakompete sa Miss Universe crown amo si Chelsea Manalo nga tiglawas sa Pilipinas. Nag-uumpisa na ang mga aktibidad sa 73rd Miss Universe competition sa Mexico kag balantayan ang finals sa November 16. Antes kita magtakop, panumalikan naton danay ang aton nga mga headlines. Sa aton balita lokal, 1-2 panalo. Part 23, promo sa Bombo Radio kay Star FM, ginlunsyer na. Mga kapulisan sa Western Visayas wala sang na-record nga insidente nga may kaangtanan sa Tigkalalag 2024. Choreographer sa syudad sang Bacolod, nakabaton sang Pillar of Dance Award sa Mascara Festival 2024. Nagpanguna sa Electronics Engineers Licensure Examination sadto, liwat nga nagtap notcher sa Electronics Technician Licensure Examination subong nga tuig. Pulis nga tumandok sa syudad sang Bacolod na promote sa Police Major General.
Kag sa aton balita national, pila sa mga Pilipino naglagaw sa mga tourist spots sa pungsod kadungan sang Undas 2024. Duha pa ka Indonesian helicopters nga magabulig sa relief operations ng Philippine Air Force nagabot sa Villamor Air Base sa syudad sang Pasay. Former President Rodrigo Duterte wala nagatag sa komento angot sa Senator Antonio Trillanes IV sang transcript sang iya testimonya angot sa War on Drugs sa International Criminal Court. Kag sa aton balita international, Filipino sa North Carolina nagpahayag nga mas madamo ang nagsuporta sa plataporma ni former US President Donald Trump sang sa US Vice President Kamala Harris. 10,000 ka mga soldado kag security personnel gindeploy dugang sa Spain matapos ang napnagon nga pagbaha sa Valencia, Spain. Kag sa aton balita sa inampa, ang ikaano mga kadalagan nakuha sang Cleveland Cavaliers batok sa Orlando Magic sa pagpadayon nga regular season sang NBA. Balita sa entertainment, pambato sang Panama nag-withdraw sa Miss Universe 2024 nga ginapatigayon sa Mexico. Dugido guys, standby na naman kita sa aton nga pagbalik para sa aton masunod nga programa ang Bombo Harana kagiban pa. Sa katapusan, kami ang inyo nangintag balita. Bombo Glory Faith Alciario. Kag Bombo RJ Kim Kasipe para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Samtang para naman sa aton Bombo News Analysis, ginpadala sang aton maukod nga tagpalamati nga may tigulo, wala nagapaningala. Ginpatawag sang Senado tungod sang war on drugs nga mga nagareklamo, nagasinggit sang hustisya kay nasalan lang kuno nga nagabaligya sang druga. Bisan sa Senado wala nagapaningala. Ang pambuyayaw mabatian mo sa gyapon sa baba niya. Hindi maayo nga talan-awon. Ilabi na gid sa aton nga mga pamatanon. Din gidayhan padulong ini nga investigasyon. Kaya ang former president may ara man siya nga rason. Wala man siya kuno nagmando nga pamatyon. Apang kun ang kapulisan may kasalanan, iya man kuno dapat lukduhon. Kabay pa matagan man sang hustisya ang mga inosente sa sirkumstansya na biktima. Apang nagapatingin kita sa karma nga ang ila ginhimo magabalikman sa ila. Ang ini nga pangunang-una pananawan ng ipadala ni Leo Seralbo sang Barangay Mansilingan, Bacolod City. Ang hair loss o kung pagkaunod sang buhok ang isa sa pinaka-common nga problema sa bilog nga kalibutan. Santo sa pagtuon, ang tag sa kapersona nagakadulaan sang isa kagatos ka strand sang buhok kada adlaw. Paano ba lamapunggan ang pagkaunod sang buhok? Una, dapat regular nga habunan ang buhok gamit ang mild nga shampoo. Makabulig man ang pag-inom sa mga bitamina batok sa hair loss, kaangay sang vitamin A, vitamin E, kag vitamin B. Ginarekomendar man ang pagmasahe sang scalp gamit ang essential oils. Likawan ang pagbrush sang buhok kung ini ang basa. Testingan man ang pagpahid sang garlic juice, onion juice o kung ginger juice. Ipabili nini sa buhok overnight kag bunlawan pagkaaga. Importante man nga magpabilin nga hydrated gani mag-inom sang madamo nga tubig, kag likawan ang pag-inom sang alcohol, pagpanigarilyo, kag syempre, likawan ang stress. Masami bala nga dry kag nagakapila sang imo nga bibig? Masami nga dry, nagahapdi, o kung nagapanit-panit ang bibig sang isa ka persona, kung mayara ini sang habit nga pagdilap o kung pagkagat sang iya galingon nga bibig, o kung paggamit sa mga produkto nga makairita dere. Ang mga causes ng chapped lips amo ang dry weather, kakulang sang oil gland sa bibig, paggamit sang lipstick o kon lip balm nga hindi hiyang ang bibig bangod nagakairita ini. Tuman nga exposure sa adlaw kag hindi pag-inom sang bastante nga tubig. Ang ginarekomendar nga treatment diri among paggamit sang husto kag maayo nga lip balm, pag-inom sang madamo nga tubig kag paglikaw sa masami nga pagdilap sang bibig. Kung maglala pa ini, magpadulong na sa espesyalista agod mahatagan sa kakaigo nga prescription para sa bulong. Kalabanan sa karon ilabi na sa mga pamatanon ang masami nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion nga nagausar sang gadgets. Apang ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones. Nakahibalo bala ikaw nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas sang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatin-an. Dapat nga ipabilin nga yara lamang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga magsobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutes nga break matapos ang 1 ka oras agod nga makapahuway ang aton nga eardrums.
Masami nga tinluan ang earphones ug headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang earphones. Siling nila, mas malambing ang bata kung ini ang nagtiti sa iloy tubtub sa duha ka tuig. Ang breastfeeding, ang mayara sang maayo nga ituga sa iloy kasubong man sa lapsag. Ang breastfeeding ang nagahatag sang nagakaigo nga nutrisyon para sa mga babies. Ang breast milk, ang mayara sang importante nga antibodies. Nagapanubo man ang breast milk sa risgo sang balatian kag infections. Nagapromote man ang gatas sang iloy sang healthy nga kabugaton sang lapsag. Sarang man nga makapaalam sa babies ang breastfeeding. Samtang sa iloy naman nga nagapasuso, nagabulig ang breastfeeding sa pagbuhin sang kabugaton. Nagabulig sa pag-contract sang uterus, nagapanubo sang risgo sang depression, nagatap na sang menstruation, kag makabulig sa pag-save sang oras kag kwarta. Mahilig ka bala magkaon sang chicherya? Dapat nga likawan ang masami nga pagkaon sang processed junk food sa baylo, pilion na lang ang pagkaon sang matuod nga pagkaon. Santo sa mga research ang processed junk food ang tuman ka makahalalit sa lawas. Ang ini nga mga pagkaon ang ginhimo agod nga mag-trigger sang pleasure center sang tawo kung sa diin ginapapati sini ang utok nga magkaon sang sobra-sobra. Kung kaisa nagatuga man ini sang food addiction sa pila ka mga individual. Apang mga kabombo ang mga processed junk foods ang may manubo nga fiber, protein kag micronutrients samtang mataas man ini sa mga hindi healthy nga ingredients kaangay sang added sugar kag refined grains. Ang nga processed junk foods ang hindi man makahatag sang calories sa lawas. Ang 1,000 peso bill nga ginapagwa sa karon sa Bangko Sentral ng Pilipinas ay isa na ka polymer banknote. Ini ang nagaisahanon nga Philippine Peso denomination nga mayara sang polymer banknote version. Ang Cotton Abaca version ang naga-feature kanday Jose Abad Santos, Vicente Lim, kag Josefa Lianes Escuda sa Atubang. Samtang ang Tubataha Reef Natural Park kag South Sea Pearl ang gina-feature sa likod. Samtang ang polymer version naman nga una nga gin-issue sang Abril 2022 ang naga-feature sang Philippine Eagle sa atubang samtang sa likod padiho ang design sa iya sang Cotton Abaca version. Yari ang mga tips agud mapabilin nga mahipid ang 1,000 polymer banknote. Hindi pagsulatan, hindi pagpiluon, hindi pagguntingon, hindi pag-staple, hindi paggamitan sang rubber band, hindi pagsunugon o kon ipalapit sa kalayo, hindi pagplansahon bangod ini ang malunay, ipalayo sa mga toxic chemicals kag ang katapusan hindi pag-i-expose sa mataas nga temperatura. Uso sa karon ang eyelash extension. Bangod madamo ang luyag nga makaangkon sang malaba kag madamol nga amimilok. Apang, nakaibalo-bala ka mo sa marisgo sini. Ang natural nga amimilok ang nagaprotect sa mata, batok sa yabo kag mga debris, gani madamo ang nagapanumdom nga ang extensions ang mas makaprotekta diri. Apang suno sa mga eksperto, hindi ini matuod bangod gina-divert sini ang hangin nagikan sa mata kung saling ginapagwa ang mga particles, apang ginapasulod ang moisture. Magluwas diri, makatuga pa ini sa iban nga problema, kaangay sa allergic reactions, kalabanan nga mga glue nga ginagamit ang mayara sang preservative nga formaldehyde nga makatuga sa allergic reaction sa mata kag sa panit sa palibot sini. Posible man ini nga tunaan sang dry eye kag stye o kon eyelash infection bangod ang higko o kon bacteria ang nagakatrap sa eyelash extensions. May mga tanom sa aton palibot nga ginabaliwala lamang bangod wala na hibaluan nga mayara inisang madamo nga mabulig sa aton agod nga mapabilin nga maayo ang aton ikaayong lawas kaangay sa huya-huya. Ang huya-huya ang scientifically kilala bilang Mimosa pudica kag ginatawag man nga touch-me-not plant. Ang ini nga tanom ang mayara sang madamo nga health benefits. Santo sa pila ka mga pagtuon, ang huya-huya ang nagahatag sang relief sa asthma, kag ginakonsiderar nga antibacterial, analgesic, antidepressant, kag diuretic. Ang pagkonsumo sang juice sang dahon sang huya-huya, ang bulong sa pila ka mga balatian kaangay sang high blood pressure, kag makabulig paayo sang insomnia, bangod bayara ini sa anti-stress property nga nagabulig pa relax sang tao agud makatulog.
Ang juice nagikan sa dahon sang huya-huya ang makabulig man regulate sang blood sugar levels paagi sa paghatag sang nagakaigo nga insulin kag makabulig man ini sa mga nagasuprer sang diarrhea. Yari ang mga dapat mahibaluan angot sa whooping cough o kon pertussis. Ang early symptoms sang pertussis ang nagalawig sang isa tubtob duha ka semana. Ini ang ginalakipan sang sipon, hilanat, panalagsa nga pag-upo, apnea o kon kabudlayan sa paginawa, kag cyanosis o kon pag-purple sang baby. Isa tubtob duha ka semana halin sang nagsugod ang una nga sintomas, diri na nagaumpisang pagbarukoy sang bata o kon lapsag. Ini ang nagadugay sang isa tubtob 6 ka semana o kon 10 ka semana kag nagalala. Diri na mabatian ang whooping sound bangod ginalagas sang bata ang iya paginawa matapos ang pagbarukoy. Ipakonsulta gilayon kung nagasigi ang ubo sang bata. Nabudlayan maginawa kag wala sang gana nga magtiti. Paano malikawan ang whooping cough o kon pertussis? Ang pertussis ang highly contagious o kon tuman ka makalalaton nga respiratory illness. Ang pinakamaayo nga pamaagi agud malikawan ang whooping cough amo ang pagpabakuna. Mag-practice ang good hygiene o kon kalimpyo agud nga malikawan ang paglapta sang bakterya nga makatugas ang whooping cough kag iban pa nga respiratory illness. Tabo ni ang baba kag ilong sang tissue kon mag-ubo o kon magpangatsi kag ihaboy galayon ang tissue nga gingamit. Kon wala sang tissue gamiton ang upper sleeve sang bayo o kon siko kon mag-ubo o kon magpangatsi. Hindi pagitabon sa baba ang palad bagod makalapta man ini sa gihapon sang germs. Masami man nga maghugas sang kamot gamit ang tubig kag habon. Maggamit sang alcohol-based sanitizer kung hindi available ang tubig kag habon. Yari ang mga tips agud nga malikawan ang sunog sa balay. Ini pagpabayaan ang kusina samtang nagaluto. Kung kinahanglan nga magbiya sa kusina, siguruhon nga may mabantay sang pagkaon nga imo ginaluto bangod sinigundos lang ang pag-ibwal sang kalayo. Taguon ang anuman nga flammable products sa husto nga lugar. Ang household cleaners kag items kaangay sang hairspray o kon shaving cream ang delikado kung i-expose sila sa source of heat. Ibutang ang mga ini sa cool area. I-maintain ang mga wires antes magsaksak sa sakit. Sikyaron nga wala ini sang kinagtan sa ang ido o kung iban nga sapat ilabi na kung ikaw ang may hinuptanan. Kung may damaged wire, islan ini sa gilayon. Siguruhon man nga may yara sang fire extinguisher o kung fire blanket sa balay. Dapat man nga nakaibalo ang tanan nga family member magamit sang fire extinguisher agod mapalong inigilayon. Ang tagipusoon ay isa sa mga pinakaimportante nga organ sa lawas ng tao. Gani, nagakadapat lang nga ini ang halungan. Paano ba na mapabilin nga healthy ang aton heart? Agud malikawan ang risgo sang heart disease, dapat ka magkaon sang healthy nga mga pagkaon. Kinahanglan man nga maging aktibo, kaangay sang pag-obra sa mga physical activities kag pag-exercise. Ginarekomendar man ang pagpabilin sang healthy nga kabugaton. Agud malikawan ang mga balatian sa tigipusoon, dapat likawan ukon ang taton ang pagpanigarilyo ukon magpalayo sa second-hand smoke. Kung mag-inom sang alcohol, drink moderately. Dapat man nga kontrolon ang cholesterol kag blood pressure kag hindi magpa-stress. Tumalagsahon nga madula ang kanon sa lamisa sa mga Asian countries, particular na ang Pilipinas. Halin sa pamahaw, panyaga kag panyapon. Bangod ang iban nagakaon sang tinapay. Ang pagpili sa tunga sang kanon kag tinapay ang nakadepende sa imo nga nutritional goals. Ang kanon ang makahatag sang mas madamo nga bitamina kag minerals, apang ang tinapay naman ang may manubo nga calories kag carbohydrates. Ang mga tawo nga nagakaon sang mas manubo nga whole grains, ang mas may manubo nga bugat kag manubo nga blood sugar kag cholesterol levels. Sang sa mga tawo nga nagakonsume sang jutay nga whole grains. Kung luyag mo naman nga limitahan ang calories o kon carbohydrates, ang tinapay
ang pinakamaayo nga choice sang sakanon. Ang tunga sa baso sang brown rice ang nagaunod sang 108 calories, 3 grams sang protein, 1 gram fat, kag 22 grams sang carbohydrates. Samtang ang isa ka slice sang whole wheat bread ang nagaunod sang 69 calories, 4 grams sang protein, 1 gram fat, kag 12 grams sang carbohydrates. Paano mo bala ginatinluan ka ginatago ang imo toothbrush? Ginarekomendar sa American Dental Association nga pagkatapos magbrush sa ngipon, bunlawan ini sang maayo agud nga makakas ang tanan nga residue. I-shake agud nga mataktak ang sobra nga tubig kag taguon nga nagatindog. Hindi flat o kung nagahigda kag wala nagatupad sa iban nga toothbrush. Mas ginarekomendar man sini nga taguon ang toothbrush sa open nga lugar, agud nga mahanginan kag mainitan agud nga magmalasang natural antes nimo gamiton pagkasunod nga adlaw. Ang moist environment abi kaangay sang closed container ang sahugid nga tubuan sa mga microorganisms. Labaw sa tanan, hindi pagibutang ang toothbrush sa sulod sang toilet. Kung gamay ang imo toilet kag makusog ang flusher, ang toilet water ang delikado para sa imo toothbrush bangod sa lang ini nga malapot sang agsik sang tubig. Santo sa pagtuon, ang microorganisms halin sa toilet ang sarang nga magtumbo sang 2.7 feet to 6 feet. Gani sarang nga malabot ang imo toothbrush kag masulod sa imo ba ang higo. Ginarekomendar man sa American Dental Association nga isla ng toothbrush kada 3 ka bulan. Madamo ang nanamian magkaon sang instant noodles bangod sa convenient inilutoon, barato kag manamit. Apang nakaibalo bala ikaw nga madamo ini sang matugang nga risgo sa ikaayong lawas? Ang instant noodles ang may mataas nga sodium nga hindi maayo kung masubrahan. Isa sa pinakadako nga contributor sa dietary sodium intake amo ang mga processed food lakip na ang instant noodles. Nagaunod man ini sang MSG nga naangot sa mga sintomas kaangay sang pagsakit sang ulo, nausea, high blood pressure, pagpalangluya, chest pain kag heart palpitation. Manubo man ang fiber kag protein sa instant noodles nga hindi maayo nga option sa mga luyag magpabuhin sang kabugaton. Ang masami nga pagkaon sang instant noodles ang nagapasaka sa risgo sa pagdevelop sa metabolic syndrome. Isa ka kondisyon nga nagapataas ang risgo para sa heart disease, diabetes, kag stroke. Stress ka bala kag kinahanglan mo sang break? Ang pagsaka sa bukid ang makabulig agud madulang stress apang nakahibalo ka bala nga magluwas sa mental health mayo manini para sa lawas. Ang hiking isa ka cardio workout nga makapanubo sang risgo sang heart disease. Makabulig manini sa pag-improve sang blood pressure kag blood sugar levels. Ang pagsaka sa bukid ang makaboost man sang density bangod ang paglakat ang isa ka weight-bearing exercise. Magluwas diri nagahatag manini sang kusog sa glutes, quadriceps, hamstrings kag muscle sa hawak kag tiil sang isa ka tawo. Nagapa-improve man ini sang balance, nagapakusog sang core kag nagabulig agud makontrol sang isa ka tawo ang iya kabugaton. Nagapanami man ini sang modo bangod ang pagsaka sa bukid ang may positibo nga impact sa pag-combat sa mga sintomas sang stress kag anxiety. Ang hair loss o pagkaunod sang buhok ang isa sa pinaka-common nga problema sa bilog nga kalibutan. Santo sa pagtuon, ang tag sa kapersona nagakadulaan sang isa ka gatos ka strand sang buhok kada adlaw. Paano ba lamang punggan ang pagkaunod sang buhok? Una, dapat regular nga habunan ang buhok gamit ang mild nga shampoo. Makabulig man ang pag-inom sa mga bitamina batok sa hair loss kaangay sang vitamin A, vitamin E, kag vitamin B. Ginarekomendar man ang pagmasahe sang scalp gamit ang essential oils. Likawan ang pagbrush sang buhok kun ini ang basa. Testingan man ang pagpahid sang garlic juice, onion juice o kung ginger juice. Ipabilin ini sa buhok overnight kag bunlawan pagkaaga. Importante man nga magpabilin nga hydrated gani mag-inom sang madamo nga tubig kag likawan ang pag-inom sang alcohol, pagpanigarilyo kag syempre likawan ang stress. Masami bala nga dry kag nagakapilas ang imo nga bibig? Masami nga dry, nagahapdi o kung nagapanit-panit ang bibig sang isa ka persona, kung mayara ini sang habit nga pagdilap o kung pagkagat sang iya kaugalingon nga bibig o kung paggamit sa mga produkto nga makairita diri. Ang mga causes ang chapped lips amo ang dry weather, kakulang sang oil gland sa bibig, paggamit sang lipstick o kung lip balm nga hindi hiyang ang bibig bangod nagakairita ini.
2 man nga exposure sa adlaw kag hindi pag-inom sang bastante nga tubig. Ang ginarekomendar nga treatment diri among paggamit sang husto kag maayo nga lip balm, pag-inom sang madamo nga tubig kag paglikaw sa masami nga pagdilap sang bibig. Kung maglala pa ini, magpadulong na sa espesyalista agud mahatagan sa kakaigo nga prescription para sa bulong. Kalabanan sa karon ilabi na sa mga pamatanon ang masami nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion nga nagausar sang gadgets. Apang ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones. Nakahibalo bala ikaw nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas sang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatin-an. Dapat nga ipabilin nga yara lamang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga magsobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutes nga break matapos ang 1 ka oras agod nga makapahuway ang aton nga eardrums. Masami nga tidloan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang earphones. Siling nila, mas malambing ang bata kung ini ang nagtiti sa iloy tubtob sa duha ka tuig. Ang breastfeeding, ang mayara sang maayo nga ituga sa iloy kasubong man sa lapsag. Ang breastfeeding ang nagahatag sang nagakaigo nga nutrisyon para sa mga babies. Ang breast milk, ang mayara sang importante nga antibodies. Nagapanubo man ang breast milk sa risgo sang balatian kag infections. Nagapromote man ang gatas sang iloy sang healthy nga kabugaton sang lapsag. Sarang man nga makapaalam sa babies ang breastfeeding. Samtang sa iloy naman nga nagapasuso, nagabulig ang breastfeeding sa pagbuhin sang kabugaton. Nagabulig sa pag-contract sang uterus, nagapanubo sang risgo sang depression, nagatap na sang menstruation, kag makabulig sa pag-save sang oras kag kwarta. Mahilig ka bala magkaon sang chicherya? Dapat nga likawan ang masami nga pagkaon sang processed junk food sa baylo pilion na lang ang pagkaon sang matuod nga pagkaon. Santo sa mga research ang processed junk food ang tuman ka makahalalit sa lawas. Ang ini nga mga pagkaon ang ginhimo agud nga mag-trigger sang pleasure center sang tawo kung sa diin ginapapati sini ang utok nga magkaon sang sobra-sobra. Kung kaisa nagatuga man ini sang food addiction sa pila ka mga individual. Apang mga kabombo ang mga processed junk foods ang may manubo nga fiber, protein kag micronutrients samtang mataas man ini sa mga hindi healthy nga ingredients kaangay sang added sugar kag refined grains. Ang processed junk foods ang hindi man makahatag sang calories sa lawas. Ang 1,000 peso bill nga ginapagwa sa karon sa Bangko Sentral ng Pilipinas ang isa na ka polymer banknote. Ini ang nagaisahanon nga Philippine Peso denomination nga mayara sang polymer banknote version. Ang Cotton Abaca version ang naga-feature kanday Jose Abad Santos, Vicente Lim, kag Josefa Lianis Escuda sa atubang. Samtang ang Tubataha Reef Natural Park kag South Sea Pearl ang gina-feature sa likod. Samtang ang polymer version naman nga una nga gin-issue sang Abril 2022 ang naga-feature sang Philippine Eagle sa atubang samtang sa likod pariho ang design sa iya sang Cotton Abaca version. Yari ang mga tips agud mapabilin nga mahipid ang 1,000 polymer banknote. Hindi pagsulatan, hindi pagpiluon, hindi pagguntingon, hindi pag-staple, hindi paggamitan sang rubber band, hindi pagsunugon o kon ipalapit sa kalayo, hindi pagplansahon bangod ini ang malunay, ipalayo sa mga toxic chemicals, kag ang katapusan, hindi pag-i-expose sa mataas nga temperatura. Uso sa karon ang eyelash extension. Bangod madamo ang luyag nga makaangkon sang malaba kag madamol nga amimilok. Apang nakaibalo-bala kamo sa mga risgo sini. Ang natural nga amimilok ang nagaprotect sa mata, batok sa yabo kag mga debris, gani madamo ang nagapanumdom nga ang extensions ang mas makaprotekta diri. Apang suno sa mga eksperto, hindi ini matuod bangod gina-divert sini ang hangin nagikan sa mata kung sa ring ginapagwa ang mga particles, apang ginapasulod ang moisture. Magluwas diri, makatuga pa ini sa iban nga problema, kaangay sa allergic reactions, kalabanan nga mga glue nga ginagamit ang mayara sang preservative. Ito ang Bombo Radio Philippines.
fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong number 1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! O ilaw sa gabing madilim, wangis mo'y bituin sa langit, o tanglaw sa gabing malamig. Larawan mo nini, nagbigay pasakit ay gising at magbangon sa pagkagupilit, sa pagkakatulog na lubhang mahimbing. Buksan ang bintana at kami dungawin nang mapagtanto mo ang tunay kong pagdaig. Oras sa Bombo Radio, 59 minutos ang nakalipas sa takna nga alas 6 sa gabi. About isa na lang minuto, alas 7 na naman. Kagti sa subong, kamusta ka mo tanan? Sa subong kitanay na magitabaw, medyo doy sa kadomingo, gidguro nga way ta kitanay ay sa mga last ay nila. No, isa ka Domingo kay tinagligan ng Mascara Festival bati sa subong. Nobyembre 3 sa subong yang bulan. Bulan sang Nobyembre kag petsa 3 ta pila na lang kadlaw do Christmas naman ni. So aton subong sa aton nga mga taga Palamati. Daraw ko naradraya sa aton mga panimalay dra. Kamusta man na ang linuto ay sang sumanda kag sa Kalamayati ara pa sa gyapon. Ara pa sa gyapon ang nagabalandra dira ang mga pilit. Dati ang may mga pinipig daw na miss ko man sa una sa ara pa ko sa ara pa kanday lula sa una mga pinipig nga ginabayo namon mga aga pa lang ya kag nagapangwa sang gata na ya nagapanaka sang lubi temprano pa na ya before 31 pa lang nagaluto na ya kay para pagka-uno may aghalad na according na sa ilaman. And also sa aton nga tagpalamati welcome naman na sa aton nga paborito nga samtang nagaluto kamo da or nagakaon kamo da nagaset-siyat kamo da subong tion nagapawayway kamo da sa inyo nga pagaplastar man sa inyo nga mga kaugalingon man para buwas nga adlaw. Still ari kami de o para updan kamo subong nga gabi kag ti updan gid ang tagsa-tagsa ka sa isa kanyo. Kag this is the time ang pinakapaborito gid naton sa tanan mo ni ang mga harana kag sa aton upod man sa aton nga mga ranista mga gwapuhon kag mga gwapahan nga ranista kag also sa aton man nga mga gitarista nga si Tatay Bingalban kag Ernesto Binsa sa subong sa aton. So sa aton nagapamati dira this is the time and also sa aton mga tagpalamati nga ti ambalan ng inyo mga kabataan da naton na login na kamo sa Facebook kay ti makinita nay naman kita o mag-live naman kita sa Facebook sa Bacolod o sa Bombo Radio Bacolod live at facebook.com kag also sa YouTube channel nato sa aton nga kag also sa aton nga Bombo Radio app mabatian nyo kabida kag also sa 630 kHz band. So once again, mayong gabi sa inyo tanan kag ti kaupod sa gapon sa kanginan si Bombo RJ Kim Kasipi ti ako gina kag also sa aton mga gitarista man sa subong kag ang aton man nga mga upod man subong nga mga haranista man nga ara mismo sa gwa nagahulat-hulat na para igahatag sa aton ang mga mapilit-pilit nila nga mga bahanon kay ti subong daan na daw kung mag-extension pa may mga bilin pa na sa inyo tayo may nabilin pa tong mga suman may harap pa Japon ay tikita mo lang gid ako suman gid tani nga kon may harap pagli ko gina tani nabilin to suman kag mga kalamayhati di ate wala kaso
Wala ka. So, importante, ati, amo nang pinaka-importante, uptanay kita siya pon sa subong ation. Kagte, sige, hindi ko napagpatugayon pa. Ay kabalo ko tanan-tanan kita gahinulat na. Pero still, sa aton nga gusto mag-greetera o gusto maglantaw, gusto mag-request ang ilang mga kantada, tilawan namon nga pagkantahan ka o pagasundon ang inyo man nga mga request kag pagabasahon ng inyo nga mga syempre ang mga paborito nato nga part amo ni ang inyo nga mga panamyaw man sa subong gabi. Sige, hindi ko na pagpatugayon ari na si Tatay Rogelio Bahon nga magakanta sa aton sang ginatiguluhan. Kun ano katamis. Sige. Kung ano katamis sang paghigog maanay, amo man kapait kung magahilayo ay, akong ginpahamulag ang kapalaran, ang mga matamis sang paghigog maanay, magapait pa sa apyan. Ang gugma lang oo, kay daw dili mahangpan. Hinali lang ato pa, nga daw tulo sa ulan. Umigwal na gani sa sulod sang dughan, katulad sang baha nga hindi mapunggan. Soltero dalaga dapat gid magalong, sang pagnobya-nobyo nga hindi sing matarong. Sa likod sang himaya may kasakit na gahukmong, nagahulat lang sang timpo, nagahulat lang sang timpo, kung saan ukasog alawon. Soltero dalaga dapat gid magalong, sang pagnobya-nobyo nga hindi sing matarong. Sa likod sang kalipay may kasakit na gahukmong, nagahulat lang sang timpo, nagahulat lang sang timpo, kung saan ukasog alawon. Kanugon gid lamang sang akong pagtinguhan, sa handom nga malambot ang tugtog sang himaya. Sa likod sang kalipay may kapit nga pagtaghan, atong gid nga malambot, atong gid nga malambot ang masulog nga luhan. Soltero dalaga dapat gid magalong, sang pagnobya-nobyo nga hindi sing matarong. Sa likod sang kalipay may kapit na gahukmong, nagahulat lang sang timpo, nagahulat lang sang timpo, kung saan ukasog alawon. Kanugon gid lamang sang akong pagtinguhan, sa handom nga malambot ang tugtog sang himaya. Sa likod sang kalipay may kapit nga pagtaghan, atong gid nga malambot, atong gid nga malambot ang masulog nga luha.
Mayang gabi sa tanan, labi na sa akong ngalang ka manager, Bombo Daniel. Mayang gabi na si Bombo Dan, labi na sa Germany, sa kay Christina Waika, Ma'am Christina, mayang gabi na si mo. Subong man sa San Miguel, tanya ko na akon utod nga si Ining Bahon, yung asawang si Juna. Ang iya kabataan, tananda, umagad kag mga apo, nagtanya ko mo dira. Mayroon na pamati sa inyo. Subong man sa Ibig mo kaluna, natamya ko na si Sina Descalzota, parinti ko na Sina. Labi na gid si Florinda de los Santos, kag si Flor Pomares, natamya ko kumanda sa buong. Labi na gid sa akon nga mga kilala da nga mga driver, kaya nag-request ka mo di ginas ang tangi ko pag-ibig, sige paliwat ko. Sa ikadwa nga kanta, kay yun daw pulo ko mo nag-request ako sa tangi ko pag-ibig. Karon si kadua ko ng kanta-kantahan pamati lang mo da. Gani da sa katablay na tamyaw ko man sa paritone kasi maribilin, gabi na sa Nita kasi totoo nga nagapanamyaw Ruhilio Bahon sa Bacolod, number 1 station ba sa Radyo Bombo. Okay, thank you so much tay. Salamat gid sa imong unang bahanon. Ti maayo gid ni, maayo ni imong bahanon sa subong ation kay ti pang suman man matamis. Kung ano katamis. Sige, thank you tayo. Salamat gid sa ato nga mga kakanin subong. Thank you so much gid. Way pa napanos ni kiti basta kalamay nga daan kag kuan hindi na dali-dali mapanos sa subong. Oo, sige. Thank you tayo. Salamat gid. Thank you so much kay si imo din nga mga ang imong pagtamiwon din ni Tatay Roma Bolivar, si Catherine de Guzman, Dotrina Alcazar and family, Joan Bebeng Bulatrava family, Corazon Salvante and family, Ligaya Badoy and family, Metos Carleto Velasco and family, kag also ang nagapanamyaw sini wala na sa iban si Rome Bolivar sa Bombo Radio Bacolod number 1 basta Radio Bombo sang Ibig Magalona Barangay Tabidi. Thank you gid. Salamat gid. Thank you so much gid. Kag sa aton mga tagpalamatay dira, stay tuned lang digapon kay may maging prepare pagid kami di nga mga matamis pagid nga mga ambahanon. Kay ti subong ginaigo man na nga santo man namon sa November 1 nga mga ambahanon man sa subong yang tinion. Sige, nari si Nanay Mia Danielo Naka-plastar na siya, naka-white na siya sang iya nga bayo, kag naka-gold ng iya nga kulintas kaya medyo madamo-damo. Pwede na ano na isanla na yang mga gold. Hindi pa man, hindi man. Ay mga aritos siya. Hindi man. Mga piki na pero do ka tawo wala niya sa papiki-piki kundi ara na iya sa pagdala sa itsura, sa pagdala sa face siya. Kaya sa aton sa mga tagpalamati bla sinanay subong naka-gold sang iya nga bayo daw mambal ko daw ara lang ko sa altar na iba. Ara lang ko sa altar. Sige, hindi ko na pagpadugayon pa. Kay ari na si Nanay Mia Daniel nga magkakanta sa aton sang ambahanon nga ginatiguluhan. Ano niyay? Mardi. Abi ko mandi. Sige, hanot! Each time I sit by my window, imagining the night I was with you, I tears of the stars and slice remind me of you. But will you be true, Miss Marty? I love you. I think of you every day and night, and now realize how I feel for you. But now you are with someone new, though I can't but I have to forget you. I think of you every day and night, and now realize how I feel for you. But now you are gone with someone new, though I can't but I have to forget you. I think of you every day and night, and now realize how I feel for you. But now you are with someone new, though I can't but have to forget you.
I can't, but I have to forget you. Amuyad to nga ba nang ni nanay, Mia Daniel nga abi ko kasigi pa. Tapos nagali. Nga ginatiguluhan. Ano nay? Morday? Marday. Okay. Abi ko Marday, Tuesday. Sige, nay. O, dira sa Cinda Lopez, si Lena Constantino, si Mary Constantino, si Totong, si Kaika, si Luis, si Saysay, si Lacil, sa ulan, kag si Lini sa ulan. Kag dira gali sa Mansilingan, si Miss Gloria, kag si Toto, Nestor Abiliar, kag si Dragali sa Berhen, si Philly Galinero, kag si Rose Galinero. Mayong gabi sa inyong nga tanan. Ang nagapanamya si Mia Daniel, Darisa Bombo, Harana, Sang Bacolod, number 1. Okay, thank you. Nay, salamat. Daw yung mga kanta, simple lang nga, ka-dasig lang, pero wala si Chiburitchi, tapos na yun. Pero katahom sa mga kanta. Ay, sige, Nay, thank you so much. Kagsuoton sa mga tagpalamati, see you around Liwat Wiligay. Sa aton tagpalamati, sa ipasuguran ko na ning aton nga maangin nyo nga mga mapanamyaw. Si Kinet Cañete, I watching here sa Rabia Negros Occidental. Si Nanay Nene Grande. Good evening, Bombo Glory. Oh. No, ari sila diri, and also good evening, lovely Tunggakwit. Good PM, Bombo Radio, please request Diana. What? Duway taman nito na ano mo. Nakantang Diana, no? And also kay Lovely Lungguakwit, good PM, request namon bi ang Moon River. Bao ka mga tahom sa mga kanta ning subong ha. Kay Joart Mandagit Tons, good evening. Kay Kent Bulakha, Maniza, good evening mo RJ, request lang ko bisang kahoy nga regid. Kahoy naman nga labaan, kay gintambiyaw ko lang sa barangay Araal, Carlota, ikaw na nitay, Bulakha family, kay Choydan Bulakha. Chay nining Bulakha, kag nae Chay Choy, Susi Bulakha. Kag Waniza family, kasi nag-menlo talizay, kag si Choy Tony, Waniza Chay, Fe, Waniza. Thank God, Bombo RJ. Sa kay Nene, mayang gabi, Bombo RJ, log lang ko bigrit kay Mama Maria Felte Esperta. Kay Papa Muroy, kay Lola Maring, kay Mama Salida, sa Kalong-Kalong Barangay Singkang Airport. Request lang ko bidadan, so salamat, God bless. And also kay GC Toblado, o Tobalado. Good evening mo, RJ. Monitor lang kami dito sa barangay Talutog, be, sa Murcia. Bauti, o sige, ari, fans kay Giniguro ni sa, fans Giniguro ni, Jay Jesse Tobalado. Kay Joseph Pacifico, good evening mo, RJ. Watching live from Sitio Ambacan sa San Enrique. Please, igirit na si Villalba Lopez family, be, o Flores family. Si Rolanda, si Familia, o kag si Maika, kag si Johnny Taglorin, thanks again. And also, ari mandi, ang sa Talisay, si Antonio Robles Antulo. Good evening mo, RJ. May gabi, ari lang gwapo. Mayo lang da sa gwapo kong amigo nga si Zaldi Sernal nga tagawa sa cruising bag-o binalbagan nga nagapamati subong nga gabi. Madamo gid nga salamat. Mayo lang da pagmati amigo Zaldi Sernal. Kay Romeo Dergos, good PM mo, RJ. Abi patami ako bi kay Elvin Dergos nga nagapamati subong sa inyong programa. Sige. Kay Ace Jonas, pa-shout out na sa tiya ko sa Carmela Silay, si Chay Eting Pedires. Bawa mayo nga pagpamati dira sa Carmela. San fiesta sa Carmela dira ban. Anyway, sa aton matagpalamati, hindi ko nini pagpadugayon pa kaya rin ni Tatay Bingalban nga magkakanta sa aton sang ambahanon tayo. Ano yung mga katao ni? Ikaw ang ligaya ko. Ikaw ang ligaya ko, bawa ari. Ikaw ang kasadyahan ko. Hanot ah! Ikaw ang ligaya ko, panaligan mo o giliw ko. Ngayon at magpakailanman ang aking pag-ibig di magbabago. Ika'y ay umasalin, sa suyo ay di makataksin. Kahit buhay ay makitil, ang iyong pagmamahal di magmamali. Lahat ng hanap ko sa buhay, sa'yo ay aking natagpuan.
Kaya iyong paniwalaan na labis kitang minamahal. Ikaw ang ligaya ko at siya ang lahat sa buhay ko. At kung nasa kanlungan mo, parang nasa langit ang sarili ko. At sa habang may buhay, ang puso ko ay tanging sa'yo. Sana'y panaligan mo ang iyong pagmamahal, di magbabago. Lahat ng hanap ko sa buhay, sa'yo ay aking natagpuan. Kaya iyong paniwalaan na labis kitang minamahal. Ikaw ang ligaya ko at siya ang lahat sa buhay ko. At kung nasa kanlungan mo, parang nasa langit ang sarili ko. At sa habang may buhay, ang puso ko ay tanging sa'yo. Sana'y panaligan mo ang iyong pagmamahal, ang ligaya ko. Sana'y panaligan mo ang iyong pagmamahal, ang ligaya. Amuyad to ang amano ni Tatay Bingalvan nga ginatiguluhan. First time ko na mabatian. Ikaw ang akon nga kalipayan o ikaw ang ligaya. Sige tayo mga maing mga Kaya mayong gabi daw, una-una si Atty. Bimbo Labides. Sir Bimbo, mayong gabi sa imo da kag sa imong pamilya. Si Juliet Chiralis ang Tinagong Paraiso, Barangay Banago. Mayong gabi man, da Juliet. Janet, Master sang kasag, upon sang kapangapos kasag sa sityo Mamapog, 16. Si Baling Tejano, kung gusto nyo manamit kang piyaya, kontak lang kay Baling Tejano sa Fatima Subdivision. Tony Aguilar, Sally Santillan, Didit Bayuna, Muret Clave, Norbing Soto sa Barangay San Fernando, kag si Rudy Hamantok sa Katabla. Bye-bye. May gabitanan sa inyo. Sige. Thank you so much man sa aton mga tagpulamating. Sige apon sa pagtumati man sa aton and also for sa aton mga ranistaman nga nagasigi padayon sige apon nga pagpakanto pa diri sa aton sa Bombo Radio para maghatag sa mga kalingawan sa inyong mga matahom nga mga ambahanon kag sa ilaman mga kabataan nga nagasigi-sige man. Sige, ari na si Nanay Josephine Biliran nga magkakanta sa aton sang English ni sa kanta, matahom ning kanta. Tagalog ni siya, Memories of Our Dream. Sige, hanap tayo. Malilimutan mo pa ba, aking mahal, ang maligayang araw nating nagdaan? Habang ako'y nag-iisang nalulumbay, ang alaala ay ikaw. Ang ating suyo ay walang kasing tamis, sa gunita pala ay ubod ng pait. Ang magtampong pag-ibig mo'y di ko batid, kung minsan pang magbabalik. Kaya walang naglalabis sa dibdib ko, kundi ang alaala ng pag-ibig mo. Asahan mong hindi ka na mawawala,
dito sa aking gunita. Malilimutan mo pa ba, aking mahal, ang maligayang araw nating nagdaan? Habang ako'y nag-iisang nalulumbay, ang alaala ay ikaw. Ang ating soyo ay walang kasing tamis, sa gunita pala ay ubod ng pait. Ang magtampong pag-ibig mo'y di ko batid, kung minsan pang magbabalik. Kaya walang nagnalabis sa dibdib ko, kundi ang alaala ng pag-ibig mo. Asahan mo hindi ka na mawawala dito sa aking gunita. Malilimutan mo pa ba, aking mahal, ang maligayang araw nating nagdaan? Habang ako'y nag-iisang nalulumbay, ang alaala ay ikaw. Habang ako'y nag-iisang nalulumbay, ang alaala ay ikaw. Ito ang bahanon ni Nanay Josephine Villaran nga ginatiguluhan ang alaala ko'y ikaw, or ang ginatbutan nga title di Memories of Our Dream in English. Sige na yung mga pagkatamyawan mo subong nga gabi. Maayong gabi lang sa Manapla sa kay Sir Fidel Martinez nga nagapamati gid sa subong. Kag si Inday Jean sang Lambunaw, maayong gabi man sa iya. Si Jimmy sang Iloilo kag si Elsa, maayong gabi man. Si Nonoy kag si Inday Tiray sang Silay, maayong gabi. Kag si Toto Rini kag si Inday Dilia Espora sang Silay man, maayong gabi. Sa Purok Paghidait, maayong gabi sa inyo tanan. Daso naman Sige, thank you so much. Nay, salamat gid sa imo ang bahanon nga ginatiguluhan ni Memories of Our Dream katahong mga klase sa ambuhan. Though English gini sa original tayo, no? Memories of Our Dream. Idi Pregreen. Amo ning kalabanan gid sa mga video kihan nga ginatumok gid. 0934 bo. Saulado. 0934. Bo titi katahom ni ano so sa aton dira nagalantaw madilin palanog maayong gabi Bombo RJ. Patamiyaw lang ko bisakon ba na si Nairine Palanog sa Pulupandan, maayo lang na ang pagpamati dira sa nagapanyapon dira pa request na ko bidayon sang ambahanon nga ginatiguluhan bilanggo. Baw, ano sino ang bilanggo ni haw? Sino binilanggo sini? Sino gin prison ni kagwa pa na ni ano man? Sige ari na si Tatay Edrebilyo magakanta sa aton sang ambahanon nga ginatiguluhan sang Don't Ever Go. English man ni tay. English man kung Tagalog. Ilonggo. English na sa? English. Sige, ano ta? Taya. Love, though you hurt me, please don't desert me. Don't want you, but please don't ever go. Don't break my heart, dear, by being apart. I love you so, so please don't ever go. If you go, if
will make me sad. I can't help it but cry and lose all the love we'd had. If you say goodbye, give me another time. I can't do understand. It's hard to fall in love. So please don't ever go. Don't break my heart there by being apart. I love you so please don't ever go. So please don't ever go. So please don't ever go. Amoy adto ang ambahanon ni Tatay Ed Rebilio nga ginatiguluhan, Don't Ever Go. Ito kasimple lang nga kanta, pero do matsagang ko do nagaugom na ko do si Tay samtang nagkakanta. Katahom sang imong kanta. Sige Tay. Ginatamyaw ko nila sa barangay Talutog si Parinine Bilyesa kag asawahon kag si Rone ano Ronnie ano Tay? Sige, pakta. kag si Sinte Duria. Kag dira gali sa barangay Iglawan ginatamyaw ko dira sa Sinda Santo Rosario ang ako namo da nga si Francisco Grelios. Mayong gabi lang da kapa kag sa buman sa imo asawa kag ang si Inday Amalia mayong gabi da kag sa buman sang iya kabulig da sulod sang iya panimalay. Mayong gabi da sinyang tanan. Kag dira gali sa Abuanan ginatamyaw ko man dira si Inday Linda. Mayong gabi ilan na sino. Bokat ako. Basi may dugang nga patay. Ang Tamyaw. Ang nagapanamyaw si Edmundo Rebilio. Lover boy, sang Don't Ever Go. Wow, sige, thank you, Gid. Salamat Tay. Shout out si Linda Sino to? Linda Parcon Tay. Linda Parcon sa Abuanan. Dra, mayong kapag pumati ang balita Tatay Ed Rebilio Daw ikaw ginapaminsar gid ka perme. Sa adlaw-adlaw. Kag sa subong man nga ugtuman. Sige, ari na si Nanay Wilgid Pacquiao nga magakanta o maghatag sa ato sa iyang bahanon nga ginatiguluhan Laumi nga na may king nga E minor. Sige, anot Nay? Ari sa barangay. Laumi nga dili na gyud mausa ang gugma nga kanimo ko gihata gisaad ko ikaw lang ang higugmaon gikan karon og hangtod sa kamatayon. Laumi nga timos man ang akong gugma busa kini ang pingi ug panggaan imo ang tanan niining kinabuhi dalisay o putlik king gibati laomi imo ang gugma ko gikan karon unta imong panggaon kay king dughan ko tinuod man nga naangkon mo pasalig ko dili sa lang kadam ko
dili na yun mausap. Ang mga kanimo kugihata. Gisaad ko ikaw lang ang higugmaon. Gikan karon og hangtod sa kamatayon. Laong ni imo ang gugma ko. Gikan karon unta imong panggaon. Kay king dughan ko tinuod man nga naangkon mo. Pasalig ko dili sa lang kadamgo. Laomi. Amuyad to ang ambahanon ni Nanay Wilgin Pacquiao nga wala ko kabalo natapos nagali ang iyang alaw miyabi kanay masubon pa sa sige nay ay mo nga pagatamyawon sa subong nga gabi. Manamyaw ko ni Inday Linda sa buwanan si Linda Parcon o manamyaw man ko ka Inday Tiray. O kumusta naman og sinunoy? O manamyaw man po ko diha pod ni Enrisa og ni Rubin. Manamyaw lang po ko na sa akong kabataan tanan. Ug manamyaw ko sang kay Manny Pacquiao. Maghinaot lang ko nga imuha laming mabuligan diri sa Bombo Radio. Kay buligi mi kay naigo jud mi sang bagyo. Oh. Mangayo mi bulig ni Manny Pacquiao. Ang parente nako nga wa jud makapalapit diri sa Bacolod ba? Oo, gani na sige lang. Oh, sige. Ang nanamyaw diri si Wilgina Pacquiao Diamante. Okay. Sa Bombo Radio number 1. Thank you. May gab inyo tanan. Okay, also sa Iglawan ay panamyaw din ang mga taga-barangay sa isa-isahon ko ng mga taga-barangay ini si Kapitan Danilo Bangkaya, kagawad Ron Espigol, si Kano Diyosa, kagawad si Sito Buliesa, si Reni Nisan, si Paterno Panye, Josephine Panye, Gamay Ubin sa Tikboy, Dionisio Pacquiao, si Tani, si Johnny, si Linlin, sa Malasaging, sa Kalantiga, panamyaman na si Romeo Piloto, si Nili, sa Purok Siliga naman, Barangay San Miguel, madamo-damo ni si Julius Tambasin, si Riyada, si Jeros, si Frisel Revilio, kag of course, sa Barangay Talutog, si Gamay Kapitana Binyas, si Ronnie Francisco, ang nagapanamyaw ni si Nanay Wilgina Pacquiao, Diamante sang Bombo Radio number 1. Sige, sa aton nga nagalantaw sa aton sa Facebook Live, pamasahon tayo lang inyong mga comment re. Aray kay Madilen Palanog. Mga gabi Bombo RJ, patamyaw ako din sa akong bana nga si Rene Palanog. Sang pulupandan maayo lang da nga panyapon ah. Request ko lang dayon ang ambanon nga bilanggo kay also kay Ace Jonas puro ide pregrina ba kanami pamati. Syempre, para ginasinyo ginpang iyahan ginahenday tatay kay also kay MG Nelson. Good evening sa inyo tanan. Pwede magtanong kung mga kanta, pwede may pwede man pwede siguro ni. Oo, pwede gid kag also sa aton mga tagpalamati dira maayo nga pagpamati dira sa aton sa radyo kag also dira sa aton man dira sa Bombo Radio man. Sige, pag okay ta magkadto sa next naton nga ambahanon, te magabalik kita pagkatapos lamang sini. Ang hair loss o kung pagkaunod sang buhok ang isa sa pinaka-common nga problema sa bilog nga kalibutan. Santo sa pagtuon, ang tag sa kapersona nagakadulaan sang isa kagatos ka strand sang buhok kada adlaw. Paano ba lamang punggan ang pagkaunod sang buhok? Una, dapat regular nga habunan ang buhok gamit ang mild nga shampoo. Makabulig man ang pag-inom sa mga bitamina batok sa hair loss, kaangay sang vitamin A, vitamin E, kag vitamin B. Ginarekomenda naman ang pagmasahe sang scalp gamit ang essential oils. Likawan ang pagbrush sang buhok kung ini ang basa. Testingan man ang pagpahid sang garlic juice, onion juice o kung ginger juice. Ipabilin ini sa buhok overnight kag bunlawan pagkaaga. Importante man nga magpabilin nga hydrated gani mag-inom sang madamo nga tubig, kag likawan ang pag-inom sang alcohol, pagpanigarilyo, kag syempre, likawan ang stress. Masamay bala nga dry kag nagkakapilas ang imo nga bibig?
Masami nga dry, nagahapdi, o kung nagapanit-panit ang bibig sang isa ka persona, kung mayara ini sang habit nga pagdilap o kung pagkagat sang iya kaugalingon nga bibig o kung paggamit sa mga produkto nga makairita dere. Ang mga causes ang chapped lips amo ang dry weather, kakulang sang oil gland sa bibig, paggamit sang lipstick o kung lip balm nga hindi hiyang ang bibig bangod nagakairita ini. Tuman nga exposure sa adlaw kag hindi pag-inom sang bastante nga tubig. Ang ginarekomendar nga treatment diri among paggamit sang husto kag maayo nga lip balm, pag-inom sang madamo nga tubig kag paglikaw sa masami nga pagdilap sang bibig. Kung maglala pa ini, magpadulong na sa espesyalista agud mahatagan sa kakaigo nga prescription para sa bulong. Kalabanan sa karon ilabi na sa mga pamatanon ang masami nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion nga nagausar sang gadgets. Apang ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones. Nakahibalo bala ikaw nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas sang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatin-an. Dapat nga ipabilin nga yara lamang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga magsobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutes nga break matapos ang 1 ka oras agod nga makapahuway ang aton nga eardrums. Masami nga tidloan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang earphones. Siling nila, mas malambing ang bata kung ini ang nagtiti sa iloy tubtub sa duha ka tuig. Ang breastfeeding, ang mayara sang maayo nga ituga sa iloy kasubong man sa lapsag. Ang breastfeeding ang nagahatag sang nagakaigo nga nutrisyon para sa mga babies. Ang breast milk, ang mayara sang importante nga antibodies. Nagapanubo man ang breast milk sa risgo sang balatian kag infections. Nagapromote man ang gatas sang iloy sang healthy nga kabugaton sang lapsag. Sarang man nga makapaalam sa babies ang breastfeeding. Samtang sa iloy naman nga nagapasuso, nagabulig ang breastfeeding sa pagbuhin sang kabugaton. Nagabulig sa pag-contract sang uterus, nagapanubo sang risgo sang depression, nagatap na sang menstruation, kag makabulig sa pag-save sang oras kag kwarta. Mahilig ka bala magkaon sang chicherya? Dapat nga likawan ang masami nga pagkaon sang processed junk food sa baylo pilion na lang ang pagkaon sang matuod nga pagkaon. Santo sa mga research ang processed junk food ang tuman ka makahalalit sa lawas. Ang ini nga mga pagkaon ang ginhimo agud nga mag-trigger sang pleasure center sang tawo kung sa diin ginapapati sini ang utok nga magkaon sang sobra-sobra. Kung kaisa nagatuga man ini sang food addiction sa pila ka mga individual. Apang mga kabombo ang mga processed junk foods ang may manubo nga fiber, protein kag micronutrients samtang mataas man ini sa mga hindi healthy nga ingredients kaangay sang added sugar kag refined grains. Ang processed junk foods ang hindi man makahatag sang calories sa lawas. Ang 1,000 peso bill nga ginapagwa sa karon sa Bangko Sentral ng Pilipinas ang isa na ka polymer banknote. Ini ang nagaisahanon nga Philippine Peso denomination nga mayara sang polymer banknote version. Ang Cotton Abaca version ang naga-feature kanday Jose Abad Santos, Vicente Lim, kag Josefa Lianis Escuda sa atubang. Samtang ang Tubataha Reef Natural Park kag South Sea Pearl ang gina-feature sa likod. Samtang ang polymer version naman nga una nga gin-issue sang Abril 2022 ang naga-feature sang Philippine Eagle sa atubang samtang sa likod pariho ang design sa iya sang Cotton Abaca version. Yari ang mga tips agud mapabilin nga mahipid ang 1,000 polymer banknote. Hindi pagsulatan, hindi pagpiluon, hindi pagguntingon, hindi pag-staple, hindi paggamitan sang rubber band, hindi pagsunugon o kon ipalapit sa kalayo, hindi pagplansahon bangod ini ang malunay, ipalayo sa mga toxic chemicals, kag ang katapusan, hindi pag-i-expose sa mataas nga temperatura. Uso sa karon ang eyelash extension. Bangod madamo ang luyag nga makaangkon sang malaba kag madamol nga amimilok. Apang
nakaibalo-bala ka mo sa mga risgo sini. Ang natural nga amimilok ang nagaprotect sa mata, batok sa yabo, ka mga debris, gani madamo ang nagapanumdom nga ang extensions ang mas makaprotekta diri. Apang suno sa mga eksperto, hindi ini matuod bangod ginadivert sini ang hangin nagikan sa mata kung sa ring ginapagwa ang mga particles, apang ginapasulod ang moisture. Magluwas diri, makatuga pa ini sa iban nga problema, kaangay sa allergic reactions, kalabanan nga mga glue nga ginagamit ang mayara sang preservative nga formaldehyde nga makatuga sa allergic reaction sa mata kag sa panit sa palibot sini. Posible ba ini nga tunaan sang dry eye kag stye o kun eyelash infection bangod ang higko o kun bacteria ang nagakatrap sa eyelash extensions. May mga tanom sa aton palibot nga ginabaliwala lamang bangod wala na hibaluan nga mayara inisang madamo nga mabulig sa aton agod nga mapabilin nga maayo ang aton ikaayong lawas kaangay sa huya-huya. Ang huya-huya ang scientifically kilala bilang Mimosa pudica kag ginatawag man nga touch-me-not plant. Ang ini nga tanom ang mayara sang madamo nga health benefits. Santo sa pila ka mga pagtuon, ang huya-huya ang nagahatag sang relief sa asthma, kag ginakonsiderar nga antibacterial, analgesic, antidepressant, kag diuretic. Ang pagkonsumo sang juice sang dahon sang huya-huya, ang bulong sa pila ka mga balatian kaangay sang high blood pressure, kag makabulig paayo sang insomnia, bangod bayara ini sa anti-stress property nga nagabulig pa relax sang tawo agud makatulog. Ang juice nagikan sa dahon sang huya-huya ang makabulig man regulate sang blood sugar levels, paagi sa paghatag sang nagakaigo nga insulin kag makabulig man ini sa mga nagasuprera sang diarrhea. Yari ang mga dapat mahibaluan angot sa whooping cough o pertussis. Ang early symptoms sang pertussis ang nagalawig sang isa tubtob duha ka semana. Ini ang ginalakipan sang sipon, hilanat, panalagsa nga pag-upo, apnea o kun kabudlayan sa paginawa, kag cyanosis o kun pag-purple sang baby. Isa tubtob duha ka semana halin sang nagsugod ang una nga sintomas, diri na nagaumpisa ang pagbarukoy sang bata o kun lapsag. Ini ang nagadugay sang isa tubtob 6 ka semana o kun 10 ka semana kag nagalala. Diri na mabatian ang whooping sound bangod ginalagas sang bata ang iya paginawa matapos ang pagbarukoy. Ipakonsulta gilayon kung nagasigi ang ubo sang bata. Paborito nga programa ang Bombo Radio Harana kag iban pa sa subong ti subong tion na mga alas time check kita Philippine Standard Time 45 minutos ang nakalipas sa takna ng alas 7 kadali kay tama sa oras basta nag-enjoy kagid ka pamati kagid sa mga paborito mo gid nga mga ambahanon nya subong nga Domingo. Also sa tumatag palamati sige apon, please continue to share sa live naton kag also comment dira sa section para mabasahan man naton kag let me know man sa inyo nga ginapaminsan man sa subong tion sa inyo dabi please comment dabi down kung ano da ang inyong mga luto dira or ano inyong gina-plastar sa dira yang mga tsimpo. And also sa aton mga tagpalamati dira, we also thank you for sa pag-upod sa aton sa subong niya nga Domingo. And also kay MG Nelson, nami ang mga song nyo ginakanta nila. Good job guys. Thank you so much ma'am. Kay Sonia Duco, good evening. Mambo request lang ko sang It's Hard to Forget. Tamyaw ko lang kay Rodeng kag Nenet Sarimong sang Isabela. God bless sa inyo, kabombo. Kag also sa aton mga tagpalamati. Hindi ko na pagpatugayon pa rin na si Tatay Ernesto Obensa nga magkakanta sa aton sang ambahanon nga inay tiguluhan. Relax ka lang. Relax lang. Atong kalmaon, sakit sa puso, mga kalay, mga lamas lang ka na, baby, sa kinabuhi, dunakay, di kalagutan,
maputong ka. Himua ka na higala, kay basig ma-high blood ka. Relax lang baby, o ikaw ayaw uwada ang paglaw. Kanunay naghulat ang kaugmaon, gamita ug saligi ka ng imong katakos. Maangkon mo ang grasya gikan sa langit. Wow, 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 wow. Relax lang, ayaw og tagdan, may kasulbaran kanang problema. Problema sa kwarta, problema sa gugmata. Relax lang baby, o ikaw ayaw uwada ang paglaon. Kanunay naghulat ang kaugmaon, gamita ug saligi ka ng imong katakos. Maangkon mo ang grasya gikan sa langit. Wow, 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 wow. Relax lang, ayaw og tagdan, may kasulbaran kanang problema. Problema sa kwarta, problema sa gugmata. Relax lang baby, relax lang baby, o ikaw. Amuyad to ang ambahanon nga nag-remind sa aton sang kung way ka kwarta, way ka man sang imong amiga, relax lang. Kalma lang kay maabot gina. Pwede utang. Bayaran lang dason. Utang lang danay, relax lang. Katawon sa imo kanta tayo. Imo mga pang gusto ta mi ubon sa sumo. Ari nagapanamyaw si tay sa Mountain Bikers Club Association sa MBC Murcia. Si Mel ang tinawa sa MS Rice dira kag si The Rice sa Murcia Negros Occidental kay belated happy birthday kay Nona Isoles sa Barangay Santa Cruz, Murcia. Salamat din. Sana pa rin birthday tayo doon naglikid birthday man subong birthday man. Also kay Jacobs Farma si Murcia, mayo nga pagpumati dira. Kag syempre si Norbel Renalin Arazo, si Razel sang Barangay Minuyan, kag ang si Ken Pazbel. Sige. Hara na tayo. Thank you so much sa nagapanamyaw si Loloy sang Mambukal. Ay Glawan, sang Glawan. Sige. Thank you so much kinay mo katahom gid katahom sa. Thank you so much saya. And also sa aton mga tagpanate, ari naman si Nanay sa aton ni anami ako ni kinanay til masatuwa mo ni iya mga kanta nga mga English kung hindi sa English Espanyol. Katahom ni sing iya kanta. Sige, hindi ko na pagpatugayon pa iya bahanon ng ginatiguluhan. I who have nothing. I who have nothing. I who have nothing. I who have no one. Adore you and want you so. I'm just a no one with nothing to give you, but oh, I love you. He buys you diamond, bright, sparkling diamond. But believe me, dear, when I say that he can give you the world, but he'll never love you the way I love you.
can take you any place you want, to fancy clubs and restaurants, but I can only watch you with my nose pressed up against the window pane. I have nothing. I have no one. Must watch you go dancing by, wrapped in the arms of somebody else. When darling, it's I who loves you. I love you. I love you. Amuyad to ang ambahanon ni Nanay Telma Santua nga ginatiguluhan ay who have nothing. Buka tahom sa imong ambahanon na yung Nothing matyagan na ko. mo. Ha? Nothing nang. Do nothing nang pero do aratanan na. Aratanan ang imong wilo. Abuliada mo protektahom. Kagang imong vibrato do matyagan ko do gitara lang o daw violin lang ang imong huni ba. Sige na yung imong pagkatamiyon sa subong. Natamyaw ko gidira sa Barangay 28, si Inday Cora Marie Caras, de Jerry Caras, Barang Captain Ilon, si Rooney, si Malika Balhin, si Edna Arasula, sa Canada and family, sa New Zealand, Jackie and Arnold Malata, sa Manila, si Butits, Aileen, si Red Cole, ila bata. Sa Muanga, si Bonnie, si Clarita, ng asawa. Tapos, si Felicita Gado, literal, and family. Si Endring, manghod ko, si Winston, tapos si Clyde, si Kuhana, si Nida, si James, si Uwin, Yulatek, si RJ, si Gogo, kay Paulo Tiongco, kag si Geraldine, si Gabua, Richel, si Salvacion Aguhayon, ay Salvacion Cholo, kag si ang bata sila Blab Aguhayon, ang duhaya kakuan, wala na ko dula ang lista nga inatag nila sa akon, hindi ko kabalo kung sino nga lang yun. Tapos si Alma, si Ramos, si Belaton sa Manila, si Lini sa Japan, amo lang na kay kadamo nag-sa dato na lang. Dato naman nga Domingo. Ang gapanamyaw Telma Gumisantua sang DYWB Bumbo Radio. Number 1 nga stasyon sa Bacolod. Basta Radio Bombo. Katahom sa imo, I have nothing na kag sa imo. Baka tanda man sa imo, magsaulo man sa imo ng mga pagkatamihon. Anyway, damo pa da. Sige lang, isulod sa sako. Dason kay i-plastar ta kay damo. Sige lang, Tom Jones, damo pa da. Ate, sa aton mga tayo ko lang matay da. Basta gusto mo mag-request sa mga Tom Jones da kag mga Angel Bird, Tom Predict, Dilayla, mga bigay, nay. Oo, Dilayla, ano pagid na kung ano pagid ang mga kwan. Sige balikan na ng yung mga Tom Jones karon ay. Before sinari si Mark Chris, mayong gabi sa tanan nga nagapamati labi binagid sa amon nga nagakaparentihan dira sa Banwa sa Pulupandan, mukadamo sa taga Pulupandan. Si Arnaiz kag si Alcacupas dira sa Banwa sa Valladolid, si Alingko Tagle kag Alcacupas from family from Waway. Mayong pagpati dira sa aton kag also good evening mo RJ, request na ko BP sa I love you kantahon ni Josephine Bilaran. Bago gina-request ni Nanay Josephine Villarano. Salamat Fidel Martinez sa Villaan Hila Manapla. Nay nagapakanta din si na Josephine Villaran si Tatay Fidel Martinez. Nga ginatiguluhan ng kanta niya PS I love you. Good evening mo RJ. Request ko Boulevard kantahon ni Loloy. Salamat gid bawa. Fidel Martinez Villa gin kanta niyo Gligad Boulevard way na niyo tataw kada si mana na ni tayo kuno. Sige. Hindi ka na pagpaduyog gayon pa kabalo ko for sure damo man nagahulat ni kay tatay ning next naton nga magkakanta. Ari na si Tatay Ed Solano nga ginatiguluhan na ba sikat-sikat ni kanta ni ang number ni guro sa video yan 2344. 2344 nga ginatiguluhan gintong araw ari ni si Tatay Ed Solano hanot.
masisilayan ang sikat ng araw. Hindi ko na namamasdan pa ang ganda ng buwan. Nasaan ba ang iyong pag-ibig na dati sa aking lamang? Ibalik mo ang init na tulang at huwag mamahalan, magbuhat ng lumamig ang init ng iyong pag-ibig, pagkat ikaw ay aking ligaya niya ring buhay. Pababayaan mo kayang masayang na lang mga gintong araw natin na nagdaan. May halaga pa ba sa akin ang pag-ibig kung puso at gabi magsinglamig? Nasaan ba ang iyong pangako na ika'y di magbabago? Bakit nga ba hindi mo masabi na mahal mo pa rin ako? Huwag kang mag-alinlangan, pag-ibig ko sa'yo'y naghihintay, pagkat ikaw ang tanging ligaya niya ring buhay. Pababayaan mo kayang masayang na lang mga gintong araw natin na nagdaan. May halaga pa ba sa akin ang pag-ibig kung puso at gabi magsinglamig? Pababayaan mo kayang masayang na lang mga gintong araw natin na nagdaan. May halaga pa ba sa akin ang pag-ibig kung puso at gabi magsinglamig? Pababayaan mo kayang masayang na lang mga gintong araw natin na Ito ang abahan ng ginatuguluhan. Tuwa mo tong 4344 sa video kahan. Nga ginatuguluhan, gintong araw. Katahom gid sang imong bahan nun tay for sure ang ato mga tagpalmati ka pamati gid. Sige, tay imo mga ginatamyaw tanay dira sa sila si Noel Oper, Tom Lidisma, Armin David, Kit Solano, Tony Aguilar, Rinaldo Duco Jr., Victor Gutang, kag Joe Hunsay. Ang nagapanamyaw Mr. Ed Solano. Sige, salamat kita sa imong bahanon. Kag for sure kita na magdudugay. See you. Kag sa aton mga tagpalamati dira, dumayo gid ang pagpamati man, sige lang pagpamati kay Cura Flores. Gin sa tao, good evening mo RJ, pa request ko bisang lalo na si Reverend Father Geoffrey Flores, Tatay Cap William Flores, Nanay Nilia Flores, pana kong si Sandro gin sa tao, Kyo Ruming kag nung si Cesar Pulpandan, Tatay Bilyar kag Nanay Lita gin sa tao, sa amon na sige maras request namon, naging request na. Langit kag duta, salamat gid. God bless. May gabi nay. Kay also MG Nelson patamyaw ko kay mga Robles family sa Alias. Thank you so much. Maayong
Gabi ibaw medyo madamo-damo nagalantaw subong sa aton. Anyway, sa aton mga tagpalamati dira pa dayon sa pagpamati kag also basi may gusto ko mo ng request kag also man sa aton mga tagpalamati may ara ka to na ang jacket ka to, may jacket ka to. Kay green na siya nga daan. Kung mag-green na nga daan, oo. Wala karakaron. Oo, sige. Kuha ang imong nga jacket na. Hindi ka karon makita karon, mabalance na karon nga dumay ulo na ning pink kahaw. Ulo na ning pink, oo. Sa ato matag palamati dira kay sinanay naka-green ti kun na makita na sa Facebook karon. Puro ni sa karon sa mga dahon-dahon. Ang iyani karon, so mas maayo gid makakasuksok sa sang jacket. Also kay Kula Flores dira gid sa tao mayo pagpamati dira. Thank you so much kid. Kag also sa mga tagpalamati naton sa subong ibang nagadamo kita. Sige mga gusto nila nga i-greet, yamban nyo na daan subong sakon samtang mga kaya pa naton basa kag also sa kay Day Aldas patamiya ko kay Aldas family sa mga gibilata kuling mayo gid nga gabi Bombo RJ kay Michael maayo nga pagpamati kay Michael Yunedas Villarosa. Good evening Bombo RJ. Padayon ang tradisyon request ko tani dandan so sige. Oh syempre ginaya ang tradisyon naton as long ari ning aton nga mga artista kag mga gitarista padayon sa gihapon ining aton nga tradisyon. Hopefully in the future may ara sa makakuha o makahatag man or mag-share man sa ilaman nga mga harana no. And may Sinoforo o Sinoforo advance Merry Christmas lang da sa inyo sa Pilipinas. Bote bali pa may padala kada ng Mafi Sinoro sang chocolate da kag Christmas tree padala lang dia kay Jigin Shen Torres Lakamba. Good evening Maburadjo patamyaw man ko family Lakamba sang Imaras greetings coming from Bicol. Kag also good evening Mabu RJ pa shout out ko lang sa kambana nga si Dudong Niedo. Salamat gid. Sige mayong pagpamati ari na si Nanay Lulit Flores nga magakanta sa aton sa kambana nga ginatiguluhan. Alaala ng pag-ibig niya. Awayon ko mo niya kung hindi ko mamati siya. Sige Nay, hanot ah. Ating nadaan, di ko malimot ang araw ng galak at ng pag-irog. Anong ligaya ng ganyan pag-ibig kung sa dibdib hanggang ngayon magbabalik. Ikaw ang lagi kong napapangarap, maging gabi at araw ay hinahanap-hanap. Ang atin nagdaan, kundi man magbalik, yan ay alaala ng pag-ibig. Anong ligaya ng ganyan pag-ibig kung sa dibdib hanggang ngayon magbabalik. Ang atin nagaan, kundi man magbalik, yan ay alaala ng pag-ibig. Ito nga bahano ni tatay. Nanay,
Lulit Flores, kay daw nag-jacket. Kay binay daw na wala ta nakakilala. Nakagunting ka pa naman nga pang barber's cut. So, sige, alaala ng pag-ibig. Pero ang imong nga tingog, ya pang babae, gidya pang dalaga. Natamya ko dira si Sige, Jerry hanot. Gonzaga. Kagang niya Mrs. Doris Gonzaga. Si Juanita Hapitana. Si Panggeng Osorio. Si Violeta Balquinto. Si Violeta Bacton. Si Jenke Bacton. Si Joriel Paged kagang iban pa. Wala na. Sige, thank you so much. Thank you so much sa aton mga tagpalamati man kag sa aton man nga mga nagpamati. Thank you na Lulit Flores. Salamat gid. Oh, thank you sa blue mga jacket. Thank you so much. Sige, hindi ko na pagpadugayon pa. Basahon ko na si Maria Victoria Paredes Nado. Good evening mo more, Jay. Watching from CA. Okay, mayong pagpamati dira sa CA, ma'am, sir, or ma'am. Oo, mayong pagpamati dira. Sige, hindi ko na pagpadugayon ni. Ari na si Tatay Ray David nga magkakanta sa aton sa Taong Marupok. Bob, marupok nito. Medyo baldag niya. Sige, ano tayo? Ang tao'y marupok kay daling lumimot sa Diyos na ang lahat. Siya ang nagdulot kay sarap ng mabuhay sa daigdigan. Una kong kapilingang mahal sa buhay na madamang ligaya sa gabit araw. Nalimot mo ang lahat ay mayroong hangganan. Ngayon'y nadarama ang dalugan. Noon mo naalala ang may kapal. Ang tao'y marupok kay daling lumimot sa Diyos ng lahat. Siya ang nagdulot sa Diyos ng lahat. Siya ang nagdulot. Amuyad to nga mano ni Tatay Ray David nga medyo makusog-kusog ang iya nga tingog kag dati matyaga ko to maguba ang bumuradyo gid sa iya nga kakusog sang iya nga tingog. Anyway, Tatay Ray David nga ginatiguluhan Taong Marupok. Sige tayo mga pagkatamiwon. Pinatamya pudla sa Alicante si Johonsay, Piping Siana, Rinaldo Ducos ang Balaring, Bakito, Jennifer, dito sa Patiro, ang Babagolino sang Barangay Rizal, ang nagapanamya Uri David. Okay, kay also kay Mayasab Anilido Palma, kay Kay Caras, kay Akaya Palona, or Tamiao Telma, ang nagapanamyaw si Nanay Telma Santua, si Akaya Palmora o Palora. Sige, thank you so much ay sa imong pag-tamiyaw dari o pag-hatag sa imong ambanon. Also, kay Jubilin Sithar Arnado, good evening mo po Radio Bacolod, patamiyaw ko big happy birthday kay Geraldine Arnado, thank you. Kay Mike Chris, belated happy birthday kay John Vince Glorioso sang Banwa sang Valladolid from Manong Waway. Mayong pagpamati kag happy birthday kay Mark Chris.
Sige, tari na si Nanay Mia Daniel Watt nga magakanta sa aton sang ambahanon nga ginatiguluhan. Ang kahapon lamang. Kahapon na ha. Sabado sang adlaw. Hamay tayo. Hamay nang iwan. Sige, ano ta? Ang kahapon ta nagligad na, tuman katamis nga handuraw, pirmi nagabalik sa sining panumduman, sa akong pag-isahanon di ka malintang. Sa pagtulog ko, ginadamgo ka. Bangod, ikaw lang ang ginahigugma. Singulay kabangganan, imo ako ginbayaan. Masakit nga batyagon, sing akong tughan. Abang anhon ko kay wala ka na, sa iban nga butkon nangon ka. Handomon ko na lang ang katamis ang tanan, kayang ato nagligad ng kahapon lamang. Pananglik, magbalik ka sa ako, sa tanan nga oras handa magbaton. Bisan ano ka man ang imo nga kahapon, palangga ikaw gid lamang ang sagihapon. Abang anhon ko kay wala ka na, sa iban nga buton nangon ka. Handomon ko na lang ang katamis ang tanan, kayang ato nagligad nangin kahapon lamang. Kayang ato nagligad nangin kahapon lamang. Amoy adto ang ambahan ni Nanay Mia Daniel nga ginatiguluhan kahapon lamang nga Sabado. Sige, Nay. Dinagali sa Sontri, puro tahong si Bilin, kag si Tony, si Delio, kag si Dino. Sa Kabatangan, si Roberto Flores, si Ronald Giniknik, si Marinati, kag si Parimoron. Kag sa Bokbok Do, si Nang Padang, si Ermi Giniga, si Eduardo Giniga, si Margot si Giniga, kag si Luis Martinez. Mayang gabi sa inyo, diri sa Bumbuharana, sang Bacolod, number 1. Si Mr. Gloria, wala mo namin dala. Oo. Sige. Sa mo nga pag-tama kay Mara Gariza, yung bumbu RJ, pag-greet lang na si Nanay Juanita Gariza. Thank you, Nay. Nga nagpamati gid subong. Ma-request ako tani. Nganong yuhumo. Hindi ko sure sa title, pero tayo salamat gid God bless kay Mara Gariza. Nganong yuhumo, nga title dapat ay man. Yan ang yuhumo. Sige. Sa aton matag panamati, aray na si Tatay Rogelio Bahon nga magkanta sa aton sang ambahanon nga ginatiguluhan. Ang tangi kong pag-ibig. So wala ba kanta nga ba naman para sa mga driver sa katabla sa bara 40 sabi na sa Cadillo dahil rin makita ang request nyo.
kong pag-ibig ay minsan lamang, ngunit ang iyong akala at hindi tunay, hindi ko'y lilimutin magpakailan pa man, habang ako'y naririto at may buhay. Malasin mong nagtitiis ng kalungkutan, ang buhay kong unti-unti na pumapanaw. Wari ko ba sinta, ako ang mamatay, kundi ikaw ang kapiling habang buhay sa mundo. Kami ako na sa Pare Pedring Burgos sa mga dosi, ya pamilya na. Pare Pedring Burgos, mayang gabi si mo da. Pare Rudy Prehil, mayang gabi man sa imo. Malasin mong nagtitiis ng kalungkutan, ang buhay kong unti-unti na pumapanaw. Wari ko ba sinta, ako ang mamatay, kundi ikaw ang kapiling habang buhay. Salamat ka mga kabistan ng Pramagaya. Thank you so much, Tay. Tatay Rogelio Bahon nga ginatguluhan ang yambahanon nga ang tangi kong pag-ibig. Ang isa kaysa ko lang pag-ibig. Thank you. Tayo also sa aton dira sa kay Nene, mayong gabi Bombo RJ, liog lang ko bigrit kay kay Mama Maria Experta, kim ba kay Papa Moroy kay Lala, kay Lola Kumaring, kay Mama Sally dira sa Kalong-Kalong, Barangay Singkang Airport, request ng Kodan Nansoy, salamat kay God bless. Kay Suraida Binyeves Palarina, good evening, watching from Pampanga, kag ang request siya lang, ang kuring mininid. Thank you, Gid. Salamat, Gid. Thank you. Thank you, Gid. Salamat, Gid, sa inyo tanan. Sa ato nag-comment, still, kay Glinda Lodor, good evening po watching from Bacolod na mayo nga pagpumati dira. Kag sa aton mga tagpulamati, arin na si Nanay Josephine Villaran nga magkanta sa aton sang ambahanon nga ginatiguluhan, Diyos ang maalam. Sige, hanot na yan. Sumpaan na nung sang nagsumpaanay nga di maghilayuay, saksi naton ang bulan kakabituunan, ang tanan na dula sang nakita mo siya, nagatulo ang luha sang
kamo ang nadula sa diin palapalangga, di inaanggin sumpa tanan nga oras nagaluha nga palangga nga pala kung siyang kalipayan ang tuson ko na lang kunin mo balikan, Diyos na lang ang maalam sa diin balapalangga, di naanggin sumpa tanan nga oras nagaluha nga palangga nga pala kung siyang kalipayan ang tuson ko na lang kunin mo balikan, Diyos na lang ang maalam kunin mo balikan, Diyos na lang ang maalam. Amuyad to ang ambahanon ni Nanay Josephine Villaran nga ginatiguluhan. Diyos na lang, Diyos ang maalam. Hindi ba Nanay? Sige, mga tamiyawon mo, Nay. Ginatamyaw ko lang gali sa Iglawan Murcia, ang mga Rebelio family, sila ni Ria, kag ni Julius. Tambasin kag si Tapol, maayong gabi lang da sa ila. Kag sa maaw, ginatamyaw ko man ang mga Villaran family, kag ang sa tangob naman, ginatamyaw ko man si Chad ako, kag si Manong Emer, maayong gabi man sa inyo. Kag sa tanan-tanan nga nagapamati, si Mirli Oxinyula sang Gimaras, maayong gabi. Thank you, Nay. Salamat din sa pag-greet man. Kag also sa pag-ambahanon, sa ambahanon man sa subong kanta. Nga Diyos ang maalam. So, way gidya iban niyang maalam, kundi ang Diyos lang ang katawang kakanta. Sige, aran sa tayo Bingalban. Nga ginatigulo ang magakanta sa aton sa ambahanon, nga ginatiguluhan kahit maputi na ang buko katawang maning kanta. Sige tayo, hanota. Tayo'y matanda na, sana ay di tayo'y magbago. Kailanman, nasaan na, yan ang pangarap ko. Makuha mo ba't kaya ako hakan at yakapin? Oh, paalaala ko sa'yo ang aking pangako, kung ako pa kayang ibigin mo, kung maputi na ang buko. Pagdating ng araw, ang iyong buko ay puputi na rin. Sabay tayo'y mangangarap ng nakaraan natin. Ang nakalipas ay ibabalik natin. Oh, hanggang sa pagtanda natin,
ang aking pangako. Kung ako pa't kayang ibigin mo, kahit maputi na ang buhok ko. Makuha mo ba kaya ako hanggang at yakapin? Oh, hanggang sa pagtanda natin. Ang aking pangako, kung ako pa kayang ibigin mo, kahit maputi na ang buhok ko. Kung maputi na ang buhok ko. Uyad to ang ambahanon ni Tatay Bingalban nga rin sikat ng kanta ang kahit maputi na ang buhok ko biskan mga kabataan subong kabalo gini sa mga kanta. Sige tay. Yan tamyo ugid mayong gabi kay Day Misa Gloria sang Handumanan sa Talisay no, Lare and Grace Delgado, si Inisita Lima sang Silay, mayong gabi Linda Cayetano Santos Hermanas, Pedro Burgos, Dodoy Apolinario kag Bert Mijares buman kay Joel kag Maribek Perdigiros mga arada sa public sa kuana sa market sa vegetable market. May bilang sa inyo. Sige. Thank you so much sa atong mga nagapamati sa gyapon. Medyo madamo-damo pag ito sa Japon. Sa mga gusto niya Japon nga mag-comment man sa Japon kag maglantaw man or magatag man sa ilang gusto niya nga i-request sa lang kita Japon sa Facebook kay way kita galindi. Updan ka mo Japon namon. Medyo kadasig sa tempo pero sige. Madamo-damo pa ang kantangin prepara namon sa inyo. Naari na si Nanay Wilgin Pacquiao. But before na gusto namon ginatamyaw danay si Nanay Nini mga gabi Bombo RJ. Liog na ko bigrit kay Mama Maria Felda Esperta Kimba. Kag Papa Muroy kag Lola Marin sa Mama Sally dira sa Kalong-Kalong Barangay Sulkang Airport. Request na ko bidadan soy salamat din. And also kay Tatay Conrado Lubaton. Good evening, watching live from Granville Subdivision sa Barangay Dapa o Daga, Cadiz. Galit lang ko sa Lubaton family, province wide sa Bilis, Cadiz, Ugyon, Cadiz noon. Salamat gid. Gagawin sa kay Glendar, Lodor. Sige, ari sa Nanay Wilgin Pacquiao magkakanta sa aton sang ambahanon nga ginatiguluhan. Simulat sa pool. Simulat sa pool, mahal kita. Lalalaman mo, walang salo ko. Naniiwanan mo, bunakulakoy hanggang wakas. Bakit biglang ang nagbago? Balat kayo lamang pala. Naniwala man ako kung lumigaya ka sa piling ng iba. Ikaw ang langit ko, ay ang pag-ibig yan. Tututol ba ko ng kagustuhan mo? Sapat mahal minsan, minahal mo ako. May bakas ka bang nakikita sa aking mukha? Masdan mo ang aking mata, mayroon bang luha? May
Nanakit ba ako sa'yo? Sa palagay ko'y nawalang ginusto mong magkamalay. Wala akong magagawa kung lumigaya ka sa piling ng iba. Ikaw ang langit ko, ay ang pag-ibig yan. Tututol ba ako ng kagustuhan mo? Sapat mahal, minsay minahal mo ako. Simula't sa pool, mahal kita. Lalalaman mo, walang sa loob ko. Naniiwanan mo, bunakulakoy hanggang wakas. Bakit biglang ang nagbago? Balat kayo lamang pala. Naniwal naman ako kung lumigaya ka sa piling ng iba. Ikaw ang langit ko, ay ang pag-ibig yan. Tututol ba ako ng kagustuhan mo? Sapat mahal kita, minahal mo ako. Kung lumigaya ka sa piling ng iba. Amuyan to ang ambahanon ni Nanay Wilgin Pacquiao nga simulat sa pulbo tapang bidyokihan man. Sige na yung mga pagkatamyawon mo subong nga gabi kagangin mo nga. Manamyan lang ko sa tanan nga namati diri sa Bombo Radio number 1. O ang nanamyaw si Wilgina Pacquiao Diamante. O may gabi lang yung tanan. Thank you. Thank you so much manay sa aton mga tagpalamati sa gyapon maayo nga pagpamati dira ya sa kay Apolonio Ronquillo Vilan. Good evening dira sa akon pinalangga nga si Dear Indang Viling from Vilan from Ronquillo Vilan sa barangay 33 Bacolod City. Request ko usahay bo medyo madamo-damo na aton nga mga request ba. Sige, hindi ko na ni pag before kita di maghatag man sa nga aton nga ambahanon next nga ambahanon di magabalik lamang kita. Pagkatapos lamang stay tuned. Ang hair loss o kung pagkaunod sang buhok ang isa sa pinaka-common nga problema sa bilog nga kalibutan. Santo sa pagtuon, ang tag sa kapersona nagakadulaan sang isa kagatos ka strand sang buhok kada adlaw. Paano ba lamang punggan ang pagkaunod sang buhok? Una, dapat regular nga habunan ang buhok gamit ang mild nga shampoo. Makabulig man ang pag-inom sa mga bitamina batok sa hair loss, kaangay sang vitamin A, vitamin E, kag vitamin B. Ginarekomenda man ang pagmasahe sang scalp gamit ang essential oils. Likawan ang pagbrush sang buhok kung ini ang basa. Testingan man ang pagpahid sang garlic juice, onion juice o kung ginger juice. Ipabilin ini sa buhok overnight kag bunlawan pagkaaga. Importante man nga magpabilin nga hydrated gani mag-inom sang madamo nga tubig, kag likawan ang pag-inom sang alcohol, pagpanigarilyo, kag syempre, likawan ang stress. Masami bala nga dry kag nagakapila sang imo nga bibig? Masami nga dry, nagahapdi o kung nagapanit-panit ang bibig sang isa ka persona, kung mayara ini sang habit nga pagdilap o kung pagkagat sang iya galingon nga bibig o kung paggamit sa mga produkto nga makairita diri. Ang mga causes ang chapped lips amo ang dry weather, kakulang sang oil gland sa bibig, paggamit sang lipstick o kung lip balm nga hindi hiyang ang bibig bangod nagakairita ini. Tuman nga exposure sa adlaw kag hindi pag-inom sang bastante nga tubig. Ang ginarekomendar nga treatment diri among paggamit sang husto kag maayo nga lip balm, pag-inom sang madamo nga tubig kag paglikaw sa masami nga pagdilap sang bibig. Kung maglala pa ini, magpadulong na sa espesyalista agud mahatagan sang kakaigo nga prescription para sa bulong.
Kalabanan sa karon ilabi na sa mga pamatanon ang masami nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion nga nagausar sang gadgets. Apang ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones. Nakahibalo bala ikaw nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas sang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatin-an. Dapat nga ipabilin nga yara lamang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga magsobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutes nga break matapos ang 1 ka oras agud nga makapahuway ang aton nga eardrums. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang earphones. Siling nila, mas malambing ang bata kung ini ang nagtiti sa iloy tubtub sa duha ka tuig. Ang breastfeeding, ang mayara sang maayo nga ituga sa iloy kasubong man sa lapsag. Ang breastfeeding ang nagahatag sang nagakaigo nga nutrisyon para sa mga babies. Ang breast milk, ang mayara sang importante nga antibodies. Nagapanubo man ang breast milk sa risgo sang balatian kag infections. Nagapromote man ang gatas sang iloy sang healthy nga kabugaton sang lapsag. Sarang man nga makapaalam sa babies ang breastfeeding. Samtang sa iloy naman nga nagapasuso, nagabulig ang breastfeeding sa pagbuhin sang kabugaton. Nagabulig sa pag-contract sang uterus, nagapanubo sang risgo sang depression, nagatap na sang menstruation, kag makabulig sa pag-save sang oras kag kwarta. Mahilig ka bala magkaon sang chicherya? Dapat nga likawan ang masami nga pagkaon sang processed junk food sa baylo pilion na lang ang pagkaon sang matuod nga pagkaon. Santo sa mga research ang processed junk food ang tuman ka makahalalit sa lawas. Ang ini nga mga pagkaon ang ginhimo agud nga mag-trigger sang pleasure center sang tawo kung sa diin ginapapati sini ang utok nga magkaon sang sobra-sobra. Kung kaisa nagatuga man ini sang food addiction sa pila ka mga individual. Apang mga kabombo ang mga processed junk foods ang may manubo nga fiber, protein kag micronutrients samtang mataas man ini sa mga hindi healthy nga ingredients kaangay sang added sugar kag refined grains. Ang processed junk foods ang hindi man makahatag sang calories sa lawas. Ang 1,000 peso bill nga ginapagwa sa karon sa Bangko Sentral ng Pilipinas ang isa na ka polymer banknote. Ini ang nagaisahanon nga Philippine Peso denomination nga mayara sang polymer banknote version. Ang Cotton Abaca version ang naga-feature kanday Jose Abad Santos, Vicente Lim, kag Josefa Lianis Escuda sa Atubang. Samtang ang Tubataha Reef Natural Park kag South Sea Pearl ang gina-feature sa likod. Samtang ang polymer version naman nga una nga gin-issue sang Abril 2022 ang naga-feature sang Philippine Eagle sa Atubang samtang sa likod pariho ang design sa iya sang Cotton Abaca version. Yari ang mga tips agud mapabilin nga mahipid ang 1,000 polymer banknote. Hindi pagsulatan, hindi pagpiluon, hindi pagguntingon, hindi pag-staple, hindi paggamitan sang rubber band, hindi pagsunugon o kon ipalapit sa kalayo, hindi pagplansahon bangon ini ang malunay, ipalayo sa mga toxic chemicals, kag ang katapusan, hindi pag-i-expose sa mataas nga temperatura. Uso sa karon ang eyelash extension. Bangod madamo ang luyag nga makaangkon sang malaba kag madamol nga amimilok. Apang nakaibalo-bala kamo sa mga risgo sini. Ang natural nga amimilok ang nagaprotect sa mata, batok sa yabo kag mga debris, gani madamo ang nagapanumdom nga ang extensions ang mas makaprotekta diri. Apang suno sa mga eksperto, hindi ini matuod bangod gina-divert sini ang hangin nagikan sa mata kung sa ding ginapagwa ang mga particles, apang ginapasulod ang moisture. Magluwas diri, makatuga pa ini sa iban nga problema, kaangay sa allergic reactions. Ang paborito nga programa ang Bombo Radio harana kag iban pa Philippine Standard Time 41 minutos ang nakalipas sa takna nga alas 8 mayara pa kita magin preparar nga kanta para gid sa inyo. Sige, hindi ko na pagpatugayon pa para sa aton nga pag next nga bahanon pagkakantahon sa aton ni Tatay Ernesto Binsa nga ginatiguluhan maging sino ka man.
kailan pa man. Huwag kang mag-isip ng ano pa man. Mga paliwanag mo hindi ko kailangan. Kahit nga ano pa ang iyong nakaraan, mamahalin kita maging sino ka man. Mahal kita, basta mahal kita. Inisip nila hindi mahalaga, mahal kita maging sino ka man. Mali man lang ikaw ay ibigin ko. Ako'y isang bulag na umiibig sa'yo. Kahit nga ano pa ang iyong nakaraan, basta't mahal kita maging sino ka man. Mahal kita, basta't mahal kita. Inisip nila hindi mahalaga, mahal kita maging sino ka man. Mali na lang ikaw ay ibigin ko. Ako'y isang bulag na umiibig sa'yo. Kahit pa ano pa ang iyong nakaraan, mamahalin kita maging sino ka man. Mahal kita, basta't mahal kita. Inisip nila hindi mahalaga, mahal kita maging sino ka man. Mahal kita, basta't mahal kita. Inisip nila hindi mahalaga, mahal kita maging sino ka man. Amuyad to ang bahanon ni Tatay Ernesto Binsang inatiguluhan maging sino ka mon. For sure madamo gid sa kanamian sa sinanga kanta because kataho mo nang adaan nga klase man sa kanta. Pero syempre time basi may mga tamiyon ka. Ate, sige na tamiyatan naman sila kayo na. Sige, sa aton mga tagpalamati, ari na si Nanay Tilma Santua nga magakanta sa aton sa ambahanon nga ginatiguluhan kay lapit mong. Sige, Nay. Pag-ibig. Lupit ng pag-ibig. Tama. Ariwat si Nanay Telma Santua ang ginatiguluhan na sa iyabahanon kay lupit mong pag-ibig. Hanot na yan. Kay lupit mo pag-ibig sa puso kong ito, ang sumpa sa akin na ibigin ko, na di magmamaliw ang isang tulad mo, nais mong linlangin ang
puso kong ito. Ay lupit ng kapalaran, laging sawi na lamang. Kahirap ng umibig kung masasawirin. Loloha ka rin, pag-iliw, pag-iliw. O pag-ibig, maawa sa akin. Kay lupit ng kapalaran, kung maging sawi na lamang. Kahirap ng umibig kung masasawi rin. Kay lupit ng kapalaran, kung laging sawi na lamang. Kahirap ng umibig kung masasawi rin. Loloha ka rin, ugiliw, ugiliw. O pag-ibig, maawa sa akin. Kay lupit ng kapalaran, kung maging sawi na lamang. Kahirap ng umibig kung masasawi rin. Amuyad to ang ambahanon ni Nanay Tilma Santua nga ginatiguluhan kay lupit mong pag-ibig. Sige mo. Natami ako na sa dakutan dako Ellen Vardinas, si Rita kag si Mudi, tigtanan ko da nga mga amiga. Si Pastolero pa da Merly sa Margasak, si si Montero nga bata. Thank you very much. Thank you, Nay. Bumbo Salamat. Radio number 1. Okay, thank you. Salamat Bumbo Thank you, Radio kag Nanay. sa duha ka gitarista nga gwapo. Wow, thank you man, Nay. Salamat gid ha sa imo man nga paghatag man ni sa pagbalon, mapabalon sa amin. Also, sige, hindi ko na pagpatugayon pa kay para makahingagaw ni si Tatay Ed Rebillo nga magakanta sa aton sang ambahanon nga matinaw ang langit. Matinaw ang langit kay wala sang ulan. Sige tayo hanot ah. Matinawang langit na wala tinggalon, masulang dagat kung tunok-tunokon. Ano nga disgrasya sinap na isang balat mo sa ang buhok ko, sa imo na anak. Nanadang buod kagaw sa nabuyon, bangoting ka at yun nga lating maayo. Wala makalambot at lang nga termino, nakahayag ka na sang mga disgusto. Sang unang atin ko, ikaw ang nakulong. Dili ka magpati sang sugyot kang sumbong. Wala mo niri ang imo ginkulong, estira entonces bayaan mo na yun.
Dili ika sinter ang imo pamilya. Kay wala sa akon magaling ang sala. Saksi pa ang langit, pirmado ang duta, nga sa imo magaling ang mortal nga sala. Sangona nga dito, ikaw ang napuno. Nadali ka magbati sang sugyot ang bumbong. Wala mo nere ang imo binbulong, tirain tongsin. Bayaan mo tayo. Dili ka sinter ang imo pamilya. Kay wala sa akon magaling ang sala. Saksi pa ang langit, pirmado ang duta, nga sa imo magaling ang mortal nga sala. Salamat. Amuyad to ang ambahanon ni Tatay Edrebilyo nga ginatiguluhan matinaw ang langit. Tay basi may Ginatamyaw ko na si Ni Gloriana sa pakuan sa Mansilingan. Sino to? Ginatamyaw na si Ni Gloria. Misa Gloria. Misa Gloria. Dumayo mo tayo. Dumayo. Dua kabilog. Do damo ka chiksa. Kaya nagapanamyaw si Mundo Rebelio. Sige. Pero damo. Sige, anyway, sa aton matagpalamati dira also kay Nong Richel. Nong Richel ka Kacho. Mayang gabi ilan da si mo, patamyaw lang ko da family Kacho sa Alcanza dire sa Sinta Kamantero 2, Bote ka lugar ko, taga-ubos balay. Gani, Nong, ngayon lang ang pagpamati Pwede naman na, siguro tayo. Pwede naman na siguro, last na. Sige. Oo, kayo daw patapos naman. Also kay Richel Kacho da kay Lidlaw sa ngarana matigulang wala gid kupas magkanta hidlaw man ko kay Lolo na ring. Oo, man gani ako man gani nong. Hidlaw man tani Lolo na ring man kay syempre sa ilaman nga pag harana man mismo. Sige, thank you so much kag also da sa mga Alcanza family. Sa tanan nga taga Kamantero 2 kag tanan dira nga nagapamati, invited mo sa mabot ni November 8 and 9 tayo fiesta da sa Kamantero 2 Mayo lang na nga pag pamati kag also dira kanday Michael kanday Bumbo Michael na doon fiesta man sa Sibuyan mo gina-invited ka mo nga magkadto dira iya sa lugar. Sige, ari na ang last na nga amhan. Maya pagmati sa Kamantero 2 Kamantero 1 igamay Sombria. Adios Kabulakan, Kabulakan siningadin. Kaming magkalakad, number 1 sa Bacolod ang Bumbo Radyo ang mapabilin. Manaog sa silong kagman, niling-biling oras sa amon pagbalik sa galing. Pagunis ang pito, sumunod man ang angkan. Tumiso ang vapor, kay bot na larga. Idawat ng kamot, kay kaming mangilala bilang ang dumanan kung kaniyang wala na. Paalam ay umahal ko nga inday. Kaming magalakat nga dili na magdugay.
kaming haranista, puno sang kalipay kay ningaharana wala ginasikway. Kadto na sa pagtulog, ginatuyo ka mo sang inyong paglingkod. Pasensya kami nga nagtandog sang mahamuog ninyo nga pagtulog. Adios na kami amon, kung ano ang inyo babalo. Kung parte sang litsong hindi kami amon, kami ang mag-aayap, kami ang mag-aayap. Maayong kabubuton. Salamat kay may gabi dilot kay Bumbo Daniel, manager sa Bumbo Radio. Dira sa Sarapian, kami ako dira si Flor Pumares kay si Roma. Ang nagapanam niya, Rogelio Bahon sa Bacolod, number 1 istasyon, Basta Radio Bumbo. Sa aton mga tagpalamati, buka kang tingog do patulog, diba? Sige, sa aton mga tagpalamati, thank you so much sa pagpamati sa aton, sa pag-comment, kag sa pagpunta sa subong Domingo. Thank you so much sa tanan-tanan, also sa pag-greet man sa akon. Thank you so much ulit sa inyo tanan. And also, continue to pray for us and to pray one another man. Sa aton man sa gitarista, kag sa aton man nga may mga birthday man sa subong. Also, sa aton man tagpalamati dira diri sa Negros Occidental kag din man ta makalabot. We would like to thank you. Salamat gid sa pag-upod sa amon subong Domingo kag ti kulabos naman kita sa simpo. Gusto ko lang i-greet man lang kanday mama dira kay Lablab Jam JJ man remark kay Rian kanday El kag also mga taga Mantero 2 Mantero 1 taga Silay kag also sa tanan-tanan dira nga nagapamati. Sige. Kulang na kita sa simpo. Kita na makita sa dasong nga Domingo. Kay mama dira kay nanay tatay ini si Bombo RJ Kim kasi para sa number 1 and most trusted radio network in the country. Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bumbo. Thank you, tay. Bumbo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bumbo. Yari ang mga tips agud nga malikawan ang sunog sa balay. Ini pagpabayaan ang kusina samtang nagaluto. Kung kinahanglan nga magbiya sa kusina, siguruhon nga may mabantay sang pagkaon nga imo ginaluto bangod sinigundos lang ang pag-ibwal sang kalayo. Taguon ang anuman nga flammable products sa husto nga lugar. Ang household cleaners kag items kaangay sang hairspray o kung shaving cream ang delikado kung i-expose sila sa source of heat. Ibutang ang mga ini sa cool area. I-maintain ang mga wires antes magsaksak sa sakit. Sikyaron nga wala ini sang kinagtan sa ang ido o kung iban nga sapat ilabi na kung ikaw ang may hinuptanan. Kung may damaged wire, islan ini sa gilayon. Siguruhon man nga may yara sang fire extinguisher o kung fire blanket sa balay. Dapat man nga nakaibalo ang tanan nga family member magamit sang fire extinguisher agod mapalong inigilayon. Ang tagipusoon ay isa sa mga pinakaimportante nga organ sa lawas ng tao. Gani, nagakadapat lang nga ini ang halungan. Paano ba na mapabilin nga healthy ang aton heart? Agud malikawan ang risgo sang heart disease, dapat nga magkaon sang healthy nga mga pagkaon. Kinahanglan man nga maging aktibo, kaangay sang pag-obra sa mga physical activities kag pag-exercise. Ginarekomendar man ang pagpabilin sang healthy nga kabugaton. Agud malikawan ang mga balatian sa tigipusoon, dapat likawan ukon ang taton ang pagpanigarilyo ukon magpalayo sa second-hand smoke. Kung mag-inom sang alcohol, drink moderately. Dapat man nga kontrolon ang cholesterol kag blood pressure kag hindi magpa-stress. Tumalagsaon nga madula ang kanon sa lamisa sa mga Asian countries, particular na ang Pilipinas. Halin sa pamahaw, panyaga, kag panyapon. Bangod ang iban nagakaon sang tinapay. Ang pagpili sa tunga sang kanon kag tinapay ang nakadepende sa imo nga nutritional goals.
ang kanon ang makahatag sang mas madamo nga bitamina kag minerals, apang ang tinapay naman ang may manubo nga calories kag carbohydrates. Ang mga tawo nga nagakaon sang mas manubo nga whole grains ang mas may manubo nga bugat kag manubo nga blood sugar kag cholesterol levels. Sang sa mga tawo nga nagakonsume sang jutay nga whole grains. Kung luyag mo naman nga limitahan ang calories o kon carbohydrates, ang tinapay ang pinakamaayo nga choice sang sa kanon. Ang tunga sa baso sang brown rice ang nagaunod sang 108 calories, 3 grams sang protein, 1 gram fat, kag 22 grams sang carbohydrates. Samtang ang isa ka slice sang whole wheat bread ang nagaunod sang 69 calories, 4 grams sang protein, 1 gram fat, kag 12 grams sang carbohydrates. Paano mo bala ginatinluan ka ginatago ang imo toothbrush? Ginarekomendar sang American Dental Association nga pagkatapos magbrush sang ngipon, bunlawan ini sang maayo agud nga makakas ang tanan nga residue. I-shake agud nga mataktak ang sobra nga tubig kag taguon nga nagatindog. Hindi flat o kung nagahigda kag wala nagatupad sa iban nga toothbrush. Mas ginarekomendar man sini nga taguon ang toothbrush sa open nga lugar, agud nga mahanginan kag mainitan agud nga magmalas sang natural antes nimo gamiton pagkasunod nga adlaw. Ang moist environment abi kaangay sang closed container ang sahugid nga tubuan sa mga microorganisms. Labaw sa tanan, hindi pagibutang ang toothbrush sa sulod sang toilet. Kung gamay ang imo toilet kag makusog ang flusher, ang toilet water ang delikado para sa imo toothbrush bangod sa lang ini nga malapot sang agsik sang tubig. Santo sa pagtuon ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! This Holy Rosary is aired simultaneously in 31 Bombo Radio and Star FM stations in 24 key cities nationwide. Amon kamo karon ginadapit sa pagpadungog sa mahal nga Birhen Maria, Iloy sang Dios, sa pagampo para sa mga sala sang kalibutan, sa pagpangamuyo para sa katawhayan, sang paghidait sa sulod sang mga panimalay nga Kristohanon, kag sang bugos nga Pilipinas. Ang ining Santo Rosario buylog nga ginadulong sang Bombo Radio Philippines, Queen Bank, kag Florete Group. Magupod kita karon sa pagpangamuyo. Ang Santo Rosario. Ang Santo Rosario nagapahanumdom sa aton sa mga hitabo sa kabuhi sang aton mahal nga Birhen Maria kag sang iya anak nga si Jesucristo. Mga hitabo nga may kangtanan sa aton kaluwasan. Subong man, ang Santo Rosario isa ka epektibo nga bulig. Agud masunod naton ang Ginoong Hesus nga nagmatinumanon sa Dios nga Amay sa langit. Amo ini ang regalo sang Santo Rosario. Kung aton ginapamalandungan ang mga misteryo sang kalipay, ang mga misteryo sang kasakit, ang mga misteryo sang himaya, kag ang mga misteryo sang kapawa. Sa aton adlaw-adlaw nga pagpangamuyo sang Santo Rosario, ilabi na gid kung ginaopdan ini sang pagpamalandong sa mga inagihan sa kabuhi ni Santa Maria kag sang iya anak nga si Jesucristo. May dako gid nga bulig kag subong man pagabungahon sa aton nga pagkabuhi. Gani, aton ipasaniyog ang pagpalapnag sining matahom nga debosyon sang aton mahal nga Iloy sang Santo Rosario. Kay ginasiling naton, ang pamilya nga nagapangamuyo sa Santo Rosario sing ululupod, sila man magapabilin nga hugpong.
kag magilios sa upod sa atong Ginoong Hesus, upod sa Amay kas Espiritu Santo sa langit, paagi sa pagtabang sang aton mahal nga Iloy, ang Birhen sang Santo Rosario. Sa ngalan sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Amen. Nagatuo ako sa Dios nga Amay, nga makadagahom sa natanan, magbubuhat sa langit kag sanduta. Nagatuo ako kay Jesucristo, iya anak kag bugtong aton Ginoo, nga ginbalangkon sa gahom sa Espiritu Santo. Ginanak ni Santa Maria nga Birhen, ginsakit sa sugod ni Poncio Pilato, ginalsa sa krus na matay kag ginuhong, nanaog sa mga minatay. Sa ikatlo ka adlaw nabanhaw siya nga naghalin sa mga minatay. Kumayab sa mga langit, kag nagalingkod sa tuo sang Dios nga Amay, nga makagagahom sa natanan. Gikan didto nagakalipa siya liwan sa paghukom sa mga buhi kag sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa gingkaupdan sa mga santos, sa pagkawalat sa mga sala, sa pagkabanhaw sa mga lawas, kag sa pagkabuhi nga walay katapusan. Amen. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon, subong ipatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinunoo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay kag sa Anak kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. Aton pamalandungan ang mga misteryo sang himaya. Ang nahauna nga misteryo sa himaya, amo ang pagkabanhaw ni Jesus. Ginapangita bala ninyo si Jesus nga taga Nazaret, nga ginlansang sa krus, wala siya dire. Nabanhaw siya. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon, subong ipatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinunoo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen.
Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, pagdala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikaduha nga misteryo sa himaya, amo ang pagkayab ni Jesus sa langit. Si Jesus nagbalik sa iya himaya, kag naglingkod sa tuosang amay. Samtang nagabindisyon siya sa ila, nagbulag siya sa ila, kagindala siya palangit. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagayawon ang imong ngalan, umabot sa amon ang imong ginharian, matuman ang imong pagbuot diri sa duta siling sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon. Subo nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami ipadaog sa mga panulay. Hinunuo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babayi nga tanan,
kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sang ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno. Kagdala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikatlo nga misteryo sa himaya, amo ang pagkunsad sang Espiritu Santo sa mga apostoles kag kay Maria Santissima. Napunan sila sang Espiritu Santo, kag nagsugod sila sa paghambal sa iban nga mga lingwahe, suno sa ginhatag sa ila sang Espiritu nga ihambal. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon. Subong ipatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinuloo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios,
igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga amon mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, pagdala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikaapat nga misteryo sa himaya, amo ang pagdala kay Maria Santissima sa langit. Si Maria nagsiling, Ang akon tagipusoon, nagadayaw sa Ginoo, kag nagakalipay ang akon espiritu tungod sa Dios nga akon manluluwas. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagayawon ang imong ngalan, umabot sa amon ang imong ginharian, matuman ang imong pagbuot diri sa duta siling sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon. Subo nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami ipadaog sa mga panulay. Hinunuo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria,
puno ka sing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan. Kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan. Kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan. Kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan. Kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan. Kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan. Kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sang ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan. Luwasa kami sa kalayo sa impyerno. Kagdala ang tanan nga mga kalag sa langit. Labi na gidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikalima nga misteryo sa himaya, amo ang pagkuruna kay Maria Santissima, nga reyna sang langit kag sang duta. May isa ka babayi nga ang iyabayo amo ang adlaw. Ang bulan yara sa idalom sang iya mga tiil, kag ang iya ulo may korona nga 12 ka mga bituon. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian. Matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon. Subong ipatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinuloo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan,
kaginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, ikampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, ikampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, ikampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, ikampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, ikampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, ikampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kadalang tanan nga mga kalag sa langit, naginagidjatong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Maghimaya ka Hari, Iloy sa kaluoy, kinabuhi kinatamis, ginalauman namon. Maghimaya ka, nagapangalaba kami sa imo, nga pinanubol nga mga anak ni Eva. Nagapangakol kami, nagabako kag nagapanangis kami, siningdutang nagaan. Para igalampo namon, ilingig mo sa amon, ang imo mga mata nga maluluyon. Kag sa ubos nga matapos, ang pagsugod mo sa amon, ipakita mo sa amon si Jesus, bunga nga santos sa tiyan mo. O maluluyon, o mahiluklogon, o matamis ulay nga Maria. Igampo mo kami, Iloy nga santos sang Diyos. Agod mangintakos kami sa mga pinanakda ni Kristo. Pangamuyo. O Diyos, kay ginuwas man kami sa imo bugtong nga anak, pinaagi sa iya kinabuhi, kamatayon kag pagkabanhaw. Nagaampo kag nagapangamuyo kami sa imo, nga nagapamalandong sa mga misteryo sang Santos nga Rosaryo. Sa balahan ni Birhen Maria, makasunod unta kami sa mga ginutudlo, sa mga santos nga misteryo, kag madangat unta namon ang mga ginsaad sa amon, tungod kay Jesucristo nga amon Ginoo. Amen. Sa ngalan sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Amen. Madamo nga salamat sa inyong pag-upod sa sining Santos nga Rosario. Kabay nga ang paghidait sang Ginoo yara gihapon sa inyo. Maayong gabi sa inyo tanan. Ang Santo Rosario buylog ang ginadulong sang Bombo Radio Philippines, Queen Bank, kag Florete Group. We have come to the day's end. Let us rest from the day's work, that we may awake refreshed and renewed. God, in your mercy, we have this time to rest.
We pray for your unfailing help and protection each day. Forgive us for our failures, for our selfishness towards one another. Open our hearts to forgiveness and reconciliation. Ease the burdens of the troubled and bring joy to those in sorrow. We pray for the safety of the province and those guarding the well-being of our nation, and for all those with great responsibility. Continue to shower us with your blessings for our families and preserve the unity of our society. Ladies and gentlemen, you've been listening to radio station DYWB, a commercial radio station owned and operated by the People's Broadcasting Service Incorporated, as authorized by the National Telecommunications Commission. DYWB operates daily from 4 o'clock in the morning to 11 o'clock in the evening on 630 kilohertz with a power of 10,000 watts. DYWB is broadcasting from Bacolod City, Republic of the Philippines. DYWB is maintained and operated by the following personnel, duly licensed by the National Telecommunications Commission. First-class radio telephone operators, Joselito Pagayon, Chief Technician with license number 94-1PVI-12314. Ladies and gentlemen, the Philippine National Anthem and the Bombo Radio Philippines Corporate Song. You are the reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we aim not just fun. We're here for you with our great big helping hand. Are the reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we air not just fun. We're here for you with our great big helping hand. We have the power to tell the truth without fear, with favor to no one. We stand as one. Turn on your radio and stay where you are. Listen to the Bombo and we'll take you near or far. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Listen to the voices with no acts of arrogance, with candor and politeness. We are pledged to everyone. We dedicate ourselves, our fortunes, our lives. No matter what it takes, no matter what is sacrificed. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Bombo Radio is here for you to let you know what's you. And because we care, we listen, we hear all the cries and whispers. We shall be free and fair. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace and justice for all, to make this world a better place. We are the CBS,